alanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta. Buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find a way to
justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio, Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mahida iton nga Lunes, kag mayong aga sa inyo tanan, mga pinalangga nga kaabyanan, nagkauturan ko kay Kristo. Sa gihapon, ini inyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sa Daughters of St. Paul, nga nagatamyaw ka nagaagda naman sa inyo, sa pag-upod sa aton diri sa kanginan, diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Updanay naman kita subong nga aga, sa pagpamalandong sang pulong sang Diyos. Aton gid ginapasalamatan ang aton mahal nga Dios sa iya paghigugma, pagkaluoy kapag ubay kapag tuytoy sa aton sa tanan nga tion. Sa sining adlaw sang Lunes, petsa 25 sa bulan sang Setyembre, ika-25 nga semana sa ordinaryo nga panahon. Ako amo ang manluluwas sang banwa, siling sang Ginoo. Kon magpanawag sila sa akon sa ila kalisdanan, pamatian ko sila. Ka ako mangin ila Ginoo sa gihapon. Mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, imo gintingob ang bugos mga kasuguan. Sa pagigugma sa imo kag sa amon isig katawo. Itugot nga matuman namon ini nga mga sugo. Agud madangat namon ang kabuhi nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo. Pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ay Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 8, versikulo 16, tubtob 18. Si Jesus nagsiling, wala sang may nagasindi sang suga, kag dayon ginatabunan niya ini sang kulon o kon ginabutang sa idalom sang higdaan. Ginatungtong ini sa tulongtungan, agod ang mga nagasunod makakita sang iwag. Wala sa may nagatago nga hindi mapahayag, kag wala sang nalikom, nga hindi mahibaluan, kag mapabutyag. Kani maghalong kamo kon paano kamo magpamati. Kay ang may ara na, paghahatagan pagid,
Pero ang wala iya, bisan ang ginahuna-huna niya nga ara sa iya, pagakuhaon pa sa iya. Sa aton pagpamalandong, updan kita ni Reverend Father Jose Arepio sang Society of St. Paul. Maayong aga, Father Joe. Mayong agaman, Sister Mercy, kay sa aton man nga mga pinalangga nga tagpalamati. Malipayon nga agaman sa inyong tanan. Sang nagligan nga Lunes, nabatian naton nga ang pulong sang Dios gamhanan. Gamhanan ang pulong sang Dios. Gani pamatian naton, pirmi, no? Amo ini ang konteksto, o context sang ginatulo ni Jesus nga magpamati kita sa pulong sang Dios kag kinahanglan maid-id ang aton pagpamati. Kay kon kaisa, kundi nagapamasyan ang aton mga pensar, hindi bala? Samtang ginabasa ang Ebanghelyo, ilabi na gid sa oras sang Santos nga misa. Maisa ako kaabyan nga dako gid ang iya kalipay tapos ang misa kag ginistorya pa niya. Balaan mo, nami gid ang balasahon subong ilabi na gid ang Ebanghelyo. Siyempre, ang sermon sang pari kanami gid. Ti ano ang minsay nga imon nahibaluan o kung nakuha sa sermon. Siling niya, daw may problema memorya ko. Nalipotan ko na. Nabatian ang mga tinaga pero waay kahangop. O kung siling sang iban, ano ba kay wala niya ginapasulod sa iya pensar. Para hindi natin malipatan, siguro maayogin nga magpamati kita sing maayo, maid-id, maanting nga pagpamati. Kay kon nahangpan naton ang aton nabatian, kag aton ginapangabuhi, daw suga kita nga nagasindi kag nagahatag kasanag sa iban. Amoy na ang ginasiling ni Isus sa aton Ebanghelyo nga nabatian kay na subong nga aga. Sa panahon ni Isus, tuman man kaimportante ang suga. Pero hindi katulad sa mga suga naton subong, kuryente na kita, hindi ba? Sadtong una, lana ang gatong nila. Kinadumduman ko nga, sang ako nag-eskwela sa high school, king-king akong ginagamit, kerosene o kung gas ang ginagatong. Sa itong una, ginagamit nila kung sila magpanglakaton sa madulom, sa gabi, kag ilabilagid sa sulod siyang balay, nga may mga bintana nga para makadapya, makaagi ang hangin, kag makasulod ang silag sang adlaw, kag gamay lang nga kundiin, hindi masudlan sang madamo nga yabok kag init halin sa disyerto. Gani ang suga, permi nagasindi. Agod nga makita sa mga tagbalay, ang kapawa kag kung ano ang sulod sang balay, makita nila. Gani na intindihan sa mga tao ang ginahambal ni Jesus sa ila nahanungod sa kapawa o kun sa suga. Ang kapawa isa katanda sang presensya sang Dios sa Biblia. Sa Genesis chapter 1, sa verse 3, versikulo 3, dayon ang Dios nagmando, magluntad ang kapawa. Kag may kapawa. Ang presensya sang Dios ginaupdan pirmi sang kapawa. Sa libro ni Isaias, kay Isaiah, ang nahanungod sa manunubos nga magaabot, amo ini ang iyagin siling. Ang tao nga nagapanglakaton sa kadudulman, makakita sang kapawa. Kag ang kapawa sang kabuhi, amo si Jesus. Kag kita, nagapakikambit sa kapawa, paagi sa aton pagtuo, nga amo ang aton kapawa. O kun suga sa aton pagpanaksi, sa aton pagtuo agud mabatian, makita, kag ma-eksperyensyahan nila, ang aton sigatao, ang presensya sang Dios. Siguro ang iban sa inyo, madamo nga, na inganyo, nga mga kaparyentihan o kung mga abyan, nga masulod sa mga renewal program sa inyo parokya.
Halimbawa sa mga charismatic group. Kamo mga suga para sa iban. Samtang nagasindi ang suga, padayon man ini nagadabdab. Nagasiga pagid ka nagasanag ang palibot. Gani kung kita nagatuo pagid, sing mabaskog kag nagabulig sa iban, sigurado nga mangin parte na ini sa aton kabuhi, kag kita mas mangin mabaskog sa aton pagtuo kag madamo pagid nga mga mayad o kon maayo nga mga binuhatan ang aton mapaambit sa iban. Kanami ang ginaobra sa iban nga kung may nagabaratian gani nga abyan o kung parinti nila o kaingod, ginabisitahan kag ginapangamuyoan nila. Gani padayon ang pagbasog sang ila pagtuo. Payo bala sa isa ka hulubaton sa English nga, practice makes perfect. Kung padayon naton ginahimo ang mga maayo nga mga buluhaton, sigurado nga ikaw o kita mangin mas eksperto pagid bilang mga misyonero sang pulong sang Dios na wala sing iban kundi si Jesus. Kaya ang pulong sang Dios si Jesucristo. Ini sa Ebanghelyo ni San Juan, klaro, no? Ang pulong naging Dios. Kabay pa nga magpadayon kamo nga mangin suga isa-isa kag isa. Kag bendisyon na kamo sang Dios nga makagagawom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Sa liwat, mayad nga aga kag mabinungahon nga adlaw sa inyo tanan. Madamo gid nga salamat Father Joe sa imo nga sharing. Kabay nga imo pagpaambit makabulig man sa aton tanan nga kita magpamati isang pulong sang Dios sing makina sing kasingon. Agod niya kita mangin kasanag man sa iban. Kasubong ni Jesucristo nga amo ang kapawa. Para sa mga pamatanon nga luyag makigangot o makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak sa ila FB page St. Paul Seminary kag sa numero 0962 046 5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs!
Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 25 sa bulan sang Setyembre sining nga tuig 2023. Para sa aton nga Christmas countdown, Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. mayara na lamang kita sang 91 days to go before Christmas. Inyo makaupod subong nga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, pagpatuman sang towing kag clamping ordinance sa mga naga-illegal parking sa syudad sang Bacolod magasugod subong nga adlaw. Magasugod na ang Bacolod Traffic Authority Office ang bitaw sa pagpahamtang sa mga signages nga maga-remind no nga sila magapatuman na sang towing kag clamping ordinance sa mga naga-illegal parking. Magapatigayon anay ang Bacolod Traffic Authority Office ang information drive sa mga motorista nga masugod na no ang bitaw sa pagpangdakop sang mga naga-illegal parking. Aside sa mga signages, may magalibot man nga mga bitaw personnel nga panghatag no sang ticket sa mga violators, but ining ticket magaserbi lamang nga warning kaga wala pa man ang mga ini sang bayaran nga penalidad. So do information dissemination na gid anay subong no ang ilang implementation, and mga major roads anay ang ilang target para sa pilot implementation, and una ini nga patigayunon sa Dalan Lacson. Sa dugang panaton nga balita lokal, mga kandidato sa barangay and Sangguniang Kabataan elections sarang makapangampanya sa mga jail facilities. Nagdangat sa 4,456. Nagikan sa masobra 8,800 nga mga persons deprived of liberty diri sa bilog nga Western Visayas ang sarang no nga makaboto
sa palabuton nga barangay and sangguniang kabataan elections. Ang pinakamadamo nga makavote sa mga eleksyon amo ang Negros Occidental. Kag lakip na dire ang syudad sa Bacolod nga nagdanga sa 3,158 ka mga PDL. Bangod nga non-partisan ang BJMP sa rama kapatigayon no sang pagpangampanya ang tanan nga mga kandidato but subject sa limitasyon may kaang tanan sa security measures. Di ulat-ulat lang ginanay mga kandidato sa campaign period no sa October 19 to October 28. Kaya sa national government 1,955 ka mga kandidato ang ginpapanaugan sa show cause order bangod sa premature campaigning. Apisar sa mga nagakatabo no for the past days nga mga incidents diri sa probinsya sang Negros Occidental, nagapati sa gihapon si Governor Bong Lacson nga mangin malinong no magapabilin nga peaceful ang piniliay especially this coming barangay and sangguniang kabataan elections diri sa aton nga probinsya. Aminado si Gov Lacson na hindi malikawan ang konflikto sa pagpatigayon sa barangay and sangguniang kabataan elections but nagalaom Illinois nagapati ini nga magapabilin nga malinong ang piniliay diri sa aton. Naman ta 51 ang ginaprubahan nga areas of concern inalakipan sang tatlo no nga red category o kon areas of grave concern. 45 naman ang orange category o kon areas of immediate concern kag tatlo ang yellow category o kon areas of concern. Isa karon wala pa na lawag no kung ano nga mga wala pa na release kung ano nga mga local government units ini kung ano nga mga barangay ang ginaprubahan as areas of concern. Sa dugang panaton nga balita lokal, may-ari naman diri konduktor sa modernized jeepney nga ginareklamo. Ginaligar, naghana tapungol sa minor de edad. Kuhaon naton dugay ang dugang nga detalye na tuhoy dire sa report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa Balita National, ang Philippine Health Insurance Corporation naglatag sang temporaryo nga paagi agud makafile sang benefits ang mga miyembro samtang ginaresolbar ang cyber attack sa ila system. Ang system sang PhilHealth na-hack sang Medusa ransomware group. Ining mga hackers nagademand sang $300,000 para sa ila nakuha nga PhilHealth data. $300,000 diri sa Pilipinas ang mga 17 million pesos no ang iya nga equivalent. So nagtanyag bala ining mga hackers nagapangayo sila sang $300,000 nga ransom agod nga mabalik o kon agod hindi nila pag-i-release ang data nga nakuha nila nagikan sa PhilHealth. Pat nagapanindugan no ang PhilHealth nga hindi sila magbayad sang ransom demand. Hindi sa karon ma-access ang website o kon mga online accounts sang PhilHealth gindown anay nila kay ti para hindi pagid kuno maglapta ang ransomware. Sa statement sang PhilHealth ginpasalig sang mga ini nga ti pwede balagi hapon maka-access no sa mga health benefits ang mga members o kung ang ilang mga dependents kag kinahanglan lamang nga magsumiter sa mga photocopy sa ilang mga PhilHealth identification card, member data record kag iban pagid nga mga supporting documents. And padayon gihapon no nga magadidak ang mga healthcare facilities sang PhilHealth benefits kag mag-arrange sang temporaryo nga discharge setup para sa pasyente tubtob nga makabalik na ang system. Ginalauman nga makabalik sila online subong nga adlaw. After sining incident, dapat siguro hatagan man sa nga prioridad o kung pagtamod no sa mga ehensya sang aton nga gobyerno ang cyber security, especially nga daan sa karon nga karampant no ang mga hackers. Sa dugang panaton nga Balita National, Department of Health ginkumpirmar nga wala sang kaso sang Nipah virus diri sa Pilipinas. May outbreak sa karon sang Nipah virus didto sa may Indiano sa Kerala. Ti amo naman ang ginabantayan sang Department of Health diri sa aton. Ano ining Nipah virus? Diskusyonan naton dugay-dugay. May interview kita diri sa isa ka doktor. Sa Balita International, North Korea kag China mas pasanyugon pagid ang cooperative relation. Nagpromesa si North Korean leader Kim Jong-un
nga i-promote sinino ang cooperative relations sa China. Kaya nagpadala siya sa response letter sa presidente sang China, si President Xi Jinping, after nga una nga nagpadala sang congratulations ang presidente sang China sa founding anniversary sang North Korea. Ito mas ginapasanyog sa karon sining tatlo ka pungsod, dalontang Russia, North Korea kag China ang ila nga relasyon. Nagahatag naman ini sang kahangawa sa Estados Unidos kag sa Western countries. Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. This time mga kabombo, checkero naton ang detalye sa report ni Bombo Grace Lynn Lubato na natuhoy sining isa na naman ka konduktor sang modernized jeepney nga ginareklamo. May interview si Bombo Grace sa isa ka tagreklamo tiluyag kuno tanin nila ipablatter ining nasambit nga konduktor kay nagsakay sila sa modernized jeepney nga mayara sang ruta nga punta Taytay Central Market. Ginaaligar naghana tapungol sa minor de edad ining nasambit nga konduktor. Ka hot issue subong ang mga konduktor sang modernized jeepney diri sa syudad sa Bacolod. Sang damlag lang gid mga kabombo, nag-trending gid to atong isa ka konduktor bangod sa body shaming issue. Subong may-ari naman ginagana naman nga magtapungol sa minor de edad. Kuhaon naton ang dugang nga detalye kuhaon naton ang information kung ano ang natabo dire. Nga nagluntad sa amo sini do sa kitanay na gid niya ang sang last time the verbal subong ari do ginana ya nagid nga napungulon ining nasambit nga minor de edad. Nag-trending man ining post sang nasambit nga tagreklamo nag-trending man siya, and si Bombo Grace Lynn Lubato na nakatigayon ini siya nga nakakuha sang interview sa isama sa mga tagreklamo. Kay ti ang ginikanan sining minor ini siya nga lalaki nga ginanaan tapungol sa konduktor luyag yang ipablatter gid ining nasambit nga persona. So checkeron naton ang dugang nga detalye yara sa pinakalinya si Bombo Grace Lynn Lubaton. Sige, nagpakikangot kita sa karon kay Bombo Grace kay di pamatian nato kung ano ining insidente last week lang gito nagluntad ining issue hot issue natuhoy sa isa ka konduktor sa modernized jeepney. Naglabot na to gani sa talatapan sang alkalde sang syudad sang Bacolod, si Mayor Albi Benitez, kung sa diin ginpatawagin na to ang operator dito sa body shaming incident nang ipatawagin natong operator. Tapos nagpa-public apology naman to ang konduktor nga nag-body shame, but then the weekend ni bala natabo mo Sabado ni probably natabo ining insidente insidente na naman nga nagana sang pagtapungol kag posible nakalabot naman ini sa talatapan o kon sa pagtamod sang syudad sang Bacolod. Di kalain bala nga do amo ini ang nagakatabo, but then wala naton gina-generalize kay ti may pilaman ka mga konduktor, may pilaman ka mga drivers mga sa modernized jeepney nga maayo man bala ang ila pakikutungo sa mga pasahero. Sige, checkeron naton kung ano ang natabo, Yara sa pinakalinya, si Bombo Grace Lynn Lubatona. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo Jaire, mga kabombo, mayong aga sa ini namang natabo. Pagreklamo sang isa ka magulang, sang isa ka teenager man sa ining isa naman ka konduktor. Sa konduktor nga nagpakita naman sang pamatasan bala nga hindi amo tag si subongin na condener man sang kadamaan kung ano ang iya sining gin-act sa duha ka mga minor de edad. Sa panaysayon sang ining magulang, pangalanan ko lang kay alias Rose. So mga ibangod ini siya nga nag-edad sang 60 years old, babayi, kag ayan sa nga manghod, may ara sang boyfriend, kag or amigo, or nobyo, Bombo Jaire. Sa 2 days ago,
dira sa may Guabla, sa Gaisano City Mall, dira sa may barangay Singkang Airport na siguro nga sakop basta going south na nga branch sa amo nga mall or main branch diri sa Bacolod City, Bambojere. Nabantay ni sila nagbiyahanay. Dason, pagbantay nila, meron sa naglabay o kung nagpundo nga punta tayo Central Market nga ruta iyak ka modernized nga jeepney. Ipamangkot sila sa konduktor or ginambalan nga ginagdabala nga masakay. Diambal sa lalaki, sa minggo, sa manghod sinino sa na-interview naton nga gutok naman nung diambal sang konduktor taxi ka mo persa ko no kapagambal taxi ka mo ang balo sang bata ayos pagambal ko nung ayos ining konduktor ko no wala pa ta pangalan sa konduktor abi kay wala pa nila nakuha man ang Bojere so ari bulig naman ni para sa aton sining nagreklamo na makuha taman ang profile details sining konduktor ambal nga or pagkatapos sa ambal nga ayos sining nobyo sang manghod ang pagreklamo Bojere nanaog ang doktor kag ginhanaan ining boyfriend ka manghod ya sumbag pero wala lang panaugan niya gid Bombo Grace gali yes panaugan gid gali sang konduktor ining bata yes yung panaugan niya gid halin sa modernized jeepney tapos sa bata kag ginhanaan niya sumbag may nagkaway pa gani sa iya na yun bala sa sulod man hindi lang patulan o kung may inalang na bala no so amo to dayon ining luwa nakabatsyag sang trauma nagkadlok iti ikaw bala panaugan ka sang konduktor kaganaan o sa mga actually Bombo Grace nga minor de edad pa bala no oo mga minor de edad pa so amo to na hadlok yun sila after sito wala na sila nasakay sa modernized jeepney, kinatrauma na sila. Nagsakay na lang sila sa traditional nga jeep, Bojere. Pagka-abot sa ila, kahit kita kapano ko ining babayi, nag-istorya sila sa natabo sa ila sa ining pamilya. Especially sa kay alias Rose, nga magulang, iti sang babayi. No? Kag, according sa kay Rose, ining amay sang bata, gusto magpa-blatter. Pero kay wala pa sa details. So, ining konduktor, no? Kag sa picture naton, kag ila ba ni nakuha, Bojere, blur sang nawong sang konduktor, no? Karadra, may ara ni plate number man sang modernized jeepney, kag klaro man ang ining ruta, no? Kung sa diin sa, kag ara ba no mingalan man kung diining jeep makita tapos ining panag-iya kadtuan ta man karon may plate number man so amo lang na wala ta sang information sang sini nga konduktor sa mo to nga time ko no ti may rason ngin magambal ang bata ang gusto kay tigutok mo may mga naga standing position na Bojere tapos sa pag-post ni sa Facebook, no? Tabo, nag-reklamo ang iba nga mga konduktor. Kasi wala tamang na-generalize. Reklamo sila nga post kid. Sabi nga mga konduktor, ang iban sa amo, wala lang nag-duty Amo gani no Bombo Grace kada may amo ni nga mga incidents no apektado ginayata ng tanan may isa lang gid nga makasala apektado gid ang tanan even gani sa mga sandiin lang bisan guro sa taxi bisan guro sa mga traditional jeep no and anywhere Bombo Grace no hindi gid na maligar nga nagakaapektuhan man ang ang ilang pangabuyan mo ang impression bala Bombo Grace no sa ila but then sa aton dire wala naton gina-generalize but then for awareness naman ni gurong post man no sang nasambit nga minor de edad. Yes, kay wala man niya Bojere plano ining nag-post no si Rose nga pakoyan niya ni mga konduktor gani i-generalize
no, kung papansin sa abin. Post niya, to make awareness, man bala, kahit wala pa sila kabalo sang profiles ng konduktor nga ini, basi makabulig sa ila. Kay ang amay isang lalaki, or isang bata nga 16 years old ang edad, gusto kaya magpa-blaster. Kasi gani gusto pa mag-file case, Bombo Jairi, kaya ti minor de edad nga naan mo yung sumbag. Kaya ako man sa lockdown mo, no? May arakit daan mga layiman, no? Para sa mga kabataan, halimbawa na lang ang Public Act 7610. Kasi bisan hana lang na, ako na lang nga bagay. So, una ambal talaga suka sang trauma ang ining pamatasan man sa mga konduktor nga nagadil sa pasahero kung nakabutang man sa post, no? Nga kung akig kaya, kung may problema ka, hindi mo pagdaloon sa obra mo, something like that, labo mo dyan may ari di post ya, basahon ta? Yes. 2 days ago na siya nga post, no? Kung kapoy, hindi pagpaupok sa mga pasahero. Intindi man kami, sang tawag nga kapoy pero ibutang sa lugar, takis dira pata kita kontra. Sa post ko in behalf of my sister, yung nga pangalan Aramanda, ang sa amigo mga around 2 p.m. ko no. Kagina sa may Gesano, kahit 2 days ago na may nagpundo nga modernized nga nagambal daw ang iya, nagambal daw iya amigo. Bobo Jaire, nga gutok man na nung, nagsabat ang konduktor. Taksi ka mo kad nasabat man ang amigo, bala, Bombo Jaire, nga, or amigo ka manghod, nga ayos Tapos naopo no ako nagpuro na balansa siya ka bastos ka nga gago kakaroon. Buyayaw pa sa. No? Bombo Grace, ang pagsabat sang bata nga or pagambal sining minor de edad nga gutok naman ano pabalang or basigin muno yung malangyang at gutok naman do wala man bala malain sa word nga gutok naman Oo, hindi man ko no kay assure ko gid kapilag ko naman kot sa aton nga interviewee kasi suko pabalang nga pagsapat gini mo sang 16-year-old nga lalaki hindi man ko no okay man lang normal lang man bala for example ngayon kung itaton nga tip Bombo Jaire kasi kita tagotok syempre mareklamo kita nga muna mayo gani kay naga-response pa ang ining bata, no? Kung baga gusto yung blay pabutyag nga hindi na lang kami magsakay no kay gutok naman do amo na Bombo Grace. Oo. Kay ay man ang niubog sa pakon ang agda sang konduktor nga muna bala basi gusto niyo magsakay, no? Kay kinalaot man sila siguro nga kota. Ang pabalang ya Bombo Grace ining sabat ka konduktor, pwede lang isa ka sabat tarong o hindi na lang sa magsabat ginambala niya pa taxi kamo no? Oo. Amo na nga hindi kinabaton sang duha. Ang natabo sa ila kay base ko no dason magsakay sa modernist ship ni masidason ko no worst pa matabo. So amo na natawag nga trauma, naga-overthinking ka na Bombo Jaire. So hindi man nami mga kabataan naton no. So ari pamatian naton ang pahayag sang pagulang sang babayi nga si Alias Ro. Sa last 2 days, nagahulat sila sa Quezon City, mga 2 p.m. sa hapon, kaya mapulis sila diri sa balay. Tapos, may nagulog sila ng modernized jeep. Tapos, ginapasakay sila. Nagambal ang konduktor, masakay ka mo to. Pasakyon sila bala. Dahil sasabat ko na ang migo, sa manghod ko, na gutok naman Tapos, nagsabat ko ng konduktor na titaksi ka mo Sinasabat mo ng migo nga ayos laga mo na. Pagsabat ko ng sang migo nga ayos nanaog ko ng konduktor. Kag ginambalan siya ko ng bastos ka gago kakaroon tas ginhanaan susumbat. Tuod. Oo. Di ba si ang pagambal ya ma'am nga ayos kado ka pilosopo hindi man. Kaya nagambal ang konduktor na titaksi ka mo tinagsabat mo ng bata ayos ang pagambal ya ayos do ka okay lang man mamula man pwersa. Oo, do ka okay man lang miss. Siguro napikon ang konduktor bala. Sige pa naugan gid siya. Kag ginhambalan nga bastos ka gago kakaroon Tapos ginahanaan siya ko ng sumbag. Kaya ang manghod ko,
saway na lang siya nga pabayin na lang. Pero pag abot nila sa balay, ginalain sila duwa, gabi ang kulba nila. Kay first time na natabo, ito ba lang sa ilahaw. So, sumbago na gid siya tani. Sumbago na gid siya tani. Sinong nakapugong sa konduktor? Tapos, siguro wala na naging yun baka konduktor. Tapos, kagabi, miss, may nag-message siya ako na ara daw sa Francis. Sa diin? Sa Francis, ang time doon na natabo. Okay, oo. Balik ko, no, doon amo to, nagsabta na sila duwa. Tapos, pagsaka ako na siyang konduktor, kagabi ko lang maninabalaan eh. Pagsaka ako sa konduktor, naghambal ang konduktor, doon matubuan daw sa sungay. Tungod sa amo to, manarabo. Tapos, tiisi mo, binis, ikaw man una, nano po, tapos anay balusan ka, mga king ka, batain mo kontra, mahanaan mo siya ng sumbag. Bali, pila ng edad? 16 years old. A boyfriend? 16. Ang manghod, yung ma'am, 16 man? 16 man. Oo. Bali, ang konduktor nga ini, ano ng profile yan na sinaman? Nang dakoon siya ko no nga itumon. Nga may edad na? Oo, may edad na. Mga ano bali, may edad? Actually, may picture di siya, miss, pero hindi gid black clear. Oo. So, bali gusto, gid na mo makita gito tani ang konduktor. Kaya once mabalaan sang angalan sa konduktor, mapablatter to ang family sang guy. Oo. Anong iya? Sini nga pangalan? Ano ang company nila? Wala lang ko idea, miss. Ang sa picture, amo lang to ang nakuhaan nila. Gusto gidadaan, makita na sang daddy, sang migo, sang ako niya, para ma-file na pala ang blatter. Manghod mo, kag ang migo ya, din sila nakasakay after? Nagsakay na lang sila sa jeep nga hindi modernized, no? Traditional. Okay. Oo, kay ginkolbaan na sila. So, nag-taxi na lang sila, kay ginakolbaan sila sa modernized. Kaya kasi sila matabo Japon. Oo. Tapos, ma'am, gutok naman gituod ang amo nga jeep, how? Oo, gutok, miss. May standing, may standing. May na, kay nagambal na siya gutok na. Dito ka na, kasakay sila ko na Japon, tinagambal siya gutok naman na nung. Pagambal gutok naman nung, doon naghambal din ang konduktor na, taxi ka mo eh, doon ka mo na ba na. Tapos nanabis pa na ako no ang konduktor sa ila. Ang pagambaya, taxi ka mo eh, may persa? Tapos, ining, ang tatay ka, migo, sa manghod mo, anong obra, ma'am? Nang engineer na siya. Ang ining duha, eskwela ni sa Singhay? Eskwela. Sa NOHS. Senior high, ma'am? Nang 4th year. 4th year sila nga duha. Okay. So, ano ang plano nyo ya, ma'am? Kahit ang papa sang bata, nga laki, ma-file sa Amo niya, gusto lang niya na. Kaya ang bihado, kaya ang migo mo, kasi kaya ang ginanaan. So, amo niya, gusto lang niya namon, mabalaan kung sino ang ngalan sa konduktor. Kaya makita bala kung sino siya. Oo. Hindi mag-file kaso, blatter lang ko, no? Basi, after sang blatter, i-file lang, guro kaso, miss. Okay, minor daan. Ang trauma bala? Gan, subong okay naman siya. Kung subong na trauma pagid sa. Ang manghod ko nagdok na ginawa sakay sa modernized. Kiti, may ang migoya ginasugat dulong man na isang papa. Okay. Kiti, may pertahan da na modernized man basi siguro ba lang soon would like kung maka-enkwentro sila sang amo man a klase nga pamatasan sang konduktor o driver, no? Oo. Nagabay pa na hindi na maliwat ni kay ang gabi ang doka stress kid wala ang natabo kaya hindi na maliwat. Oo. Kagabay pa nga kani tanan bala nga mga drivers, tanan nga conductors, ipang daggas bala before mag para daw gid bala sure gid bala ni. Oo. Pero doon la ko man niya ginatanan niya ha. Do para daw sa safety sung tanan Gani man. Ano ma'am ang mensahe mo naman niya sa conductor nga naka-enkwentro sang imo manghod kag sang amigo?
Kani, sa amo to nga time, wala siya nagpainit sa ulo niya. Si Kani, wala ni natabo. Kaya gipakalmahan niya lang. Kaya total bata, manakontra mo nung Kani, wala mo naging amo ni. Kani, wala ni natabo. Tapos may arada, miss na isa ka konduktor, nag-message ako. Ginabasol ako, tungod daw sa post ko. Damo na ko no sa konduktor, ang wala na nag-duty tungod sa post ko. Kaya ko no, i-drug test sila. Oo. Amba ko, siyempre, labas na ko ba sa mga comments sa netizens, kailan na yung opinion. Ang ako na yan, gin-post ko niya para sa awareness ng tanan. Hindi pa naugan niya, gid ma'am, no? Hindi pa naugan niya, gid kaging plus gimbuyayaw ya pa ha. Okay. Ginabala niya, bastos, kalago ka. Bomo Grace, damo man guro nakakita sining insidente? Ni Ara Bombo Jaire kay may ay nag-message pa sa interview kita sang kagabi or kagahapon, no? Na ara sa front seat nakasakay sa among nga modernized jeepney nga nagampal or naginampal ang konduktor pagsulod niya bala after ito nga ganyanaan pagsulod niya sa modernized jeepney maya matubuan mangkusungay ba. Ti makitaan gid ya Bombo Grace nga ti hindi man ni sakto no ang ginhimo sining konduktor kay ti nang violence gid saya pagid bala Bombo Grace aside abi sa sabtanay nila sining bata no siguro kainit na tong adaan guro Bombo Grace ang iyang ulo kay ti sa amo pa lang tong sabat ka bata gin supoyan na dayon gipanaugan niya kag ano ya pa no ginahanaan niya bala Bombo Grace nga tapong ulon no tido hindi man ay justifiable nga dumang ano ka na gid masakit ka na bala no especially nga minor is apisar Bombo Grace nga wala ina nagtupa. Yes, Bombo Jaire. Wala kita mga minor tangadaan bala nga mga utod no mga teenagers ikabalo kita nga ang ina sinaya nga feelings bala kung imo matapakan no ma-hurt niya sila just like nga tabo bala ng ligad. Ining konduktor subong sa subong ginabash pa sa hapon Bombo Jaire no si amo lang to kuno basang iban na sakitan gid no ining estudyante bala sa kolehiyo man diri sa aton nga eskwela siya bilang muna psychology student pero hindi mo na iya pag-ilang kay ang feelings ang emotion no palitan mo na iya si Bombo Jaire sabi na gid ko may pagpakahuya nga dala sabi na nga pag damdam no especially mga kabataan Bombo Grace sa mga pamatanon man no at the same time panugyan taman nga mga respectful man even sa aton man nga pag panabat bala kay at the end of the day mga mas magulang man na sila blagi hapon sa aton Bombo Grace no so mangin hindi makita magsabat sang pabalang no ti wala makita kabalo kano tong sitwasyon kung ano tong ilang istoryahanay nga duha no pero reminder naman sa mga pamatanon no nga ti mangin respectful ang gid gihapon. Yes, amoy na kag syempre as neutral kita kuan naman as statement ang konduktor once makita sa siya Bombo Jaire para nga side by side o kung kada side ng story bala pamatian naton tanan kag makahatag kitaya sang solusyon hindi kay dugangan ta pa ang problema dapat kiti hindi ka mo kilalanay no san pa kilalanay no dapat respetuhan nay kag ang aton sining mga utod nga nagapamati subong so serve naman ni as lesson kay hindi man kita perfect pala but tunggan tagil aton sa galingon nga maglambot sa punto nga makahana kita kag makasakit kita especially. Yes, insakto gid na Bombo Grace. So far subong wala pa sang identity ining konduktor no, wala pa man nila nahibaluan kung sino ini pero luyag kun tani nilang mapatubang man guro no, makareglohanay bala Bombo Grace kiti sa bahin to sang bata do nakulbaan siya kuno may effect man kuno sa iyang psychological ti nakuha man nila Bombo Grace na picturean man nila ining plate number no, plate number sang modernized jeep for sure matumod man nila kung sino ining personnel di pwede nila mapadangat sa operator no kung mayara gid man sila abis ang reklamo no and amo na no kung gusto nila nga ipa-blatter ti
pwede man nila Bombo Grace no, depende na ila na prerogative bala no, ang aton lang diri ati reminder man bala no sa mga pumuluyo, especially sa mga nagatrabaho bala sa transportation sector, kiti sila gid subong ang mainit bala, especially ining mga modernized jeepney. Yes, ang iban nga wala na ka-experience nga nagapamati taron subong, no? Binagid tubuan man sinitoma. Ano lang, normal lang nga panggihot. Ita magpaka-OA man sa aton nga ganadala-dala da. Kay di mo mapaktan base ang sugata mo, Bombo Jaire, impierno man bala, kainit man ang dugo. O base magrambulanay ka mo na, wala sa pangayo, no? So, amo na ganing subong ang iban, makakita sila konduktor, Bombo Jaire, sila tahap. Pero may mga konduktor kaya nga jolly. Jolly yan, bisan tumutamo na pasero, jolly sa kihapon. Harap lang, halos tipo lang. Oo, insakto Bombo Grace. Halos guro tanan nga kasakyan ng mga konduktor bala pagabal nga sa Bombo ta manaog Bombo Grace nagkabuot sila dayon. Kapatid ko sila dayon manaog. Or base amo lagi na sila ya, no? Oo. Kay kabalo ka may aratanan mo sa obrata, may pressure, no? Kabalo kita na Bombo Jaire tawag nga pressure. But dira ta batisingan naton sini nga ability man to handle or manage any kind of situation nga kalmado lang sa gihapon. Kay kung di ka magkalma, hindi ka dako kaya sang matugata mo na sitwasyon na hindi mo mahandol. May malaso ka kaya. So, wala na reminder lang manaas sa atong sining mga kautoran. Haga mo man na Bombo Grace no, sa ilaman nga pagpasaka man sa reklamo, mas maayo gid kung may mga naka-witness and kung mayara man bala Bombo Grace ang ebidensya bala no, agod nga kung ano gid man ang ilang pag ano dira bala no, sang ila pag-describe sang ila nga situation no, kung sa natabo no, at least mayara sila sang backup man Bombo Grace. Yes. So, ari aton puling naman lang kay nagkaparawagan siya kay liya makilala pag ang profile bala sang doktor paumalang na. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jaire, malang report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in Lubaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton no, sa paghatag sang informasyon natuhoy sa reklamo sining isa na naman no, ka konduktor sa modernized jeepney nga allegedly no naghana sang pagpanumbag sa isa ka minor de edad. Mayong aga dira no sa atong mga kabombo nga nagamonitor sa aton nga Facebook Live. Wala kaso, wala ebidensya, damo posibilidad ang balisertide na misinterpret lang na Bombo Jaire. No, good morning ma'am, natabo man na sa akon, suplado ang konduktor man, dapat ti nanaog na lang ko ma'am, paiway na lang gid ako. Mas maayo man nga makuha ang side sang konduktor para hindi nga isa lang ka side ang ginapamatian. May mga kabataan dan subo nga hindi na sweto, hindi man tanan mayara man sang iban lang. Dapat na nasa ila ma'am seminaron gid ang mga konduktor. Tanig in videohan nila para mayara sang ebidensya, hindi kay haka-haka lang. Trending gid actually no last week atong una tong incident na tuhoy sa body shaming, and then another one naman subong dinaglalain ang pila ka mga personnel sa mga modernized jeepney kay tayang balila maulamid na naman ni sila. Naman hindi gid bala magpadala-dala no sa init sang ulo mga kabombo, pwede man lang kasabat sang insakto. No, pwede man lang bala ka-converse sang maayo, pwede man lang ka-converse with respect nga amo mo sana gid be. Sa mga kabataan, reminder man nato no nga mga respectful gid kita. Miskin sin-o man ang imo nga ginatubang, especially kung mas magulang bala sa imo no, ipabilin tagid gihapon ang tradisyon bala nga nagataha kita no sa aton nga sigkapareho, especially sa mga mas may edad sa aton. Sa mga konduktor, ti pataha man kita no, pwede ka malang kasabat sang insakto no, especially minor magnastorya. Kung hindi magsakay, wala pilitay. Kahit hindi berna sang pasahero kung magsakay sila o kung hindi. Kalain ba lang nga may mga amo na naman sini nga mga issue, no? Strike 2 ng mga konduktor sa mga modernized jeepney. Di ang mga nagakangawa, no? Ang ilang fellow man nga mga nagatrabaho sa modernized, nga mga nagaserbisyo sang insakto, kay ti ambal nila, ahay, madalahig na naman ni ang tanan. Di dapat guro i-briefing ni sila liwat ay no, do reminder lang bala no nga maximum tolerance gid, actually hindi magani maximum tolerance nga ginatawa kini do wala man sang may nagaano gid dira sa ila, proper bala nga customer service no, proper nga pag pag-istorya sa imo nga si kapareho sa imo dira nga mga pasahero kay ti
hindi lang safety nga daan sang pasahero man ang nanalakip sa trabaho no sang mga konduktor, sa mga drivers. Siyempre dapat customer service man no. Siguro unta man nga sakto man ang aton nga pagtatar sa aton nga mga pasahero. Hindi man lang niya sa mga konduktor no, sa tanan gid no nga mga tawo miskan diin ka man nga sektor no. Respetuhan na ilang kita. Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sang atong palatuntunan, may pila pagid kita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan na standby. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023 Dugong Bombo sa November 18 ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023 Dugong Bombo mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Kabalik kita diri sa atong palatuntunan Bombo Reports First Edition. Ang Department of Health hugot sa karon nga nagabantay, nagamonitor kag nagapasanyog sa ilang surveillance system agod nga ma-detect no ang any potential case sang Nipah virus diri sa aton nga pungsod. Sa India, partikular na sa estado sang Kerala, mayara sa karon sang outbreak sang Nipah virus. Anom ang kumpirmado nga infected, duha ang nagkalamatay. Kumalin sang nagsugod ining outbreak no sa Kerala sa Agosto, masobra 700 ka mga persona, lakip na ang mga healthcare workers ang ginpaidalom sa test. Gipasiraduhan didto ang pila ka mga eskwelahan, ang mga opisina, and even ang mga public transport networks. Ano ining Nipah virus? Magambal kita virus mga kabombo, subong nagapangama nagid kita no kay nakit-anta ang mahimo sini no. Nagyanta tangadaan ang COVID-19 pandemic. Duha ka tuig tong grabe man ang aton nga pag-eksperyensya no sining COVID-19 pandemic. Ang Nipah, nalakip ni siya sa listahan sang World Health Organization, kaupod ang Ebola, ang Zika, kag ang COVID-19 bilang isa sa mga balatian nga dapat himuon prioridad bangod nga may potensyal ini nga makatuga sang isa ka global epidemic. According sa World Health Organization, 40 to 75% ang mortality rate sa mga pasyente depende sa public health response sining nasambit nga virus. Wala pa sa karon sang vaccine o kon sang bulong batok diri. Sang 2014 mga kabombo naka-record diri sa Pilipinas no sang isa ka kumpirmado nga kaso sining Nipah virus dito sa May Sultan Kudarat rather no. Ining pasyente nag-ayo to siya and naka-recover. But mayara sang 17 ka suspected cases sining virus sang April 2014 kung sa diin 8 ang naka-recover but siyam ang nagkalamatay. Suspected lang to sila kay hindi sila confirmed case, isa lang gid ang confirmed case kagamo to siya ang naka-survive. Subong nga tuig 2023 sa tunga sang outbreak didto sa karon sa India, nagabantay man dire ang Department of Health. Diri sa Pilipinas, ginkumpirmar sang Department of Health nga wala sa karon sang kaso sang Nipah virus. But nagapadayon ang ilang hugot no nga monitoring kag surveillance. Ano ining Nipah virus? Diin ini naghalin? Paano ini matransmit? Ano ang mga sintomas sini? Paano makapangaman dire? Dugang nga impormasyon na tuhoy sa Nipah virus, pamatian nato ng kabayan sa ato nga interview sa isa ka doktor kay Dr. Cesar Yap Jr. Isang may sakalasin naman sa lakaw o kagaw nga pagpapagapat sa mga viruses, no? Dapat sa magapat sa mga COVID, itda sa mga sistema, and siyempre na medyo balantayan ni subong sa India, no? Nagkasugod sila dito. Nag-lockdown na kami sila. No? Kaya inisa nga kasi sa virus, masakit ang balon, no? Pero makamamatay na ni siya kung hindi kita maghalong doon sa Eric. Paano ini siya, Dok, nagkakakuha ang ini nga virus? Paano ini siya nagkakatransmit? Kung compared mo sa COVID, compared mo sa mga trangkaso, no? Kasi mga respiratory viruses, ini siya na medyo iba naman niya ang mode of transmission. Ini naman siya sa direct contact, no? Sa sapat, or posible man yan niya nga, makaon naton
ang mga mismo sapat mismo nga may virus ini upon ang ilang gin contaminate nila sa ilang alaway, silang ihi, no? Kakalabanan sila sa mga prutas, no? Interestingly, no, sa mga tuba, no? Kaya man, siyempre, yung virus ini siya, child, kalabanan niya sa, sa fruit bats, kulonaknit, gapangapan lang, kabog, no? Paniki, no? Kag ining sa baboy, no? Sa baboy man siya, child. So that's why, pwede ini makadirect contact kung may patay nga paniki, patay nga baboy, matao naton, na mga body fluids na dila nga kontaminado sa Nipah virus, or kasi man ang prutas, no, nga kinanaan sa sining-infected man siya nga mga kabug o kulonaktit o paniki, nga naihian nila, no, nalawayan nila, no, di kalaban sila, siyempre natuba nga daan natin, hindi ka siguro, no? Gataman sila mo, minsan gutang bala, nagataman ang mga paniki dila, no, hindi mga kabug. So, posible, ini kabug ini nga may virus, infected siya, for example, ihian niya itong tuba, o ang pagkaon ng prutas, pag makaon sa tao, so posible na siya. Sa sapat, gini siya gali, Dok, nagkakakuha, Dok, ang Nipah virus, dayon, ga-transmit lang siya sa taho, Dok, no? Yes, correct, no? Kag, ang sadya man, pag ang isa ka tao na infect, no? Pwede man makalaton sa ibang mga tao. So, tao to tao man sa bubudere. Paano na siya, Dok, ma-transmit, Dok, from one person to another, do paris man, Dok, sa COVID-19? Not necessarily nga sa hangin, o kung naubuan kasi sa katao, no? O at siya niya ikaw, no? Kung lapit-lapit dito sa droplets, pwede, no? Pero sila nga, airborne na di, nga nagkata sa hangin, hindi masyado. Kundi, direct contact, no? Yung ihi, yung pupo, yung luha, yung laway, no? Nga na-infected sa katao, pag nakakato sa imo direkta, bumbo sa pwede kita manatnan. Di ni siya, Dok, nag-originate? Actually, kung imo pa nung bala na dapat ni nauna, tatawagan na nga Nipah virus, if I'm not mistaken, sa isa ka lugar, no? Sa kabilis sa Kuala Lumpur, no? Nga Nipah, no? Nipah ang alas ng village, nakita dito, no? Kada ang source sa tao nga na-infection ni, ginkuha siya nga cerebrus na fluids, wala? Sa ato na nga likod, nga direct sa upok na wala, ginkuha dito, tag dito na dalaan. Kaya mo, isa sa makamamatay sa mga sintomas ng Nipah virus, itong encephalitis, no? Itong encephalitis, nga hubag ng mga utok, no? So, pag naghubag ng mga utok, no? Nag-delirium ikaw sila, disoriented ikaw, hindi ka malakong diin ka, kung hindi ka nakakilala sa taong istorya mo, hindi ka malakong kung ano lang ang oras, no? Tapos, ito rin mo mata, no? Kung ikaw, kailayo lang, madiretso sa pagkakumatos mo sa brain, gigali, Dok, ang iya nga damage, Dok, no? Aside sa amo, sinadok, ano pa yung mga other symptoms sang isa ka tao nga infected sa Nipah virus? Yes, ang kumuting nga virus, di kalabanan sa gapon, hilanat, sakit sa ulo, no? Sipon-sipon, ubo-ubo, no? Palang-luya, panakit sa kalawasan, tapos nagdugay, no? Kung hindi magapan niya daan, madiretso na yan sa gatunong ang mata, convulsion, disorientation, palanukakag, of course, comatose kag, kailan lang kamatayon, muzay. Kung ang taon gali, Dok, dumas lala siya, Dok, sa COVID-19, Dok, no? Kaya may convulsion pag siya, Dok, nga symptoms? Kaya yung COVID-19, nakalabang igos na yan sa baga, malubos sa mga lungs, no? Ang sistema, kita siyempre mo ang respiratory system mo, o siya severe respiratory syndrome. Hindi naman niya, ang Nipah virus naman niya is sa utok naman siya. So, pero, as just like COVID, sugudan na siya na sakit sa ulo, hilangat, sipon-sipon na buubo, then galapang virus, then makatunay sa utok, kumunta nga encephalitis, May ari na, Dok, record diri sa Philippines the past years nga may natapikan sining Nipah virus? As far as I know, no, isa gila, no, according sa Department of Health, UH, sa mga data, isa gila confirmado, no, by laboratory test, no, isa sa 2014, no, not 9 years ago, no, dito sa Sultan Kudarat, no, isa ka Pilipino na-confirmar nga may nga Nipah virus, no. Pero sa kami sa Diyos, no, ato siya naka-recover siya bubo Jairi. Kung galing may nga mga DCCT, no, mga suspect, no, suspected cases nga duda sila nga Nipah virus itungod ang sintomas klariyo, no, turong ang mata, convulsion, pero wala lang galing na confirm, no, through sa laboratory test. Pero sa 17 ato, DCCT ato bubo Jairi, kasakit ang balon, no? Walo lang ang naka-recover, siyang bilang napatay, no?
siya na napatay. So kung Nipah virus na ito, may medyo balantayan na ito, Bombo Jerry. Paano yun siya, Dok, ginabulong? Wala gigasing antivirus, no, like sa bacteria abi nga may antibiotics ito nga mahatag, no? Para bisang COVID nga gamit yung mga studies sa mga remdesivir na ang antivirus. Pero sa Nipah virus, masakit ang balon, wala pa ito sang direkta nga antivirus kung tragedya sining Nipah nga ini, no? Wala man siyang vaccine pa, no? Wala man siyang bakuna pa, no? Unlike sa COVID nga insigita na studies. Pero ang Nipah virus, wala pa siyang vaccine. So ang pagbulong nila sini is very, very supportive yun lang. Kung may hilanat, nagkakabulong pa sa hilanat, no? Kung gusto ka, i-2 weeks na ito para hindi na namanhan, no? Kung pilayo lang, kung mag-convulsion, tagaan sa para sa convulsion, kung mag-untat ng paginawa, saksakan sa tubo, intubate, itagod na makina sa ventilator para lang papiantiyan nga basit na malang nga ang lawas na kabato sa virus kag maulian ang pasyente Bombo Jerry. Subalit, Dok, wala pag-check directly nga vaccine, Dok, no? Ang ginabulong lang gid is ang mga sintomas sining para maagapan. Tama ka gid ang Bombo Jerry. Paano ni siya, Dok, ma-contain? Is there a possibility nga ma-containing virus? Amo magyapon, just like how we contained the COVID virus, no? So, kung ako lang it's more on precautionary measures sigit na yan. So, kasi ringon, we have to be very proactive. Wala man sila nagkataho kita, no? Kundi, dapat kabalo lang kita nga may amo sila nag-exist dito sa India, no? Kag posible nga ba si maglapas sa aton. Pero, ang gusto ko lang kabalo sa tanan nga ito ng Department of Health is very, very vigilant. No? Wala isa tulog-tubong sa pagbantay sa Nipah virus ini na basi makasulod sa Pilipinas. No? Just like man sa COVID before. Kaya hindi na kita gusto nga makibot naman kita bala. Nga, dahil na COVID na naman. Pero tini, very rare siya matuod. Pero tinag-lockdown na sa India. So, posible, nasi ko malang yan umajay. Is there a possibility, Doc, nga mangin pandemic man siyang Nipah virus like sa COVID-19? Kung mag-mutate na naman sa another naman niya, masigato niya mabagsik naman yung strain. So buong thing, siyempre, Nipah virus siya, typical siya Nipah virus, pero yung COVID lang, COVID-19 virus, typical siya, yung kibot na kita yan, nag-mutate, no? Yung sa Delta variant. Ang Delta variant sa una, if you may remember, nagpa-activate po sa Delta variant, pero consider ito yan nga, death sentence, no? Di ba? During the time, wala pa kita sa tuyasang vaccine, no? Kontra sa COVID-19. So, amo lang may chance naman siya, pailayo lang, ng pandemic, kung mag-mutate na naman, mag-develop nito another virus ang Nipah virus, Bombo Jerry. Lastly na lang, Dok, ano yung panugyan sa tanan nga mga tagpalamati? Yes, salamat sa inyong opportunity, kagabagkatani. No? Ako lang gusto ihambal sa niya, again, no, hindi na kita nga makibot sa ining another na naman nga facility nga naabot sa aton ang Nipah virus. Isa yung sa virus na halin sa sapat, no, kalabanan sa kulonaknit, sa kabug, kaga sa mga baboy. No? Now, ang prevention ng Yapon is of course the same ang Yapon. No? You may or you might not use the face mask, pero ako lang as a doctor, dapat may face mask dyan. No? Kaya man, hindi magiging siya sa hangin, kundi direct contact in siya. That's why kami nga mga doktor, kami nga mga nurses, kami mga medical workers are very prone to this. Kaya man, kapato sa mga pasyente na nag-direkta kapunta kami. No? So, kabay patani, no? Frequent washing of hands ng Yapon, hindi lang naman panapit sa mga napatay ng mga kulonaknit, hindi lang panapit sa mga napatay ng mga baboy, no? Kag ini mga nahulog na prutas, no? Ara na bala sa duta, hindi na ito pagkaunon. No? Diba siya, may virus na siya. Kag kung may makita ka mga patay ng kulonaknit, patay ng baboy, please, tawagin na daan ato niya nga, Department of Agrarian Reform, at nato niya sa Veterinary Office, sa ato ng City Health, kag sa, of course, ipabalo ang mga otoridad. So, sa kabay-patani, no, ang purpose na natin sa bunga is to impart information about Nipah virus. Zoonotic virus, no, ining Nipah, meaning nagakapasa from animals to humans. Ang paniki na naman, no, fruit bats ang masami nga carrier sining virus. Manunduman ta ang COVID-19 irapayag nga sa paniki man to nagalin. Usually nagakuha ining Nipah virus halin sa sapat pakadto sa tawo directly o kon paagi sa contaminated food, no, like abi na ihian sang infected nga sapat ang isa ka prutas o kon nakagta ni abi dayon ginkaon sang tawo posible ina nga ma-transmit.
o kung nagkaon ka bisang sapat nga infected sini. And pwede man siya matransmit from one person to another, no mga kabombo, pero hindi siya airborne. Hindi siya matransmit sa hangin, ba't paagi sa dugo, paagi sa urine, o kung sa saliva. Ang sintomas sini, pagsakit sang ulo, mataas nga hilanat, pagsuka, respiratory infection, ba't kung maglala natin pwede maka-experiensya sa nga seizure, kag brain inflammation nga makaresulta sa pagka-comatose. Mambal nga delikado, no, especially kung maglala kay makatuga ini sa nga encephalitis, no, swelling of the brain, and wala tagid ginapangayo kamatayon. As of now, wala pa ini sang vaccine, ginabulong lang ni siya according kay Dr. Sasayap, paagi sa pagbulong man sang mga sintomas. Subong nagapangaman gid kita, especially nga ang aton nga Department of Health naka-alerto gid subong ng DOH kay nagyanta ng COVID-19. Masobra duha ka tuig nga naguntat ang normal nga pagpangabuhi sang taho that time, no, ang ekonomiya, ang mga eskwelahan, ang transportation, ang trabaho, tanan na apektuhan, no, wala gid sang may naglaom. Di sa COVID-19 nga daan, pilatong naga-fatalities dito sa Pilipinas, masobra 66,000. Worldwide, 6.9 million ang fatalities. Di subong, hugot gid nga ginabantayan, ginamonitor, kag na-surveillance sang Health Department ining Nipah virus. Kay may local case kita dire nga na-record sang 2014. Aside dira, may outbreak to subong sa India. Subong nga 2023, diri sa Pilipinas, wala kita sang kaso, and hopefully, no, wala lang gid sa may magtuhaw o kon magsulod. Sige, yara na ang aton mga sister station. Good morning, Bombo Jairi. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, sa nagapanguna namon diri nga mga balita. Magasugod, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, subong adlaw ang pagpatuman sang towing kag clamping ordinance sa mga naga-illegal parking diri sa syudad sang Bacolod. Di magasugod na subong adlaw ang Bacolod Traffic Authority Office sa pagpahamtang sa mga signages nga maga-remind, no, nga sila magapatuman sang towing kag clamping ordinance sa mga naga-illegal parking. Magapatigayon sila anay, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang information drive sa mga motorista nga masugod na no ang bitaw sa pagpangdakop sa mga naga-illegal parking. Nasay sa signages, may magalibot man no nga mga bitaw personnel nga magapanagtag sang ticket sa mga violators, but ining ticket magaserbe lamang warning kag wala pa ang mga inis ang bayaran nga penalidad. So far, subong Bombolin si Bombo Radio Western Visayas sa mga major roads anay ang ilang target para sa pilot implementation, and una ining ang patigayunon sa Dalan Lacson. Sa dugang panamon diri nga mga balita, mga kandidato no sa barangay sa Sangguniang Kabataan Elections, ti sarang man sila Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga makapangampanya sa mga jail facilities this coming barangay and Sangguniang Kabataan Elections or this coming campaign period. Diri sa Western Visayas, nagdangat sa 4,456, nagikan sa masobra 8,800 ka mga persons deprived of liberty ang sarang makaboto sa palabuton nga barangay sa Sangguniang Kabataan Elections, and ang pinakamadamo ang makavote sa mga eleksyon is ang Negros Occidental and ang syudad sa Bacolod nga nagdangat sa 3,158 ka mga PDLs. Bangod nga non-partisan ang BJMP, ti sarang nga makapatigayon sa pagpangampanya ang tanan nga mga kandidato, but subject sa limitasyon may kaangtanan sa security measures. Samtang aminado man diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga ti hindi malikawan ang konteksto wala sa pagpatigayon sang barangay ang Sangguniang Kabataan Elections, but nagapati no si Gov Lacson nga magapabilin nga malinong ang piniliay diri sa amon nga probinsya. So no kay Governor Bong Lacson at hagon pa sini sa Commission on Elections ang mga barangay nga nakip sa listahan sang election areas of concern. 51 ang ginaprobahan nga areas of concern nga ginalakipan sang 3 nga red category o kon areas of grave concern, 45 naman ang orange category o kon areas of immediate concern, kag 3 ang yellow category o kon ang areas of concern. Samtang isa ka dwarf sperm whale ang nasapuan sa pangpang sa barangay Cartagena sa syudad sang Sipalay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Suno sa Bantay Dagat Task Force, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, una na nga nakitano ang 2.25 nga dwarf sperm whale sa mga residente sang ini ang na-stranded sa Pangpang sang Setyembre 22. No, ini ang ginbuligan ang pabalik sa baybayon
And pagkasunod nga adlaw liwat naman ini nga nagbalik kag na stranded sa Pangpang kag wala na ini sang kabuhi no. Sa paglantaw sang bantay dagat, lalaki ining dwarf sperm whale nga may 7 ka unto sa iyang lower jaw. And nagpagwa pa ini sang reddish brown fluid nga nagapakita nga ini ang nagasuprer sang stress. Uy na so far Bambolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga reports nga natipon namo nagikan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bambolinsi. Madamo gid nga salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kay mga aga, Bambolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna manamon nga balita diri sa palibot sa amon sini nga probinsya. Sa nga damlag lang nag-viral man diri sa social media ang ginpakigbahin sa nga isa ka firm ma'am matapos gani nga wala gintugutan sang bus diri nga nagabiyahe Rojas to Estancia nga mapasakay ining iya sining hinuptanan nga ido nga small breed Bambolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Okay ka dismaya gid ni kay sa masami sunod ring nga pagbiyahe ginapasakay man tapos kibot lang siya nga sa nga papaulit o sila tani ging papanaog sila sang konduktor kay bawal sunod diri pasakyon ining ining ido. Now kahapon nga adlaw nakatigayon kami makalabot sa isa namon diri ka abogado kag isa ka advocate parte sa mga kasapatan sa ining ginapatuman man naton nga Animal Welfare Act. So sunod siya sala niyang ginobra sa nga konduktor. Kay may may diaper man bala Bambolinsi kag isa pa small breed. So kaya niya kargahon sa nga tagiya. Kag isa pa ang bus ni regular bus malang. No, gani ining ginhimo sang konduktor sa lain although wala siya sa paglapas bala nga posible sa reklamo sa paglapas sa Animal Welfare Act pero sala sunod dring paghangop sang konduktor sa ginatawag nga pagsulundan man nga ginpagwa sang LTFRB. Naudamo sini ang nag-share matapos ni nga laptaman sa social media kag damo man sini ang naakig pero may mga somehow bala depensa man nga syempre ang ginapanumdom lang siguro base sa welfare man sang mga pasahero bala. Okay, ang ambad sang iban base may mga rabies na karon makakagat na dirahay amo na pero syempre kulang taon ta basta mga small breed ni ginasagod gini sang mga mga for parents kani amo lang ning dismayado gid sila kag isa pa saging kadismaya pag nila Bambolinsi kay man kalaba mo gapila-pila na diri sa amon antes ka makasakay kay syempre damo yang nagasakay bala sa biyahe ni Rojas to Estancia Bambolinsi, Bombo Radio Western Visayas tani sang nagapila pa lang sila sunod diri kinambala na sila nga bawal isakay para kapangita sila nga daan sa nga masakyan bala nila hindi nga ato na sila nakasaka sa bus amo pa lang sila gin hambal Bambolinsi, Bombo Radio Western Visayas kay gabi na to ay kundi binudlayan man to sa pagpangita sang masakyan to ang tagiya. So nagatingwa man kami makapakigangot diri karon sa sa talatapan sining nasambis nga kompanya may kang tanan sa sining natabo. Pero so far amo to kapon man ang ginpayag sa nga amon diri isa man ka abogado. Sa dugang panamon nga balita man diri sa amon sining probinsya ginaulat ni karon sa amon sining COMELEC copies ang manginsabat sining duha ka mga kandidato man diri sa pagkakapitan sa amon sining probinsya nga ginpadalaan sining ining show cause order kay matandaan nga may pila ka mga nagreklamo batok sa sining mga kandidato nga ni kaga sa amon sining pag-usisa ay laban man nga nagreklamo sini ang ila sining mga kasumpong kay may ara ang reklamo sini sila or batok sa ila Bambolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga ganing premature campaigning through social media no? So amo nitong naka-attach suno sa COMELEC sa ging forward man diri sa ila nga pag-issue sining show cause order sang central office nila. No? So
right now ginahulat pa ni sang COMELEC ang mangin sabat sining mga kandidato man kag padayon diri karon ang panawagan gid sang COMELEC nga likawan gid ang pagpatigayon sining mga premature campaigning, no, kag ining mga pagpatigayong karon sining pila nila ni ka mga pautot bala ning mga feeding program, mga medical mission kay makabigi din nga premature campaigning kag gina ano man dire ginapahanumdum gid sang COMELEC nga ang campaign period magasugod pa ya sapit sa 19 sang Oktubre. Sa dugang paginamon nga balita man diri man sa may probinsya namon, ginahulat pa ni karon namon man dire ang mangin resulta sining ginpatigayon to nga drug test sa pila to ka mga inmates nga nangin person of interest matapos ganito nga makuha to ang isa ka sachet sang shabu sa bahin man sa Capiz Rehabilitation Center. So confirm na nga shabu ini Bombolin si Bombo Radio Western Visayas matapos nga magwa ni ang resulta sa ginpatigayon sini nga pag test man nagikan sa amon diri nga forensic unit. So ang resulta man ni karon sa drug test na isang mga inmates to kun sa mga PDLs ay way pa ni na-publish sa Capiz Rehabilitation Center. Kag ongoing ni sunod diri karon ang ila sini nga ginakandak man nga investigasyon kag so far suno kay Jail Warden Arjuna Ingkong ginpalabot yan naman ini sa amon sining gobernador sa kay Governor Castro kay para makapatigayon pagid sa mga measures agud nga malikawan na kag mauntat na ining natabo man nga pagpasulod sang illegal nga droga sa amon sining rehabilitation center. Amo lang ni so far mga balita namon sa palibot sa amon sining probinsya. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat, Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome kag mayong agagin Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas, Iloilo, Bombolensi. Si Bombo Mike ang upod niyo subong diri sa Kalibo. Mga nagapauna kag lagkuhan man amon yung mga balita diri sa amon. Padayon man ang pabutsyag sa amon diri nga Commission on Election ng COMELEC Aklan. May kang tanan balan sa mga ining nga ginatawag nga premature campaigning kag ukon ining early campaigning. Kay so far, based sa amon diri nga COMELEC kay Mr. Dodoy Gerardo ang tagapaghambal sa COMELEC Aklan nga waay pa sila sang mga na baton nga mga reported incident nga may ara balang nga nagapatigayon sini nga premature campaigning no sa mga barangay kag SK candidates diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Although diri sa Bombo Radio damo nga mo nabaton yung mga information pero so far why pagidman sang nagabaskog buot nga mag-report kitabi personally sa bahin sang amon diri nga Commission on Election. So mo na ang pag-inganyo man sang amon nga COMELEC nga kung may makita sila nga violation ang amon diri nga mga ang amon nga mga pumuluyo diri sa probinsya sa Aklan hindi sila magduha-duha nga mag-report kay amo inang nga simple nga bagay nga hindi sila magsunod sa ini nga rules and regulations ang aton nga election at hindi pa nila mahimo at laban-laban pag-abot kung kaso pro kaso magdaog sila sa ining election kag makapungko na sila tibugtogin kung anong buhaton nila pagustuhan dahil lang sila pag-abot kung ara na sila sa pwesto. Sa pihak kabahin speaking man gapon sa election nagapadumdum man nagamon diring PNP kag COMELEC man sa gapon sa mga nagabayular bala sining gunban kay subog panyampo nagalabot na sa apat ang amon diri nga gun ban violators, tatlo diri ang violators sang armas luthang nakuhaan sang armas luthang firearms kag ang isa deadly weapons. Ti padumdum sang amon diri nga PNP nga likawan gid ang ini nga mga bagay kay hindi basta-basta ang kaso nga tubangon kay ang pinakapunto dinhi diri ang pinaka tinutuyo ti malikawan ang ini untoward incident kag masikyar gid nga maging safe kag waay sang kunano nga mga hindi marami nga matabo bala sa tiyempo sang kasagsagan sang election period di man sabon sa probinsya sang Aklan. So far waay man sa mga reported incident as of this moment related sa election diri sabon sa probinsya sang Aklan based man sa record sang amon nga PNP kag even sa record man sang amon diri nga COMELEC Aklan. Sa pihak bahin, isa ka lalaki man ang patay kahapon
nakibot lang tong mga tawo bala diri sa may area sa barangay Bagto sa Manawasang Leso sang mapanuhan nila to nga may isa ka laki to bigla lang natumba kag nangisay sa higad sang waiting shed. Di ginapayag nga ang ining lalaki daw may ara ni nga problema sa paminsaron kag amo na daw ginapatihan nga may masakit man ini kag bigla lang inatake kapon pero syempre nagtuga man isang kakigmat kag kakibot sa mga tawo dito sa area kay daw madamo-damo ang nakapano to nga daw bigla lang na natumba ang among lalaki tigin tawgan to sang rescuer kag sang PNP Leso ginarespondihan para masikyar kag madala sa ospital galing daw way nagid na hingagaw ang kabuhi sang among lalaki. So way man sang ginapatihan nga natabo nga foul play sa kamatayon sang among persona kag ginpakamayad lang at tatapon lang sang iya nga pamilya ang among lalaki. Ako ni so far ang nagapanghuna namo ni mga balita diri sa amon sa bilog nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo Michael, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita na kuhaan diri sa 3.4 million pesos nga balor sang illegal nga droga ang ining ginaaligar na mag-live-in partner sa ginpatigayon nga drug by bust operation diri sa may syudad sang Iloilo. Di halos adlaw-adlaw na lang may ara sa mga by bust operation sa ginapatigayon diri sa amon sa may syudad mangin sa probinsya sang Iloilo pero wala sa gyapon ni karaubos ang ining mga drogista kay madamo sa gyapon nga mga high value individual ang ginamonitor sang mga kapulisan. Sa dugang pa nga mga balita Bombo Radio Western Visayas may ara to sang damlag lang ati 12 ka mga individual nga nagsungka diri sa may Kalinog Municipal Police Station kag ginathag diri sang otoridad nga hindi ni sila mga rebelde nga grupo pero may ara ini sila sang koneksyon sa makawala nga grupo. Sa sining 12 sa ila 8 dari ang lunsay mga lalaki kag 4 naman ang babayi. Mga residente ini sila sa Barangay Buri, Tapaz, Capiz. Disunod dari sa may hepe sang Kalinog Municipal Police Station na nagpalapit ang ining 12 sa mga pulis. Agod nga ti magpakita nga ginabawi nila ang ilang nga suporta sa mga rebelde, partikular na sa Central Front Committee Rehiyon Panay. Di luyag man sang amo nga mga individual nga magbalik sa sabak sang gobyerno kag suportahan ang mga programa sang gobyerno. Ti base man sa ilaman kapanugiron sa mga pulis, ginasugo ni sila kuno ang ining mga individual nga ini, ginasugo sila sa rebelde nga grupo nga magbakal sa pagkaon kag mga gamit sa banwa kag ti sila mananay ning nagaserbe nga dulunggan kag mata sa New People's Army sa ila nga barangay. Di mas malapit ang Barangay Buri diri sa may banwa sang Kalinog suno diri sa hepe rason nga didto sila nagsungka. Sa dugang pa namon dari nga mga balita Bombo Radio Western Visayas baw ang mga aspirants dari bala sa pagka-barangay or sa punong barangay or barangay kagawad or sa sangguniang kabataan chairman or kagawad. Madamo dari asang kandidato dari sa amon sa syudad ang nagsala sa ila yang file nga Certificate of Candidacy para sa 2023 barangay kag sanggunian kabataan eleksyon sa isa dari gani ka barangay sa may distrito sang La Paz, Bombo Radio Western Visayas. Ngati may ara sang kandidato sa pagkapunong barangay pero ang iyaya nga fill outan ginsulatan nga form iya sa pagka-barangay kagawad. Samtang may ara pagid may isa pa ka barangay nga ti pareho gining natabo sa didto sa may distrito sang La Paz nga kung sa diinti ang SK kagawad lang niya kuntani ang iyaya nga pagapadalaganan pero ang nasulatan niya nga form sa pagka SK chairman. Amo ni bla ang siling sang iban nga ti mapadlagan ka pero way sa amo pala ni sa pag-fill out palang way mo na ginabasa-basa ti matiyag mo role model ka sa barangay nyo, mag-amo sina, Bombo Jaire. Insakto, gid Bombolensi, no? Ti, sana man hindi ka pa maagi nga makitaan man balasang mga pumuluyo, especially sa mga botante,
ang competence no sa mga nagapapili dira sa barangay Sangguniang Kabataan Elections kay ti amo pa lang nagani no kasimple pa lang balang pag-usisa akong pag-checkyar sang form pa lang ginatani wala nga imong i-fill outan galing kay ti nagsala pa no ti how much more pagidabi ko mga dokumento na dira sang barangay no dokumento na gid sang gobyerno dira pa lang gani wala do hindi na masaligan no how much more pagid kung makapungko na sa serbisyo Mambolin sinote ang matabo dira sa inyo nga mga kandidato nga nagbinayluhan na yung mga pesto ti panindugan na lang na nila Bombolinsi. Ate oo kaya mahimo lamang dari amo nga ti sondo ni sang kandidato ang ini posisyon sandig sa kun ano yang iya na file sa certificate of candidacy o kung luyag ganila ti withdraw na lang sila sa ilang kandidatura kay man mga sala-sala mo Zaldi. Mugid Bombolinsi pero mayo man diri sa among probinsya ya kay man sang naga-filing pa lang sang certificate of candidacy may mga nagkainabo kasubong sini. So amon sini nga Comelec ging gid sila ging call out gid gaga game paliwat sila Bombolinsi hay ang balgan isang amon diri nga mga Comelec officer ng mga langka kuno doon napilitan lang bala sa pag-file ni kay para lang may upod ning ila sini nga mga ila mga himata ay gani gipaliwat sila ay pero kung mag-amo sinadra sa inyo ya sa Iloilo nga may mga may mga balalinsoli kumbaga ay panindugan na nila pero hindi nila panindugan file sila withdrawal kadali sina di ba amo gid Di balay mo ya, basi nga ti sa ining SK Kagawad, nga dapat kung tani sa SK Kagawad lang iya padlaganan, subong SK Chairman, nati basi sa ulihib la binutuhay, siya pa yung butuhon sa sulod sa barangay nila. Di actually, nagdepensa man niya ang Commission on Elections Iloilo City, kay ti hindi na kuno yung katungdanan sa ilang personnel, nga latawon gid isa-isa kung ano yung ginsulatan sa sining mga kandidato, kay madamo man sila sa mga gina-check, especially mga requirements, mga dokumento sa sining mga luyag na magpakadalagan sa mga nasambit nga posisyon na tito sakto man ikaw nalatani nga mapadlagan ikaw basa-basa dara isang imo nga form nga pag-fill outan Bombo Michael. Amo gid Bombolinsi Kalang tawon ta ti sa lagi ni nasang nag-file sang iya nga si Usi kay syempre kung ikaw ga-file ka balad mo kung ano padalaganan mo dalaga ka kagawad dalaga ka kapitan to, SK Chairman, SK Kagawad, amo taw pangayoon mo nga Form A, kag tiguhan ka man siguro magbasa, basahon kay ara man nadako-dako man nakabutang na nga form kung kapitan Kagawad, SK whatsoever na nga form nga ginapilapan mo, dapat basahon mo gid na. Kag amo lang na daw subo-subo sa part pala to sang madalagan sang kapitan Kagawad na lang siya. Why na siya sang mahimo kung amo na galing syempre subo na kay syempre expected niya amo na to. Basis nakaplano na siya, dugay na nga panyimpo nga makapitan siya, gali, bayawon kwenta, Kagawad na lang siya, Bombolinsi. Ati, bawi lang sa mga masunod nga eleksyon na galing kay ang lain, dari bala mapospon pagidaga sa sunod nga mga tinuig para sa barangay kag Sangguniang Kabataan Elections. Kay sunod dari sa Commission on Elections Iloilo City, once natin nagtakop ng filing period, ati babay, hindi na ni mabawi ang Certificate of Candidacy. Sige lang, alang naging ang akong nga tiyempo. Madamo nga salamat sa atong mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala na kita sa nabiling nga tiyempo mga kabombo. Standby na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Inayin nyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 aga may aga mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views of Morning Edition. Karon nga daw sa Lunes, Setyembre 25, 2023, kakaroon sa ato sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa ato sa Christmas Countdown, may nabili 91 diyas na lang antes sa Gadlaw sang Pasko. Kakaroon sa ato sa mahadlayan sa babalita lokal, pagpatuman sang towing and camping o clamping ordinance nga okon sa mga illegal parking sa Bacolod City magasugod na subong adlaw. Governor Bong Lacson nagapati nga magapabilin nga malinong ang barangay and sangguniang kabataan elections sa probinsya apisar nga may mga konflikto. Isa sa duha ka mabangkay nga ginhalin sa higad sang dalan sa Purok Talutog, Barangay Dulao, Siyudad sa Bago City, wala sa gihapon sang identity. Dwarf sperm whale na sapuan sa pangpang sang barangay Cartagena, Siyudad sang Sipalay. Sa balita national, implementasyon sa revised K-10 curriculum sa pila ka mga eskwelahan magasugod na subong nga daw. Sandbar malapit sa Pag-asa Island na sapuan nga puno sang patay kag nagkalaguba nga mga corals. Listahan sa mga pagapilian agud magadumala sa Marlica Investment Fund igapasa ka President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. antes matapos ang bulan. Sa balita international, mga otoridad sa Iran naka-neutralize ang 30 ka mga bomba kag nakaraso sa 28 ka mga terorista sa nga may kaangtanan sa Islamic State. Sa balita sa negosyo, Philippine Health Insurance Corporation naglatag sang temporaryo nga paagi agud maka-file sang benefits
ang mga miyembro samtang ginaresolba ang cyber attack sa ila system. Balita sa Nampang, Gilas Pilipinas naluto sa Australia sa semifinals ang FIBA U16 Asian Championships. Kag sa balita sa entertainment, Vina Morales ginapasalamatan ng suporta ang iyan nabaton sa pagsulod sa Broadway industry. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa takna sa Isaga Bacabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Macy of Famen. Kagakaraman si Bombo Pons Espino. Magasugod na subong adlaw ang Bacolod Traffic Authority Office o kung nabitaw sa pagpahantang sa mga signages nga nagapanamdom o kung magapanamdom nga sila ang magapatumanas ang towing kag clapping ordinance sa mga naga-illegal parking. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod, kay bitaw Head of Police Major Jun Giliba, importante nga makapatigan sa information drive bilang panamdom sa mga motorista nga sila ang magasugod na sa pagpangdakop. Magluwas sa signages, may magalibot man nga bitaw personal nga magapanghatag sang ticket sa mga violators. Apang patag diliba nga ang ticket ang magaserbi lamang nga warning kag wala pa sa ang mga inisang bayaran ang penalidad. Sunod diri ang implementasyon sang towing kag clamping ordinance sa mga nagabuhat sa illegal parking. Patag diliba nga madugay na nga nakompleto sa third party contractor ang towing vehicle kag 50 ka clamping equipment. Apang natarasar lamang ang implementasyon bagod ginuman pa ang memorandum of agreement sa tunga sa third party contractor kag sa Bacolod City Government. Una na nga patigonon ang implementasyon kon una nga patigonon ang implementasyon sa Dalan Lacson kag mahimo nga matapos sa Mascara Festival magapatuman naman sini sa Dalan Araneta. Patag sa bitaw ahead nga si Police Major Liba nga ang major roads anay ang ilang target para sa pilot implementation kag garungan sa pag-angkon sa nagakaigo nga tawo kag equipments. Ini ang matamat naman nga ipatuman sa iban pa nga madalan sa syudad. Pagluwas sa main road sila ang magapragon man sang towing kag clamping sa mga nagapark sa mga lugar nga may signages nga no parking. So kay libang mga operators sang legal parking maklamp ang salakyan ang issuance sa consultation ticket kay na sarang babayaran on the spot kag dapat lamang nga pangyuan sang resibo. Apang kun ini makabayad o kun wala ang vehicle owner ang salakyan ang sarang itow kag ma-impound. Patag libang ang ngalain ang bayad sa clamping kag lain man ang balayran sa towing nga may yara sa rate kada 4 kilometros kag dugang preso sa succeeding kilometers sa man nga impounding fee. Magluwas ka bayaran sa towing kag clamping lain pa ang balayran sa City Legal Office sa Bacolod City Government. Nagapati si Liba nga makaligad sa kapin sa 2 ka bulan nga interpretasyon. Magarubo naman ang violators ka ang mabilin na lamang nga mga magakaladakpan amo ang mga matigas ang ulo nga mga motorista. Aton nga itaw mga personnel so amo ginaya mag-issue sa ticket mga violation and then automatic nga i-clamp ka to awi son mangimo nga kwan so i-clamp na para nga ma-stabilize ka nga hindi ka na ikarugmukta while nga isettle mo ang imo problema then mga 5 minutes na nga hindi ka gid mag-appear sa time nga ito na talon ka to sa impounding area. Namatian ang kabahid sa pahayag ni Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major Junji Liba. Kabahin sa ginalantaw nga solusyon sa kakulangan sang pwesto sa Bacolod Central Public Market para sa mga vendors amo ang pagpatuman sang night market. Ini kasunod sang ginpatigayon nga raffle sang Biyernes para sa pwesto sang ginakayo nga fish section sa Bacolod Central Public Market. Naibaluan niya 104 ang kabugusan nga fish vendor nga yara sa listahan sa mga asosasyon sa merkado. Apang 90 lamang ang mahatag nga pwesto sa ginakayo nga fish section. Magluwas diri may iban pa nga mga fish vendor nga managareklamo bangod wala nalakip ang ilang mga pangalan sa listahan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, ginathag sini nga mga qualified vendors lamang ang ginlakip sa listahan kag wala na gindala ang makabig nga delinquent vendors. Ang delinquent vendors sa mga nagabaligya apang kulang-kulang sa mga requirements kasubong man ang mga wala nagabayad sa ilang mga arrears sa merkado. Pasalig naman sini nga sarang makakwestiyon sa City Legal Office ang mga market vendor nga may yara sang sarang reklamo sa tuhoy sa listahan. Sa piyak sina may isa kabahin sa fish section nga malapad nga ginaswestyon naman niya hamtangan sang duga nga tapangko. Nga sa pagbanta ni Maghari sarang pa nga makakater sang duga nga 20 ka market vendors. Kung ini ang madayon magadangat sa 110 ang available nga pwesto o kung may yara pa sang sobra gikan sa 104 nga mga fish vendors nga nalakip sa master list. Panindugan ni Maghari nga luyag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga tanan nga mga kwalipikado nga market vendors ang matagan sang pwesto.
Ang Mayor, siyempre as much as possible tanan nga qualified vendors pakitaan paagi no pakitaan sa pwesto, pero may arat kita resolusyon sa local market committee nga ang mga delinquent hindi gid masulod. So amo ni nga ang ari lang di subong ang way lapot ikumpleto sa papeles kag actual ka baligya wala sila delinquent account. We double check the list, in cross check muna sa treasurer muna sa sitwasyon gagabaligya gid. For the fish vendors 90 may arat na nakitaan nga dudiri nga pwesto dayon sa Tulutaway dio may plus 20. Nabatian ang payag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Sa ibabay nato sa ring mabalita, minadong gobernador sa Negros Occidental ngayon di balakawan ang konflikto sa pagpadagan sa barangay and sa kabatang election sa pang nagapati ini nga magapabilin na nga malinong ang piniliay. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Governor Jose Bong Lacson at agon pa sini sa Commission on Elections o kon komelek ang mga barangay nga lakip sa listahan sa election areas of concern. Sunod sa gobernador, iban nga sa mga lugar nga may armed conflicts ang nakaligad nga mga barangay election kaangay sa Buesos Padilla sa 2019 elections nga gipadalam sa Comelec Control. Automatic naman nga nahulog sa areas of concern sa subong election. Ebaluan nga sa Negros Occidental 51 ang ginaprobahan nga areas of concern nga ginagipan sa 3 ang red category o kon areas of grave concern, 45 ang orange category o kon areas of immediate concern, kag 3 ang yellow category o kon areas of concern. Nagalaom si Lacson nga panilagan pa sang hustong nasambitan nga mabarangay agod o kon bangod mayara nga apisar mainit ang sitwasyon sa mga nagakandidato. Ini ang tubtob na lamang abuyan na isang istorya. Dugang pasiring sa masami pamilya-pamilya ang away sa barangay election so kung sa tunga sang mga supporters nagapati si Lacson nga pisar sa minute kapag paindisanay sa mga kandidato magapabilin nga marinong eleksyon kag hindi magdangat sa ginakangawaan nga violente nga konflikto. Parugyan sang gobernador nga sa mga nagapapili nga kung ano man ang desisyon sa mga pumulyo dapat ini nga respetohon. Areas na may armed conflict, automatic area of concern na. I-observe nila naman ang campaign period itself. How are the candidates behaving? Kung masiling ka mo intense, there are different kinds of intensity, no? May intensity na habuya istorya, himo istorya. Muna lang bala, ang hindi natin gusto ng intensity na it becomes violent. Gina-observe pa na ini mga areas ni, and I'm still confident that we will have a peaceful election. Ang kabahin sa pahig ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Wala sa gihapon sang identity ang isa sa duha ka mga lalaki nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa igad sang dalan sa Purok Talutog, Barangay Dulao, Syudad Sambago sa Biyernes. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Armando Arau, investigador sa Sambago City Police Station, may pamilya nga nagpadulong sa punerarya para kilalahon ang isa ka biktima apang negatibo ang resulta. Sunod diri magkaanggid lamang feature sa mata sang pamilya nga nagpadulong apang sang ginchekyar ang mga palatandaan kaangay sang birthmark wala sang may nakita sa biktima. Inigin padulungan sang pamilya bangod mayara sila sang himata nga nagatrabaho sa Bacolod nga wala na nagapauli sa ila kag nagakomunikar. Samtang ang isa naman ka biktima ginkilala ka Edward Pilla, 29 anyos, residente sa Banga Iyap, Barangay Alihis, Bacolod City, kag may isa ka anak nga nagaedad sang 3 ka tuig. Nadakpan na sa to si Edward sa drug buy-bust operation sa syudad sa Bacolod apang nahilway na. Suno kay araw ila pa gina-validate nga mayara sang record sa kaso nga frustrated homicide si Edward. Madumduman niya sang Biyernes na sa puan ng duha ka bangkay sa igad sang dalan sa Purok Talutog, Barangay Dulao, Syudad Sambago, kung sa din lunsay nga nigtan sang masking tape ang mga kamot kag tiil sa mayni, samtang nakaputos man sini ang nawong kung sa diin mata na lamang ang makita. Dugang pa nga wala sang gunshot wound o stab wound sa mga bangkay, kundi mayara lamang sa mga lagob sa lawas. Apang parehas naman nga may hugot nga nakakuga nga level hose nga gamit sa construction ang ila mga liog. Pag may nagkadto di mga pamilya man nagliman nga pres kuno itsura sila nga bata nga sa Bacolod naga-obra. Wala namang kapuli sila to kag gatinera na sa Bacolod nga siya lang. Do wala na sila communication wala. May nagkuan nga daw mga itsura. Do nagasigo do nagaparios gid ang description. Kaya pagkato na munto may mga platandaan ang iloy nga wala gid sa biktima. Nabatian ang payag ni Police Staff Sergeant Armando Arau, investigador sa Bago City Police Station. Sa ato sa katapusan nga balita lokal, isa ka dwarf sperm whale ang nasapuan sa pangpang sa Barangay Cartagena sa syudad sa Sipalay sang Sabado alas 4 sang kagahon. Sunod sa Bantay Dagat Task Force kauna nakitaan ang 2.25 nga dwarf sperm whale sa residente nga sang ining residente sa pangpang sang Setyembre 22. Ilagin buligan nga mapabalik sa baybayon ang sapata
Apang pagkasunod nga adlaw, liwat naman ini nga balik kag na-stranded sa pangpang kay na wala na sang kabuhi sa paglantaw sa patay dagat lalaki ang dwarf sperm whale nga may 7 ka unto sa iya nga lower jaw. Dugang pa sa otoridad nga nagpagwa pa ini sa mga reddish brown fluid nga nagapakita gini ang nagasuprer sang stress. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos sa kaligan sa takna alas 6 aga mga bombo. Inyo nabatian maminit kag dragkuan nga mabalita lokal sa pagpangalagad sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Sa ato sa liga pagpanabalik mga detalye sa pabalita national international ka pinakulay lakat sang panahon nagikan sa ato sa liga Bombo Weather Center. Pagkatapos kinamang sini. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapil Third time, 18 minutos sa kaligan sa takna, alas 6 aga mga kabomboy, balota pinakuling lakat sang panahon. Nagikan sa aton ng Bombo Weather Center, upon sa kay Bombo Cherry Grace sa Santillan. Mga kabombo, bombo pons, subungan Lunes. Ang southwest monsoon kung nabagat ang mag-aapekto sa southern Luzon, kag Visayas, samtang ang trough sa low pressure area ang mag-aapekto sa eastern Visayas. Samtang maeksperiensya ng magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan nga may kaupod nga pagpangilat kag pagpanaguob sa Memaropa, Western Visayas, Central Visayas, Zambales, Bataan at Cavite kag Batangas tugas sang southwest monsoon. Ang Eastern Visayas kag Masbate ang makaeksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanaguob tugas sang trough sang low pressure area kung sa diin ginapahalong ang mga residente sa posible nga pagluntad sang flash floods kung tayuyon ang pagtupa sang madamol nga ulan. Samtang ang nabilin nga bahin sang Luzon ang makaeksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang baybayon sa bilog nga pungsod ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod para sa antad sang temperatura. Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius, 41% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 8 km per hour, cloudy. Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius, 24% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Naga, 24 to 31 degrees Celsius, 14% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 2 km per hour, cloudy. Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius, 8% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 5 km per hour, cloudy. Cagayan de Oro, 24 to 33 degrees Celsius, 6% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 5 km per hour.
Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:37 sang kaagahon kag magatunod alas 5:43 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Cherry Grace Antillian para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 21 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 sa agama, kabombo lito na kita sa Baritalya sa Mabalitan National. Subong nga daw, pagkasuguran sa Department of Education ang pilot implementation sa revised K-12 curriculum nga giningadlan sa ahensya bilang matatag curriculum sa pila ka mga eskwelahan. Sa isa ka statement, kitpahig sang DepEd nga natapos na ang curriculum and teaching stand and training para sa mga manudlo nga mag-awit sang klase para sa bagong curriculum. Ang mga school personnel kag iban pa nga mga persona gamin kabahin na sa implementasyon, monitoring ka assessment ang naorient naman na. Una na gagin pahig sa DepEd nga 35 ka mabulutuan ang mga pakigbahin sa pilot implementation sa bagong curriculum. Ang ehensya ang nagpili sa 5 ka eskwelahan sa 7 ka rehiyon nga ang mga pakigbahin sa bagong o kon pagbago sa curriculum para sa kinder grades 1, 4 kag 7 para sa school year 2024-2025. Ang pagbago sa curriculum ay implementar para sa kinder grades 1, 4 kag 7. Pagkasunod nga tuig gadugang ang iya ka grades 2, 5 kag 8. Ang grades 3, 6 kag 9 ang pagpatuman man sa pagbago sa curriculum sa tuig 2026. Sa tuig 2027 grade 10 ang mag-upod sa execution sang matatag curriculum. Nasa puwan nga puno sang patay kag nagkalaguba nga makorals ang isa ka sandbar malapit sa Pag-asa Island nga suno sa mga eksperto, isa ka common procedure nga ginahimo sang China antes magsugod ang reclamation activities. Ang Sandy K2 ang nakitaan nga puno sang nagkalamatay kag nagkalaguba nga mga corals nga daw kaangay ang katason sa isa ka persona. Ang Sandy K2 ang isa sa 4 ka mga sandbars malapit sa Pag-asa Island sa Banwa sang Kalayaan nga nahamtang sa West Philippine Sea. Ini ang ginalantaw man nga ginaharangan sa mga barko sang China Coast Guard kag Chinese Maritime Militia. Antes ang pagsulod sa area, isa ka barko sang China Coast Guard ang nagtuyo man nga mag-occupy sang area. Sang damlag lang gin-report sang Western Command sang Armed Forces of the Philippines nga may yara sang massive coral harvesting sa Rizal Reef kag ginapatihan sa mga eksperto nga ini ang may kaangtanan sa mga tikang sang China sa pagtukod sa nasambit nga teritoryo. Nagapagwa ang Commission on Elections ang Shokos Order sa 1975 ka mga kandidato sa barangay and sa kabataan elections bagod sa premature campaigning. Suno sa Kamalek spokesperson nga si John Rex Laudjanco sa nasambit nga numero, 300 na ang nakasabat kag karabanan ang nagapaniwala nga sila ang involvado sa premature campaigning. May mga kandidato naman nga nagpahayag nga ang mga campaign materials ang napilit na antes pa man ang maini nagfile sa Certificate of Candidacy apang suno kay Laudjanco dapat nga ginukas ang mga ini pagkatapos mag-file. Sunod diri ginalauman nila nga padugangan pa ang numero samtang nagalapit ang eleksyon. Mayra man sa mga kaso sa premature campaigning online kangay sa Facebook, TikTok kag YouTube. Sunod kay Laudjanco nga tanan o Laudjanco nga tanan nga manual ballot sa ang na-print na kag natalana nga iga-deploy sa una nga semana sa Oktubre sumugod sa mga far-flung areas kangay sa Ambang Samoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o Conbarm kag subong man sa Caraga. Kag sa katapusan nga balita, national ang listahan sa mga nominees agud magdumala sang 11 nga Sovereign Wealth Fund sa pungsod ang igapasa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. antes matapos ang bulan sang Setyembre. Ini ang ginpahayag ni Finance Secretary Benjamin Jokno sa iya weekly briefing. Suno kay Jokno, ang advisory ang magarekomendar sa presidente sa Setyembre 29, ang presidente kag CEO kag ang duha ka mga board of directors kag 3 ka independent directors. Ang advisory body nga ginalakipan sang tiglikom sang Department of Budget and Management, National Economic and Development Authority kag Bureau of the Treasury ang ginmanduan nga magarekomendar sa presidente sang appointment sang board of directors sang Marlica Investment Corporation. Ini man ang may responsibilidad nga mag-assist sa board of directors sang MIC sa pag-formulate sang general policies may kangtanan sa investment kag risk management. Ang MIC ang government-owned company nga mag-manage sang Marlica Investment Fund, pondo nga nagikan sa state-run financial institutions nga iga-invest sa high-impact projects, real estate kag financial instruments. Sa idalam sa Section 39 sa Implementing Rules and Regulations sang Marlica Investment Fund, ang presidente kag CEO sang MIC ang iga-appoint sang presidente sang Pilipinas santo sa rekomendasyon sang advisory body sa sulod sang 3 ka tuig nga termino.
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 aga, makabombo iton kita sa Baritalya sa Babalita International. Nagpromisa sa North Korean leader Kim Jong-un ngay promote sini ang cooperative relations sa China sa isa ka sulat nga ginpadala sini kay President Xi Jinping. Ang sulat ang sabat sini sa congratulations nga ginpadala ni Xi sa founding anniversary sa North subong nga bulan kung sa rin ang Chinese President ang nagpabutsag sang willingness nga mapasanyog pa ang strategic communication kag working level cooperation. Sa kay Kim nagapati ini nga ang maayo kag cooperative nga relasyon sang Democratic People's Republic of Korea kag China ang magapadayon pa sa pagdevelop sa padayon nga pagsunod sa mga requirements sang mga bag-o nga era ang handom sa duha ka bahin para sa palaabuton. Kag sa katapusan nga balita international, naka-neutralize ang 30 ka mga bomba ang mga otoridad sa Iran kag naka-aresto sang 28 ka mga terorista may kaangtanan sa Islamic State. Sa statement sa Intelligence Ministry sang Iran, pila sa mga nagkaladakpan ang mga membro sang Islamic State kag ang mga suspetsado ang mayara sang maragtas nga naangot sa Tafiri groups sa Syria, Afghanistan, Pakistan kag Kurdistan region sang Iraq. Ang militante nga grupo ang nag-ako nga sila ang yara sa likod sa pagpang-atake sa Iran, lakip na ang makamamatay nga twin bombing sang 2017 nga nagtarget sa parlamento kag lulubngan sang founder sang Islamic Republic nga si Ayatollah Ruhollah Khomeini. Ang IS man ang may responsibilidad sa pagpang-atake sa isa ka Shia shrine sang tinalikdan nga Oktubre kun sa din 15 ka mga persona ang nagkalamatay sa southwestern city sang Shiraz. Kag sa balita sa negosyo, naglatag sang temporaryo nga mga pamaagi ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth agud maka-file sang benefits kag makasumiter sang contributions ang mga members samtang ila pa nga ginaresolbar ang cyber attack sa ilang nga system. Sa statement sang PhilHealth kahapon, ginpasalig sa mga ini ang nga sarang gihapon nga maka-access sang health benefits ang mga members o kung ilang nga dependents kag kinahanglan lamang nga magsumiter sang photocopy sang ilang nga PhilHealth identification card, member data record o kung iban pa nga supporting documents. Ginabisuhan naman sang state insurer ang mga accredited healthcare facilities nga padayon nga magdeduct sang PhilHealth benefits kag mag-arrange sang temporaryo nga discharge setup para sa pasyente tubtob nga mabalik ang system. Nagalaom ang PhilHealth nga sila ang makabalik online subong adlaw. Sa pihak nga bahin ang mga self-earning individuals kag professionals ang ginapanugyanan nga magbayad sang ila premium contributions direkta sa accredited collecting agents sang PhilHealth nga nag-offer sang over-the-counter payments. Sarang naman niya sumiter sa mga employers ang ilang mga reports sa tion nga mabalik na ang electronic premium remittance system. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 79 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 64 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 27 centavos. Ang euro ang may baylo nga 60 pesos and 66 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 17 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo na gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. 69 pesos and 70 centavos tubtob 73 pesos and 90 centavos ang presyo sa unleaded. 70 pesos and 70 centavos tubtob 75 pesos and 75 centavos ang presyo sa premium. Kag 68 pesos and 70 centavos tubtob 73 pesos ang presyo sa diesel. 29 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 aga, makabomboliton kita sa mga detalye sa balita sa hinampang. Nalutos ang Batang Gilas sa semifinals sa FIBA U16 Asian Championship kahapon sa aga batok sa Australia sa score nga 92 batok sa 36. Sa pagampang gimpagen sa bahin sa duha Qatar sa first half, ang Batang Gilas ang nalimitahan lamang sa 10 ka puntos batok sa 45 puntos ang Australia. Sa nabilin nga 3 ka minutos ka 23 segundos ang hampang, nagdangat pa sa 60 ang abanse sa Australia kung sa diin ang score era sa 88 batok sa 28. Sa day Iros Chua kag Glid sa Amos ang lunsay nakapasulod lamang sa 6 ka puntos. Nga mo ang nagpanguna sa team samtang sa Kaifer Alasa mera lamang sa 2 ka puntos sa semi-final game. Sa piha ka bahin ang kadalagan sa Australia ang gikan naman sa efforts ng day Dash Daniel nga nakabuhat sa 12 puntos kag 11 ka rebounds. Henry Sewell nga nakahimo sa double-double sa 10 points kag 10 boards, samtang si Nash Walker naman ang nakapasulod sa 11 ka puntos. Ang Batang Gilas na qualify na para sa 2024 FIBA World Cup U17. Ang magahampang naman subong aga batok sa China para sa 3rd place. Ang Australia ang magahampang naman para sa championship round batok sa New Zealand.
Kag sa balita sa entertainment, tuman ang kalipay sang aktres kag singer nga si Vina Morales bangod sa dako nga pagpalangga kag suporta nga nabaton sini sa iya nga una nga tikang sa pagsulod sa Broadway industry sa role nga Aurora Aquino sa musical nga Here Lies Love. Ginlaragway sang singer ang iya nga labing una nga Broadway performance nga Magical. Ilabi na nga madugay na iya nga handom bilang aktres ang makaperform sa iconic stage. Ginpayag ni Vina ang iyang antisipasyon sa dugang pang 31 ka performances sa pagdala sang papel nga Aurora. Ginpasalamatan man siniyang tanan niya persona nga nagbulig agud maging realidad ang iya nga handom, partikular na ang mga producers, production team kag mga cast. Naibaluan niya tinalikdan niya bulan gin-anunsyar sang producer sa groundbreaking musical San David Byrne and Fatboy Slim ang debut ni Vina sa Broadway para sa limitado nga guest engagements humalin Setyembre 22 tubtob Oktubre 22 sa Broadway Theater. Ang Here Lies Love ang gilaragway nga isa ka revolutionary musical na tuhoy sa pagsaka sa gahom kag ang pag-usmods ni former Philippine First Lady Imelda Marcos sa tion sang People Power Revolution. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 31 minutos na kaligad sa takna alas 6 aga. Kag sa ato sa balitang espesyal, nakulangan pa ang isa ka Australian surfer sa peligro sang bagis sa kadagatan bagod ini ang nagpaddle sa dagat nga may nagasabod nga python sa liog. Ang footage ni samtang nagausoy sa balod sa bahin sa Gold Coast sa Australia, kaupod ang pet sini nga carpet python ang barasig naman nga nagalapta sa bahin sa social media. Ang pahayag sa otoridad nga wala sang permit ang ipahayag nga surfer sa paghupot sa reptile sa publiko, gani siya ang ginmultahan sang 2,322 Australian dollars o kung kapin sa 85,000 pesos. Sa statement sa Department of Environment and Science sa bahin sa Queensland, kinahanglan sa separado nga permit agod nga magpagwa sa publiko o kon i-display sa gwa ang mahinuptanan nga reptile. Sa dugang pa sa maini nga ang manog ang isa ka cold-blooded animals kaya pisar ka sila ang makalangoy kalabanan sa mga reptiles ang nagalikaw sa tubig. Sa science, tuman katugnaw para sa python ang tubig sa dagat kag ang manog lamang ang may magtinadiri amo ang mga sea snakes. Nabulaan nga ang carpet pythons ang non-venomous nga manog kag sarang bagdako sa tubtob 3 ka metros o kon 10 katapak samtang ginalambudan sa maining ang ilang mga prey kag ginakuga tubtob nga masupagate. Sama sa sila man ang makaangkon sang mga pispis o kung makakaon o kung nagkakaon sang pispis, lizards, kag iban pa nga mga gagmay nga mga mammals. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakaligad sa takna gala sa isaga. Mga kabombo, inyon batihan ang kabukusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition karong adlaw sa Lunes, Setyembre 25 tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas. Kag sa ato sa ring Christmas countdown, may nabili 91 dias na lang antes sa kadlaw sang Pasko. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Macy of Famen. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papoda pagkumati para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato sa ring Bombo News Analysis agin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo retirement age. Nagatigulang na sa kalibutan. Madamo ang mga imo na batyagan sa imo kalawasan. Nagatuhaw na nga mga nagkanari-sari nga balatian, maintenance sa imo lawas ginakinahanglan. Kabay pa ini nga bill matigayon. Retirement age sang empleyado panubuon. Agud to sa pamilya sila may tinion. Sang ginapangabudian nila nga pensyon, sila ang makabaton. Anon mo ang kwarta kung sa imo pagretiro nagahuyo-huyo ka na. Sakto lang nga imo mabaton nga pensyon nga ibakal nimo sa imo nga mga bulong. Kabay pa mapadali ini nga kasuguan kay madamo sini ang mabinipisyuhan. Labi na gid ang mga maestra ka maestro nga wala untat ang ila mga trabaho. Ang ini nga panguna-una pananawan ang gidpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayera sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke.
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon apang nakahibalo-bala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Bas Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo! Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd Edition. Adlaw kita sang Lunes, Petsa 25 sa bulan sang Setyembre sining nga tuig 2023. Para sa aton nga Christmas countdown, Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing.
Mayara na lamang kita sang 91 days to go before Christmas. Inyo makaupod subong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa Balita Lokal, Police Station 1, Bacolod Police Station 1, all set na para sa pagbantay sa Mascara Festival 2023. Mostly nga daan do sa ilagid ning areas no or area of responsibility ang masaming patigayunan or may pilagid ka mga ano no ka mga venue nga napaidalom gid sa area of responsibility sa Bacolod Police Station 1, especially dira bala sa may plaza no kung mayara man dira sang ipang put up may kang tanan sa Mascara Festival ka mga events man nga patigayunon dira. So aton check karon ang preparasyon sang nasambit nga police station sa report dugay-dugay ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa Balita National, 36 ka mga state schools nagapanawagan sang pagbalik no sang 6.15 billion pesos nga buhin sa ilang budget para sa masunod nga tuig. Ay di 36 ka mga state colleges and universities ang nagapanawagan sa Kongreso nga i-restore no o kun ibalik ang ilab lang nga pondo kay ti mayara sang ginapropose no or mayara sang buhin nga 6.155 billion pesos sa ilang budget sa proposed budget for 2024. Sa Balita International, ang mga US experts, no, mga eksperto sa Estados Unidos, nagpatigayon sa ikaduha nga pig to human heart transplant. Ang beneficiaryo no, ng pasyente this time isa ka 58 anyos nga lalaki kaga siya ang nangin ikaduha no, second patient sa bugos ng kalibutan nga makabaton sa transplant nagikan sa isa ka genetically modified pig no o kuna tagipusoon bala no genetically modified pig heart tagipusoon sang isa ka baboy. Tawag sa sining proseso no xenotransplantation and madamo no masobra isa ka no masobra 100,000 actually ka mga Americans ang nagahulat no ara sa waiting list sining nasambit nga organ transplants. Ang una nga persona or una nga pasyente nga gina-transferan o kun ginpatagayunan sa heart transplant nagikan sa baboy tinagtaliwan siya 2 months no after sang iyang successful transplant last year bangod sa pila ka mga factors mga health factors bilang antes pa man ang operasyon, ginasuprer na sining pasyente. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligal sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa aton palatuntunan, aton kuhaon ng mga reports ni Bombo Gracelyn Lobatona. Standby! Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang Standard time 45 minutos nakaligad sa taknala sa isang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan Bombo Reports second edition. This time ko nato ng mga report nga natipon ni Bombo Gracelyn Lobaton, partikular na natuhoy sa preparasyon sang Bacolod Police Station 1 sa palabuton nga Mascara Festival 2023. Yara sa pikalinya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Jaire, preparado na ang Bacolod City Police Station 1 sa palabuton nga Mascara Festival 2023 diri sa syudad sang Bacolod. According kay Police Major Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod City Police Station 1, nga isa sa mga festival sites ang Bacolod City Public Plaza. So sa kapinis ang iyang area of responsibility kagamay carnival nga ibutang Bombo Jaire sa mga strategic ini. Pero compare sa last year, di pala yung celebration, sa 3 weeks lang. But ina-target sa headquarters sa Pagpamuno ni Police Colonel Noel Alinio na wala sa may natabo insidente o zero incident or crime incident sa Bombo Jaire. So, according kay Sir Bonilla, may ara sang gina-request pa nga personal nga mag-augment bala sa ila sa pagbantay. So, mga more or less 190 ila kinanglan kag hindi naman magagikan sa Guapa sa probinsya. No? Pwede sila kakuha sa Lokpo as our sining sinipilang man no? Sa Bacolod City Police Office. Kag ang advice lang, kasi wala pa man, pero ngayon na nga temprano pa, makahatag na sa mga panugyan. So avoid lang kita sa mga bladed weapon, wala mga armas pangutangan sa kapusigapon sa Comelec ban, kaya kita ka manog election. So muna, ang rason man siguro nga hindi kita makakuha sa augmentation halin sa dwa, Bombo Jaire, kaya sunod lang ang kargayan sa mga events rin nato. So, sa mga areas nga paghahiwatan, mo rin ilang public plaza, kundi amo man ang Bacolod City Airport, no? Or Singkang Airport, Old Airport, kag sa may Upper East, and of course, sa Bacolod City Government Center. So, ining public plaza, ligad, wala na siya taga-agid highlight. So, pahaptangan lang dala sa mga kisko, naman mo, kag kay banda lang sa last days sa amo nga festival. So, amo na, ano lang kita, sabayan man kita sa sining panugyan sa Bacolod Police Station 1. Ang sumatian, si Police Major Elmer Bonilla. Bali, kita no compose ng aton headquarters ang Special Task Group in preparation sining Mascara celebration. So diri sa station, task unit kita diri, ang task unit plaza kung sa din pagbantayan na naman naton ang public plaza sa sulod sang 3 weeks nga duration sang Mascara. So ang target sang aton nga city director nga zero crime incident nga ma-maintain naton ang last year nga incidents sa festival site. So continue ng aton nga target kabay pa nga this time no nga ma-start ng aton Mascara next week kabay pa nga mga festival goer no maganda diri sa aton sa festival site. I-observe nila nga aton nga ginapangayo sila. Like kung magsulod sila diri sa ating public plaza kay kung may close na naton dira butangan naton railings, i-check naton kung may mga deadly weapons na mga dala. So hindi na sila pwede kasulod. Kaya check na ilang bag. So kung hindi sila magpa-check, hindi na sila pwede kasulod sa public plaza. May activity diri sa public plaza or sa any sa area of responsibility sa Station 1? So far damo sa mga aton nga festival site kay diri may carnival diri sa public plaza, may ara dito sa may Old City Bacolod Airport, additional na sa location sa festival site kag dira sa BCGC kag diri sa may West Bago Balada nga lugar.
Okay. So, bali, wala, ka mo augmentation. May personnel requirement kita nga request sa sa operation, so more or less mga 190 ka personnel di siya augmented to be diri sa aton station. Amo na sa aton nga i-deploy, so i-request pa na siya sang istri ang operation dito sa regional headquarters. So ang regional headquarters na ma-supplement sa personnel coming from different PPO siguro. So, mas probably na sa Linsanuco or sa mobile force. So, hindi na yan magpa sa iban pa? Hindi na siguro. Kaya after sinibi, election time naman. Te Bombo Grace, mayon kay tigin na preparahan na gid kay malapit na lang nga daan bula na sa Oktubre ang Mascara Festival and madamo-damo man nga mga areas bilang pati kayo na sa mga events and activities is kaming Mascara ang under sa jurisdiction sa Bacolod Police Station 1 Bombo Grace. Yes, Bombo Jayre. So, ina-expect na ang pagdagsa sa mga tao kay subong nagpakod pa rin, no? O ko lang na, pag ang mga preparasyon, so wala na, kamay lang ka tempo compared sa last year. So, bantayan tani, kagpupinan naman ang mga panugyan sa atong sining mga kapulisan. Bombo Jayre. Kamusta so far sa kanong Bombo Grace ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Ayun, ay ang init, nagapakita or nagabatsyag na kita sa init sa likod. Nagapakita na sa yaring adlaw. Ayun man kay may mga dalan sa Bacolod na mabasa-basa pa. May malatag ang mga nilabhan. So far, ano ba na syempre na visual, mo sa mga vehicles nagapakadto diri sa Bacolod compare sa Pagwaya. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, ako na mga balita na nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in Baton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sa patrol at the same time sa paghatag man sa sitwasyon sang syudad sang Bacolod subong Lunes mga kabombo sang aga, no? Today is the first business day of the week. Tima sako naman yung dala no. Expecta kay may klase mayara sang opisina. Philippine Standard Time 12 minutos na nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Diri kita na mga kabombo no kay tiyang Bombo Radio Philippines liwat nga nagalunsyar sang Dugong Bombo. A Little Pain, a Life to Gain blood donation program sa pagbulig man sang Philippine Red Cross. Kiti for the past years no, mga pilaman katuig, mga 3 katuig mo no nga naguntat or 2 to 3 years man nga nauntat ining Dugong Bombo bangod sa COVID-19 pandemic, but subong nga tuig 2023 magabalik na liwat no ang aton nga Dugong Bombo, A Little Pain, a Life to Gain blood donation program. Bilang kabahin sa pagtuman sang promesa para sa kayuhan sa komunidad, ang ini nga programa ang makabig na nga mapuslanon nga milestone. No? Kagkaron, liwat naman nga nagapanumbalik matapos nga temporaryo ang inuntat bangod sa COVID-19 pandemic. Sa liwat nga pagbinuligay upod sa Philippine Red Cross, ang Bombo Radio Philippines sa gihapon mag-focus sa pagpalapnag sang matudtuod nga diwa o kon espiritu sang voluntaryo nga pagdonar sang dugo sa 24 key cities nga mayara sang 31 tanan ka mga Bombo Radio kag Star FM stations nationwide. Kaglunsay na sa karon nga fully digitalized. No? Ang ini nga one-day event nga blood donation dululungan ini siya nga pagapatgayunon this coming November 18, 2023 sa naglain-lain nga mga venues diri sa bug-os nga Pilipinas. Ang pagpanumbalik sang Dugong Bombo isa ka pamatuod nga wala sang untat no ang dedikasyon sa Bombo Radio Network sa paghatag sang suporta sa importante nga mga kinahanglanon sa mga pumuluyong Pilipinhon angot sa pag-amlig sang ikaayong lawas. At madumdumantang Bombo Radio Philippines nakatipon to sang 4,135,500 cc nga dugo nga equivalent sang 4,135 liters no o kon
1,034 gallons o kon 20.7 drams para sa blood supply sa aton pungsod sa adtong tuig 2019. Apang antes pa man sa 2019, ang Bombo Radio Philippines nakatipo ng adaan sang dugo no halin sa mga blood donations kag nakaamot naman sa Philippine Red Cross sang average nga 18 grams sang dugo. Kada tuig ini siya no ginahimo sang Bombo Radio Philippines humalin nga ginsugura ng ini nga proyekto masobra isa ka dekada na ang nakalipas. Bangod sini ang dugong bombo sang Bombo Radio Philippines padayon nga ginakilala sang Philippine Red Cross. Bangod sang dako nga impact sini ka ginakabig bilang Bloodiest Single Day Blood Donation Program. And amo man no mga kabombo ang nagapapag-on sa papel sini sa pagpasiguro sang sige-sige o kon padayon nga supply sang dugo para sa mga medical emergencies. Sa pagsaulog sang Bombo Radio Philippines sa ika-57 aton nga 57 founding anniversary subong nga tuig 2023 ang liwat nga pagbuhi o kon pagpanumbalik sining dugong bombo is nagapakita gid lamang no nga nagatuman gid sang promesa ang network sa corporate social responsibility sini ilabi na sa mga nagakinahanglan. Makita nyo dira sa aton nga Facebook live amo na siyang literator kuha no sang aton nga ginpatigayon nga dugong bombo blood donation sang nagliligad man nga mga tinuig. So ikaw dira no sa aton dira mga kabombo, ordinaryo ka man abi nga taho, but pwede ka gid makahimo sang isa ka importante nga bagay. Kag ina ang pagdonar sang imong dugo sa maabot nga November 18, 2023 dito sa May City Mall Mandalagan, syudad sang Bacolod. Sa karon wala pa sang may nakaimbento nga daan nga pwede bala ibaylo sa aton nga hamili nga dugo. So, kung nakadonate ka na sa imong dugo o kung madonate pa lang, mahimo ini nga makasugpon sang kabuhi sang aton isig kapareho. Sa adlaw mismo sang aton dugong bombo sa November 18, maipanagtag nga dugong bombo t-shirt. On a first come, first serve basis lang ni siya galing ng mga kabombo. Kung nakatukad to, nakaparegister, di una ka man baton, kay ti limited malan ning aton nga t-shirt. Kag subong man multivitamins 40D nga nagabulig sa pag-regulate sang hormones, nga nagabulig man sa aton nga lawas no sa pag-manage sang day-to-day stress nga nga gina-experiensyahan bala sa aton nga lawas, and 40plex 45B complex. At the same time magapanagtagman kita dito sang libre nga snacks, drinks, kag hot meal para sa mga mangin successful nga blood donors. Sa aton dira mga kabombo, kag Star Nation, isa ka promesa sang Bombo Radio Philippines nga padayunon ang espiritu sang pagbinuligaya sa tunga no sang pribadong sektor kag mga humanitarian organizations sa pagpanumbalik sang dugong bombo, a little pain, a life to gain, nga ginatagan sang importansya ang pag-unite sa paghimo sang healthy and caring society. So ginaagtagid ka mo namon no, gina-invite gid ka mo namon, ginaagda ka mo namon no mga kabombo and Star Nation nga magupod kag magpasakop, magpalista na magbulig kag mangin blood donor sa Dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain sa November 18, 2023 sa City Mall Mandalagan, syudad sang Bacolod. Philippine Standard Time 58 minutos na nakaliga sa taknala sa isang aga dugay-dugay. Magasunod na ang aton nga Bombo Network News. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayera sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang sun o kung si haring adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon kapumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, ika-25 sa buwan ng Setyembre taong 2023. Mga kabombo Kister Nation, sa ating Christmas countdown, 91 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, oil price rollback ipapairal bukas pero yung final price ng magiging bawas presyo, posible para magkaroon ng pagbabago at iaanunsyo ngayong araw. Ang pilot test naman ng matatag curriculum isasagawa ng Department of Education simula na ngayong araw. Tambak naman ang mga patay at durog na corals na diskubre dun sa Sandy Cay 2 malapit ho sa Pag-asa Island. Umaani ngayon ng matinding pagkundina maging sa international community. Ang Commission on Elections naman tinitignan ang pagsasampa ng disqualification cases laban sa 66 na kandidato ng barangay at sangguniang kabataan elections. Hackers dun sa mga sistema ng Philippine Health Insurance Corporation nagdemand ng $300,000 ayon ho yan sa Department of Information and Communications Technology. Sa international news, abangan mamaya nasa 4 na katawang patay sa paglusob ng mga armadong sospek doon sa Kosovo. Sa ating balitang palakasan, unang medalya ng Pilipinas sa nagpapatuloy na Asian Games na sungkit ho ng pambato sa larangan ng Taekwondo. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Matapos nga ang 11 linggo ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, ngayon naman ay magkakaroon ng maliit na rollback. Inaasahan na maglalaro ang presyuhan ng ibababang halaga sa diesel mga kabombo ay 20 sentimo hanggang 40 sentimo kada litro ang posibleng maging bawas presyo. Para sa gasolina, 20 sentimo hanggang 40 sentimo rin ang maaaring maging bawas sa presyuhan ng naturang produkto. Habang sa kerosene ay 50 sentimo hanggang 70 sentimos ang magiging rollback na ipapairal bukas ng umaga. Ngayon man, maaari pa umanong magkaroon ng pagbabago ang naturang halaga depende sa magiging final announcement ng mga kumpanya ng langis ngayong araw, batay na rin sa pahayag ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Samantala, nakatakdang simula ng Department of Education ang magiging pilot testing. Ito mga kabombo ay para sa implementasyon ng revised K-10 curriculum na binansagan ng departamento bilang matatag curriculum sa mga piling paaralan huyan ngayong araw na ito ng Lunes. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Education
sinabi ng Department of Education na natapos na ang curriculum at teaching standards na nakapaloob dito at ang pagsasanay para naman sa mga guro na hahawak ng mga klase para sa bagong curriculum. Ang mga tauhan ng paaralan at iba pang mga tao na magiging kabahagi ng pagpapatupad nito at ganun din yung pagsubaybay at pagtatakda ng mga alituntunin ay nakahanda na rin. Nauna nang sinabi ng Department of Education na 35 paaralan ang sasama para sa pilot implementation ng bagong curriculum. Pumili ang ahensya ng 5 paaralan sa 7 magkakahiwalay na rehiyon para maisagawa ang mga pagbabago sa curriculum para naman sa kindergarten, grade 1, grade 4 at grade 7. Para sa school year 2024-2025. Ang mga pagbabago sa curriculum ay ipapairal sa kinder grades 1, 4 at 7 para naman sa susunod na taon at idinagdag pa ang grade 2, grade 5 at grade 8 at maging ang grade 3 at grade 6 at grade 9 ay kalaunan daw na ipapairal din yung pagbabago sa curriculum sa 2026. Habang sa 2027, makikiisa naman ang grade 10 para sa naturang mga pagbabago. Nako, mga kabombo, iba na ho talaga yung panahon ngayon. Matindi ho yung init, tapos bigla-bigla ay may manakanakang may kalakasan pa minsan. Nabuhos po ng ulan. Lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. So mula dito sa aming studio o kahit nasan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa dagdag pa nating balita, mamimigay mga kabombo ang Department of Social Welfare Development ngayong linggo ng cash assistance para sa sari-sari store owners na nagbenta ng retail o yung tingi-tinging bigas na apektado rin ng pagpapatupad ng mandated price cap para sa regular at well-milled rice. Sa isang pahayag, sinabi ng Presidential Communications Office na batay dun sa ulat ng Department of Social Welfare and Development sa Office of the President, nakatakdang mamigay ang ahensya ng cash assistance para naman sa mga may-ari ng sari-sari stores mula ngayong araw ng Lunes, 25 ng Setyembre hanggang 29. Nakikipag-ugnayan ang Department of Social Welfare and Development sa Department of Trade and Industry para naman matukoy ang mga benepisaryo noong nakaraang linggo. At naihayag na nga ng Department of Social Welfare and Development na ang mga sari-sari stores sa labas ng mga pampublikong palengke at wet market na nagbebenta rin ng bigas ay kwalipikado rin para sa 5,000 na Sustainable Livelihood Program na bahagi ng mga subsidiyang ipinagkakaloob. Yan ay sa kabilang banda, yung mga nagtitingi-tingi ng bigas doon sa wet market, pampublikong pamilihan at iba pang lugar na mabibilhan ng publiko ay may karapatan din para dun sa naturang cash assistance na nagkakahalaga ng 5,000 piso. Una nga rito ay naaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapatupad ng mandatong 41 pesos per kilo para sa price ceiling ng regular milled rice at 45 pesos per kilo naman para sa price cap ng well-milled rice. Yan ay sa bisa ng Executive Order number 39. At batay nga sa pinakahuling ulat nito, sinabi ng naturang tanggapan na nakakapagpalabas na ho sila ng nasa 92,000 o 92.415 million pesos. Yan ay halaga ng tulong pinansyal sa 6,000 mahigit mula sa 8,000 mahigit na target ho ng micro, small and rice retailers na apektado naman ng naturang rice cap. Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Nadiskubre ang tambak na patay at durog na corals na halos kasing taas daw ng tao sa may Sandy Cay 2 malapit sa Pag-asa Island sa may Kalayaan sa bahagi ng West Philippine Sea nitong nakalipas na Setyembre 22. Ayon sa mga eksperto, ito daw ang karaniwang paraan na ginagawa ng China bago simulan ang reclamation activities. Isa ito sa 4 na Sandy Cays malapit doon sa nasabing isla kung saan regular na namamataan ang mga barko ng Chinese Maritime Militia at maging ng mga Chinese Coast Guard. Kumpara naman sa 4 na case sa lugar, ang Sandy Cay 2 ang mayroong hindi pangkaraniwang nakatambak na patay na corals at hindi buhangin. Ang Sandy Cay 2 din ay 3 nautical miles o 6 kilometers mula sa Pag-asa Island sa Kalayaan. Sa mga Sandy Cays na ito nangingisda ang ating mga kababayang mangingisdang Pilipino. Ang panibagong ang napaulat na pagkasira ng mga coral ay kasunod na rin na pagkakatuklas ng Armed Forces of the Philippines Western Command at ng Philippine Coast Guard kamakailan lamang na malawakang coral harvesting mula doon sa may Rosal Reef at maging sa Escuda Shoal. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation. At ito kaugnay ho ng balita na yan, minarapat ho nating makausap sa pagkakataong ito ang isang eksperto. Siya ho ay Professor in International Studies ng De La Salle University, Manila at nakatuon ho ang atensyon dito sa mga international policies at mga studies. Si Dr. Renato De Castro, kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo, Professor, at welcome to the program. Yes, Professor, welcome. Magandang umaga rin po naman sa inyo. Kamusta po kayo? Opo, maayos Nadidinig niyo ba ako? Ayan, malinaw na po. Opo. Professor, unang-una nais po naming maitanong. Yung ano kaya magiging epekto ng na-install ng mga floating barrier dyan ho sa southeast portion ng Bajo de Masinloc? Dahil marami nang nagsulputan ng mga agam-agam, maraming reaksyon ang naglabasan ho nitong weekend hanggang ngayong umaga na ito. So ano ba talaga ang posibleng maging epekto nito? Ang unang-una ho, ang goal ng China ho talaga, paalisin ho yung mga traditional fisherman ho natin na pumupunta ho doon sa Bajo de Masinloc, no? Ayun ang goal nila. Unang-una, magtatanungin ho natin bakit kasama ba to doon sa pressure na ini-exert ngayon ng China sa ating bagong administration, no? Kasi kung titignan ho natin, napakarami hong cases ngayon, yung pag-block ng resupply sa Ayungin Shoal, tapos ho yung itong nangyayari ngayon dito sa Bajo de Masinloc, tsaka mga iba pa hong pressures na ini-exert sa ating bagong administrasyon ng China. So pati ho ba to ng kanilang efforts to basically impress upon the president and of course to the country that China is not happy with the current policy that this government has been undertaken, of course, since last year. Pangalawa ho dito, aspeto ho, no? Kasi ho, dapat natin malaman, maintindihan, nung 2015 ho, pagkatapos ho, sakupin ng China ho yung Scarborough Shoal ho, nung June 2012, nagtangka na ho, nagbalak na ho ang China na gawing artificial island ho yan. At katulad naman ho ng ginagawa niya, katulad doon sa Mischief Reef, sa mga land features na sinakop niya at tinayuan niya ng artificial island, maaari ho niya na rin itong ilagyan ng military facilities. Pero natigil ho ito noong 2015 dahil ho nag-warning na ang si President Barack Obama, panahon ito ni President Barack Obama, nakikius ho sila. Sakali man lang ho na talagang gawing artificial island ng China ho to at gawing military facility. So hindi ho na posible ho to mangyari. Pero sa ngayon ho Okay. Ayan. Well, Professor, ang concern kasi ng mga kababayan ho natin, ayan, i-check natin muli yung linya ni Professor, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat may importanteng usapin po ito. Ito yung may kinalaman sa ating soberanya at yung tungkol din doon sa magiging epekto ho nito doon sa ating mga mangingisdang Pilipino dyan sa bahagi ng karagatan
Bagamat ito huy saklaw, malinaw na saklaw ho ng ating exclusive economic zone, may mga aktibidad ho yung mga banyaga. So yan ho ang ating pinupunto sa mga pagkakataong ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Okay, so Professor, another question is, yung pwede ba itong basta na lamang tanggalin ng kahit na sinong grupo? Halimbawa, ang Philippine Coast Guard, pwede ba silang mag-decide na sila yung magbabaklas ho nito? O kailangan pa talaga ng diplomatic communication before any action, Professor? Unang-una ho kasi kinukonsider natin tong teritoryo natin na kinuha sa atin ng China noong June 2012. No, territory ho natin yan, meron tayong mga legal basis, documentary basis, pero we have to take into account paano magre-react ang China ho. No, kasi binabantayan ho yan ng kanilang Coast Guard, at hindi lang ho Coast Guard, sa malayo ho, makikita rin ho yung mga gray ships ng People's Liberation Army's Navy. Pwede ho natin gawin, pero ang question ho dyan, kaya na ba at handa tayong harapin ho ang China pag nagkaroon naman ho ng gitgitan dito ho? It's a political decision ho talaga. Okay, Professor, may katanungan din ang akin hong katandem dito, si Bombo Ever Larico. Bombo Ever? Okay, just to follow up po, Professor, kung sakali po na magkaroon po ng desisyon ang panig po ng Pilipinas, natanggalin po itong mga inilagay po na barrier diyan sa Bao de Masinloc, ano po kaya ang magiging possible na repercussion po nito kung sakali, Professor? Lalo na ho sa panahon ngayon ho, talagang I guess talagang magre-react dyan ng Chinese Coast Guard, tapos nandiyan ng Chinese Navy. Talaga kung political risk ho yan, political decision. Pero ito naman yung positive development ho na nangyari on the side of the United Nations General Assembly, at dapat na rin ho natin i-discuss to, nagkaroon ho ng panibagong trilateral security partnership ho. Ang Amerika, Japan at Pilipinas, para ho talaga sagutin ho to, para ho talagang harapin yung Chinese intrusion sa ating territory. Handa ho ang Tokyo at Washington na tulungan tayo. The ball is on the Philippine court ho. Kung talaga tayong we are willing to take the risk of confronting China head on. Ayun ho talaga. It's a political decision ho. Kasi unang-una talagang dapat nating intindihin ho, teritoryo natin to, hindi ho to part ng exclusive economic zone. Meron tayong mga ebidensya panahon pa ho ng Kastila, mga mapa, dokumento, at nung pinasa ho, binalik ho sa atin to ng Estados Unidos nung umalis ho yung basis nila. Kasi ginagamit ho talaga yung Scarborough Shoal na target practice no ng 13th Air Force. At doon sa mga documents, nire-recognize ho ng Amerika na part ho ng Pilipinas yan, na kinuha lang ng China. Pero ayun nga ang question ho, it is a matter of political decision. If we will have to stand on our ground when it comes to Scarborough Shoal o Bao de Masinloc. Okay. Bombo Ever, any follow-up? Okay, Professor. Matinding usapin po ito na pinag-uusapan po natin yung political decision kasi salalay din po dito yung kabuhayan ng ating pong mga kababayan pong mangingisda dahil sila po yung kumbaga dinadaing din po nila na nauubos na yung kanila pong or kakaunti na lamang yung kanila pong nahuhuling mga isda dyan. Doon po ba sa previews, meron na rin po bang ganitong kahalintulad na nangyari na inalis din po ng Pilipinas ito pong mga inilagay na barrier po ng China? Wala pa ho kasi ang tendency ho natin is to umatras pag kinukonfront ho tayo ng China na piplease ho tayo. Isang example na ho yan yung effort natin na mag-conduct na survey sa Reed Bank. Nung pinigilan tayo ng China noong 2011, hindi ho tayo pumalag, umatras ho tayo. Ang maganda ho sanang example, tingnan ho natin yung ginawa ng Malaysia at Indonesia ho. No, pag sinasabihan sila ng China na huwag mag-explore, katulad doon ng Malaysia, huwag mag-explore, mag-conduct na survey sa kanilang continental shelf kasi sinasabi ng China nasa loob to nung 9-dash line, ginawa pa rin ho ng Malaysia. Tinuloy ho ng Malaysia. Although ang Malaysia ho, walang arbitral ruling, hindi wala ho siyang alyansa sa Amerika. Ganun din ho ang Indonesia. Nung winorning nga siya ng China, na wag mag-declare nung North na Tuna Sea. No? Kasi nasa loob din ho yan nung Chinese 9-dash line. Sabi, ginawa rin ho ng Indonesia. Wala pa ho. Maari ho, eto ho yung pweba, na tinatawag kong pushback against Chinese maritime expansion.
Kasi pag kumikilos ang China palagi tayong reactive, defensive. At well, of course, it's understandable, no? That's the first time we are confronted by a clear and present danger in the form of Chinese maritime expansion at nangangamtsa pa rin tayo, wala tayong kakayanan at paano kikilos o magre-react yung ating mga alyado. Pero ngayon nga na very clear na, nagkaroon tayo ng trilateral security partnership. Nandito na kumbaga, inanyayahan na natin ang American forces through EDCA. Tapos may mga security partnership na tayo. At matigas ang dating ng ating presidente, lalo na doon sa East Asian Summit na ginawa sa Jakarta, na talagang hinarap niya doon ng China. Maari na ito yung opportunity for a pushback. Kung talagang desidido ang pamahalaan ni President Ferdinand Bongbong Marcos po. With that, maraming salamat po, Professor, sa mga impormasyon na naibahagi po ninyo. At least nagkaroon ng kalinawan yung mga usapin dyan sa West Philippine Sea at itong mga panibagong hakbang ng China. Thank you so much, Professor, and have a nice day. Maraming salamat rin. Magandang umaga po sa inyo lahat at sa ating mamamayan. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Dr. Renato De Castro. Siya ay profesor dyan sa De La Salle University at nakatuon ng atensyon sa international studies, lalo na itong usapin dyan sa bahagi po ng West Philippine Sea. Samantala, sa iba pang balita, ipagpapatuloy ng Pilipinas ang pakikipagtulungan sa ibang mga bansa para sa mapayapang pagresolba sa disputes alinsunod na rin sa international law. Ito ang inihayag ng Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa kanyang talumpati sa 78th United Nations General Assembly na ginanap sa New York City nito lamang linggo. Oras yan dito sa Pilipinas. Ayon sa kalihim, ito anya ang katayuan ng Pilipinas pagdating sa disputes doon sa may West Philippine Sea. Gayon din ay nakahandaan niya ang pamahalaan na depensahan ng ating soberanya, ang territorial integrity at sovereign rights ng Pilipinas. Binigyang din ng kalihim na siyang kumatawan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa United Nations General Assembly ang panlabas na polisiya ng Pangulo na nananatiling a friend to all, an enemy to none ang Pilipinas. Ngunit para magtagal-an niya ang multilateralismo o ang pagtutulungan ng mga bansa para makamit ang iisang layunin, sinabi ng Department of Foreign Affairs Secretary na si Manalo na dapat sumunod ang lahat sa rule of law. Ipinunto rin ng kalihim ang pagprotekta sa most vulnerable population pagdating naman sa mga epekto ng climate change. Binanggit din ni Manalo ang issue ng karapatang pantao na anya ang Pilipinas ang nanguna sa pagbalangkas ng Convention on the Elimination of Discrimination Against Women at iba pa. Ang mga karapatang pantao anya ay tungkol sa mga tao at ang pag-uusap sa bagay na ito ay dapat na tunay, batay sa ebidensya at depoliticize. Dinabi din ng kalihim na mananatiling partner ang Pilipinas para sa kapayapaan. Kapatayan ng karagdagang mga balita hinggil pa rin dyan sa usapin sa West Philippine Sea. Ang Philippine Coast Guard, mga kabombo, ay sinasabing hindi raw ito ang unang pagkakataon pala na naglagay ang China ng floating barrier. So anong plano ngayon ng Philippine Coast Guard hinggil dito? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Inihayag ng Philippine Coast Guard na hindi ito ang unang pagkakataon na naglagay ng floating barrier ang China sa Bajo de Masinloc Shoal sa West Philippine Sea. Ito ang isiniwalat ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, kasunod nga ng kanilang na-monitor na aktong paglalagay ng floating barriers ng China Coast Guard sa lugar na humaharang sa mga mangingisdang Pilipino na makapasok at makapangisda sa loob ng naturang shoal na sakop pa rin naman ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Ayon kay Tariela, batay sa kanilang pakikipag-usap sa mga Pilipinong mangingisda, hindi raw ito ang palagi ito daw ang nangyayaring palagi sa mga Pilipino mangingisda dahil sa ginagawa ng China Coast Guard sa tuwing may namamatahan itong maraming Filipino fishing vessel na magtutungo sa Bajo de Masinloc para mangisda.
Paliwanag na opisyal, hindi magawang tangkain pa ng mga Pilipinong mga isda ang makalusot sa mga floating barriers ng China sa kadahilan ng may maliliit na boya at net ito sa ilalim na makakasira naman anya sa propeller ng kanilang mga bangka. Bukod dito ay agad din anyang tinataboy ng China ang naturang mga isda sa tuwing namamataan nila itong papasok sa lugar. Sa katunayan pa nito ay nakatanggap rin anya ng radio challenge at dangerous maneuvers mula sa dalawang barko ng China Coast Guard, ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na sumama sa mga Pilipinong mangingisda patungong Bajo de Masinloc Shoal bilang bahagi ng kanilang maritime patrol mission. Habang ang dalawa pang vessels ng naturang China Coast Guard ay naaktuhan naman nilang humahabol sa mga Pilipinong mangingisda. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela. We monitored na nung parating pa lang ang BFAR vessel at papalapit pa lang ang mga Filipino fishing vessels, nakita natin na ito yung panahon na nag-i-install ng floating barrier itong Chinese Coast Guard. So it goes to show that every time that the People's Republic of China would monitor that a large number of Filipino fishing vessels will be proceeding to Bajo de Masinloc together with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or even with the Philippine Coast Guard, ginagawa nila itong paglalatag ng floating barrier para hindi makapasok ang mga Pilipino mangingisda. At the same time, sinasabi nila na kapag lalapit sila doon, agad naman din silang itataboy ng China Coast Guard na rigid hull inflatable boat. Kinundinan ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang estratehiya na ito ng China na paglalagay ng floating barrier sa Bajo de Masinloc na may habang 300 meters. Ngunit gayon pa man ay ipinuubaya na ng dalawang ahensya sa Department of Foreign Affairs at Department of Justice ang pagpapanagot sa inastanan lamang ito ng nasabing bansa, lalo na't ang kanilang ginawa ay malino na paglabag sa arbitral ruling. Ang Bajo de Masinloc, mga kabomba at Star Nation, ay kinikilalang lugar na mayaman sa yamang dagat kung saan mas marami mga isda ang maaaring mahuli. At dahil nga sa kalmadong dagat dito ay maaari rin itong magsilbing taguan para sa mga bangka ng mga mangingisda mula sa malalakas na alon sa nasabing lugar. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Hindi naman bababa sa 66 na kandidato para sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong taon ang maaaring maharap sa disqualification cases dahil yan sa umano'y premature campaigning. Ayon yan si Commission on Elections. Ayon mismo kay COMELEC Chairman George Garcia, may kabuang 1,955 na show cause order na ang inilabas ng poll body sa mga kandidato ng Barangay at Sangguniang Kabataan elections noong araw ng Sabado. Sa nasabing bilang, 228 na kandidato ang tumugon. Mayroon din daw 104 na reklamo ang ibinaba dahil wala silang factual basis ayon kay Garcia. Paliwanag pa ng poll body chairman na iba-iba ang dahilan ng mga kaso ng disqualification kung saan may mga kandidatong nag-host ng raffle draws habang ang iba naman ay nagpo-post ng mga campaign materials na kinabibilangan ng kanilang mga posisyon na kanilang tinatakbuhan. Gumagamit din ng social media ang ilang kandidato para mangampanya bago ang opisyal na campaign period na itinakda mula Oktubre 19 hanggang Oktubre 28 ng kasalukuyang taon. Sinabi pa ni Garcia na nakatakdang sampahan ng formal na disqualification cases ang Commission on Election sa darating na linggo. Ang mga ito ay iraraffle sa iba't ibang dibisyon ng Commission on Election upang magsagawa ng mga pagdinig at mga desisyon sa mga kaso at inaasahang ilalabas bago pa ang Barangay at Sangguniang Kabataan elections sa Oktubre at 30. Sa karagdagan pa nating balita, inirekomenda ang konstruksyon ng underground drainage tunnel bilang pangmatagalan na solusyon sa mga naitatalang pagbaha sa Metro Manila. Ayon kay Management Association of the Philippines Infrastructure Committee Chairman Eduardo Yap, magsisilbing tubo ang underground drainage tunnels para naman i-drain o kaya naman ay paagusin
yung tubig baha mula ho sa depressed areas patungo sa pinakamalapit na sapa, dagat o ano pamang anyong tubig. Ginawa ni IAP ang naturang rekomendasyon matapos na bumuhos ang napakalakas na ulan nitong weekend na nagdulot naman ng pagbaha sa rehiyon. Noon pong araw ng Sabado partikular na dahil hindi madaanan ang ilang bahagi ng Kalakhang, Maynila sa naturang araw at yung mga motorista ay natenga dyan sa kahabaan ng Epifanio de los Santos o yung EDSA sa harapan ho partikular ng Camp Aguinaldo sa Quezon City. May iwasan anya ang pagkasira ng surface sa pamamagitan ng paggamit ng tunnel boring machine, katulad ng mga ginagamit sa Metro Manila Subway Project. Samantala, tinapos ng dating opisyal ng Bureau of Immigration ang kanyang matagal nang kinakaharap na kaso. May kinalaman yan sa controversial na pastillas scam sa pamamagitan niya ng pagmumulta ng 5,000 piso. Sa naging paglilitis noong nakalipas na linggo, pinahintulutan ng Sandigan Bayan 7th Division ang dating immigration officer na si Aslia Maruhom na umaming guilty para sa mga maagang o mas magaang paglabag ng prohibited acts and transactions sa ilalim ng Section 7D ng Republic Act 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Ayon sa Sandigan Bayan na naghain ng guilty plea si Maruhom bago pa man maipresenta ng prosecution panel ng Office of the Ombudsman ang mga ebidensya. Ipinagutos din ng korte ang paglalabas ng 30,000 pesos na bail bond na ibinigay ni Maruhom para sa kanyang pansamantalang kalayaan at inalis na rin ang hold departure order na una ng inisyu laban sa kanya. Si Maruhom nga ay isa sa 50 dating mga opisyal at empleyado ng Bureau of Immigration na kinasuhan ng Ombudsman sa Sandigan Bayan dahil sa paglabag sa Section 3E ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act na may kaakibat na sentensyang 6 na taon hanggang 10 taong pagkakakulong at habang buhay na diskwalifikasyon mula sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Kung maalala, nag-ugat nga ang controversial na pastillas scam matapos na makatanggap ng suhol ang mga opisyal at empleyado ng Bureau of Immigration na nakarolyo at nakabalot ng puting papel na parang pastillas para tulungang makapasok sa bansa ang 143 na dayuhan na karamihan ay Chinese nang hindi dumaraan sa immigration procedures mula noong taong 2017 hanggang taong 2020. Nakatanggap din ng VIP passage ang mga foreign nationals na ito sa pamamagitan ng Ninoy Aquino International Airport Terminals 1 and 2 kapalit ng pagbabayad ng 10,000 piso bawat isa. Kuha pa tayo ng mga karagdagang pag-uulat mga kabombo, mga ka-Star Nation. Yung cellphone na pag-aari daw ng 6 na mga inaakusahan doon sa pagkawala ng ilang sabungero maaari umanong magamit upang matukoy ang mastermind sa naturang kaso ayon huyan sa Department of Justice. At may pag-uulat hinggil ho dyan si Bombo Victor. Mamaya-maya lamang mga kabombo, mga ka-Star Nation, hinggil pa rin sa usapin ng mga kaganapan dyan sa Department of Justice at iba pang mga paksang nakahanay kaugnay ho doon sa mga hinihimay din na kaso dyan sa naturang tanggapan. Tinututukan ng atensyon ng ating mga prosecutors sa kasalukuyan, lalo na yung mga malalaking usapin, lalo't kontrobersyal itong mga missing sabungeros mula pa noong nakalipas na administrasyon. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ho natutuntun kung saan nga pa napunta yung naturang mga sabungero. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ating tutugay-gayan ang naturang balita mamaya lamang. Samantala sa iba munang balita, matapos ang insidente kung saan na-infect ng Medusa ransomware ang mga sistema ng state health insurer na Philippine Health Insurance Corporation nito lamang nakalipas na linggo, ibinunyag ng Department of Information and Communications Technology na nagdemand umano ang cyber hackers ng $300,000. Ayon mismo kay DICT Undersecretary Jeffrey Ian D, nagdemand ang mga hacker ng naturang halaga kapalit ng pagbura sa data na kanilang nakuha at bibigyan din niya ang ahensya ng key para i-decrypt ang data na na-encrypt ng mga hacker. Saad pa ng DICT official na ang ninakaw na data mula sa PhilHealth ay inilathalaan niya sa isang dark web
Kaugnay nito, pinakilos na anya ng National Computer Emergency Response Team ng DICT Cybersecurity Bureau para maimbestigahan ang cyber hackers. Ayon pa kay D, ang tinatawag na Medusa ransomware ay naikakalat sa pamamagitan ng pag-exploit ng publicly exposed remote desktop protocol servers sa pamamagitan na rin ng brute force attacks o phishing. Kapag na-execute anya ito, kaya nang ma-terminate ng Medusa ransomware ang mahigit 280 na Windows services at magproseso sa mga programa na kayang mapigilan ang file encryption. Samantala, sinabi naman ng DICT official na gumawa na ng containment measures ang ahensya at posibleng maibalik na ang sistema ng PhilHealth ngayong araw. Sinabi naman ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma Jr. na walang nakompormiso o nalik na anumang personal o medical information mula sa kanilang korporasyon. Muna tayo ng update dyan sa Department of Justice kaugnay hudon sa pag-usad ng kaso dito sa mga tinaguriang missing sabungeros. May pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, kumpiyansa nga ang Department of Justice na magagamit nila ang cellphone na pag-aari ng 6 na suspects sa pagkawala ng mga sabungero upang matukoy ang mastermind sa naturang kaso. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, ito ay maaaring magturo at magbigay linaw sa lahat. Paliwanag ng kalihim, nag-apply na ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ng cyber warrant para sa nasabing mga cellphone. Sinabi rin ng opisyal sa mga pamilya ng mga missing sabungero na sa mahigit 1 taon nilang pagpupulong, itong taon na ito ang pinakamahalaga. Aniya, may lumalabas na ng mga bagay na maaaring maging tulay patungo sa katotohanan. Kung maaalala, matapos nga ang halos 2 buwan na pagmamanman ng mga otoridad, matagumpay na naaresto ng Criminal Investigation and Detection Group ang naturang 6 na sospek. Ito ay sina Julie Patidongan, Carlos Sabala, Virgilio Bayog, Roberto Matiliano Jr., John Ray Consolacion at Claire Codelia. Naghain naman ng not guilty plea ang 6 na sospek para sa kasong kidnapping at serious illegal detention na inihain laban sa kanila sa Manila Regional Trial Court. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Alam niyo, kasi ang conspiracy at yung ganitong mga krimen, wala tayong nakukuhan direct evidence. So naghahanap tayo ng indirect evidence. Marami ho tayong kasong ganyan na solve na kung saan nakukuha natin ang mastermind ng kaso. Not through direct evidence but other evidence. Maaring nalalapit tayo. May posibilidad. Hindi ko pwedeng sabihin na nandun na tayo sa bingit eh. Kasi ito, everything is iffy pero may posibilidad na matukoy natin pagdating ng panahon. Samantala, sa ibang balita naman, lalahok ang ilang grupo ng mga pribadong ospital sa pagsasagawa ng protesta kasunod ng inaasahang pagsalang sa Commission on Appointments ni Health Secretary Teodoro Herbosa bukas September 26, 2023. Sa isang pahayag, sinabi ni Robert Mendoza, presidente ng Alliance of Health Workers, nakausap na niya ang ilang grupo, partikular na mula sa UST, kung saan sasama ang mga ito sa ikakasa nilang pagkilos. Bilang simbolo ng pagtutol nila kay Herbosa na maging kalihim ng Department of Health, maglalagay aniya sila ng black ribbon sa kanilang mga braso. Paliwanag ni Mendoza, hindi karapat-dapat pamunuan ni Herbosa ang kagawaran dahil ang dapat na maupo dito ay pro-people, pro-health workers at walang bahid ng katiwalian. Hindi umano niya aniya pro-people si Herbosa dahil sinusulong nito ang pag-asa pribado ng ilang pampublikong ospital tulad ng Philippine Orthopedic Center at Fabella Hospital. Kapag nangyari aniya ito, mas maraming Pilipino ang mawawalan ng access sa mga ospital. Hindi rin umano pro-health worker Herbosa sapagkat hanggang sa ngayon ay hindi pa rin aniya na ipapamahagi ang COVID-19 related allowance and benefits sa mga ito kahit pa-lifted na ang state of public health emergency sa buong bansa. Panghuli, may bahid umano Herbosa ng katiwalian matapos mag-issue ng perpetual disqualification si dating Ombudsman Conchita Carpio Morales noong 2016 kung saan nagsisilbi pa Herbosa na Undersecretary kay Health Secretary Enrique Ona dahil sa kasong graft kaugnay sa 392 million pesos modernization program ng Region 1 Medical Center. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo
September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kumpiyansa ang tanggapan ng Philippine Health Insurance Corporation na may babalik na talaga ng tuluyan kagaya ng mga inisyal na impormasyon na nailalabas nitong weekend yung normal operation ng kanilang website. Ngayong araw kasunod huyan ng pagkakabiktima ng ransomware doon sa kanilang pasilidad. Humingi naman ng malaking halaga ang naturang mga hackers, ngunit wala pang nagiging pahayag hinggil dito ang tanggapan ng Philippine Health Insurance Corporation at sinabi nila na nakatuon ang kanilang atensyon doon sa pagtugon sa pangapangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan at tinitiyak din nila na walang makukompromiso na mga sistema at ganun din yung mga pagtugon doon sa mga nangangailangan. Patuloy na iniimbestigahan na ng Department of Information and Communications Technology ang naturang usapin, katuwang ang National Privacy Commission at cyber units ng National Bureau of Investigation at iba pang sangay ng pamahalaan hinggil pa rin sa naturang issue. Sa iba pa nating balita, mga kabombo, nagbabala naman ang Department of Information and Communications Technology sa government agencies na kilatisin ng husto ang kanilang mga protocol hinggil huyan sa pagdadala ng kanilang mga empleyado ng gadgets at mga access management policies at para naman sa work from home arrangements. Dahil nga doon sa issue ng Medusa ransomware na nambiktima sa tanggapan ng Philippine Health Insurance Corporation. Sa isang memorandum nitong Setyembre 24 ng taong kasalukuyan, nagbabala ang Department of Information and Communications Technology, partikular na si Undersecretary for Cybersecurity, Connectivity and Upskilling Jeffrey IND, at dito mga kabombo ay binabalaan na rin pati ang ibang tanggapan ng gobyerno dahil posibleng maging biktima rin ito ng kahalintulad na sitwasyon. Ayon para sa naturang ahensya, ang ransomware ay ginagamit ho ng mga nasa likod ho nito at humihingi ng malaking halaga ng salapi upang huwag sirain o magkaroon ng kontrol doon sa mga pasilidad ng mga tanggapan na kanilang binibiktima. Sinasabing gumagalaw ang ransomware sa network upang makahawa sa iba pang mga makina sa pamamagitan ho ng service message block o sa pamamagitan ng pagsasamantala, mga kabombo, doon sa kahinaan ng pasilidad o yung security protocols na pinapairal sa mga pasilidad ng lalo na sa gobyerno na madalas maging biktima. Sa ilang mga bansa, ganito na rin ang naging hakbang ng ilang ransomware kung saan kumita ng napakalaki bunsod ho nitong naturang mga illegal na aktibidad. Dako muna tayo dyan sa paglilibot ho ng ating team kaugnay dun sa issue ng bigas, mga kabombo. Sapat pa kaya yung nabibili ngayon dyan sa mga pamilihan dahil nga nagkaroon na ng paggalaw, pagbaba dito sa presyo ng bigas dahil nagsisimula na yung anihan sa ilang mga lugar. So alamin natin kung kumusta ang monitoring sa paglilibot ng ating team. May pagulat si Bombo JC Galvez. Bombo Dennis, hindi problema sa mga nagtitinda yung supply ng bigas, ngunit ang iniinda ng mga nagtitinda dito sa Pasay City Public Market yung mataas pa rin na presyo ng bigas kahit nagsisimula na yung anihan sa bansa. Ito rin yung inanunsyo, Bombo Dennis, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi problema ang supply ng bigas sa Pilipinas. Anya, maraming supply ang bigas, subalit hindi anya na ilalabas ng tama. Ipinunto pa ng Pangulo ang sinabi ng Department of Agriculture na mas malaki nga yung ani ngayong taon kumpara yan sa nakalipas na taon kung kahit nagiging maayos yung produksyon ng bigas dito sa ating bansa. Base na rin sa ating nakapanayam dito sa Pasay City Public Market, Bombo Dennis, yung supply nila dito ay sapat at hindi naman nagkukulang. Kumbaga stable yung kanilang supply ng bigas dito kahit ano pa yung klase ng bigas. Ngunit ang iniinda nila, Bombo Dennis, base na rin sa nakapanayam natin, yung mataas na presyo pa rin ito kahit na nagsisimula na yung anihan at gayon din yung pagpapatupad ng price ceiling o yung price cap na 41 pesos to 45 pesos. Narito pakinggan natin yung bahagi ng ating nakapanayam. Okay naman kasi hindi man ako ganun kadami kumuha.
hindi naman ganun kadami ako kumuha ng bigas. Kaya para sa akin, sakto lang yung supply ng bigas para sa akin. Yun lang. Walang makuha na pinakamababa. Siguro magbibigay ang supplier namin ng mababa, madalang, halos isang sako lang. Okay naman, depende kasi wala naman kaming puhunan na marami. Kung marami kang puhunan, bibigyan ka ng maraming bigas. May kamahalan pa rin, pero parang nagbaba sila ng, di ko alam kung 80 pesos ang isang 50 kilos 80 to 100, ganyan. Ay lugi. Sigurado lugi doon. Dahil mataas din ang puhunan Hindi mo, wala naman talaga mangyayari. Lugi talaga. Bombo Denise ng bahagi ng payag ni Kurt at ni Joel na nagtitinda ng bigas dito sa Pasay City Public Market. Isa rin sa mga dahilan kung bakit daw hindi sila kumukuha ng maraming supply ng bigas dahil isa sa mga dahilan nito wala rin silang mapagpwestuhan dun sa kanilang pwesto dito sa Pasay City Public Market. Gayun din, hindi na rin natin pinalampas yung pagtatanong yung sa kabila ng pagpapatupad ng price ceiling o yung price cap, mataas pa rin talaga yung bentahan dito. At bagamat sumusunod naman sila sa price ceiling o price cap na ipinatupad ng gobyerno, gayon pa rin ay mataas pa rin yung kuha nila sa kanilang supplier. Bombo Dennis, nangako rin naman si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sektor ng agrikultura ang pagpapaganda ng sistema nito mula sa pagtatanim, pananaliksik at pagpapaunlad sa pagproseso hanggang sa distribution, marketing at retail ng bigas sa bansa. Umaasa din ang punong ehekutibo na mararamdaman yung pagbabagong ito sa lalong madaling panahon. Bombo Dennis, yan muna yung update sa presyo at supply ng bigas. Yes. Okay. Isang tanong lamang, Bombo JC, dumating na ba o nakabili na ba yung ating mga kababayan ng yung sariling produce na bigas? Hindi yung mga inangkat sapagkat yung 41 to 45 usually ito yung galing pa doon sa stock ng mga inangkat. Pero yung na-produce mismo ng ating local farmers, yung mga dumating na ba dyan sa Pasay Public Market, Bombo JC? Bombo Dennis, yan yung patuloy nating inaalam kung nakakuha na ba yung ilang mga mamimili o yung mga consumers ng sarili nating inangkat. Dahil Bombo Dennis, nagsisimula pa lang yung etong anihan. Ang sabi dun sa nakapanayam natin na si Joel ay pagdating ng Oktubre hanggang Disyembre, dun talaga magsisimula yung maraming ani dito sa ating bansa, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo JC. At yan muna ang update sa presyo at supply ng bigas dito sa Pasay City Public Market. Ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung ilang transport group ay nagbabala ng posibleng transport strike kung aabot daw ng 80 pesos hanggang 85 pesos ang presyo ng diesel para ho sa kada litro. Alamin natin ang ulat ni Bombo Alaysa Eclarinal. Nagbabala ang isang transport group na maaari silang muling magsagawa ng transport strike dahil sa mataas na presyo ng diesel. Ang grupong Piston ay nagpahayag na maaaring humantong sa tigil pasada ang mga pampublikong sasakyan kung aabot pa ang presyo ng diesel sa 80 pesos hanggang 85 pesos kada litro. Ang babala ay kasunod ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa ating bansa. 10 magkakasunod na linggo na kasi ang ipinapatupad na aumento sa presyo ng gasolina. Habang 11 linggo naman ang pagtaas ng presyo sa diesel na ginagamit ng mga pampublikong sasakyan. Ayon kay Piston President Modi Floranda, aabot na kasi sa 450 pesos kada araw ang nalulugi sa mga drivers at operators ng mga pampublikong sasakyan dahil sa taas presyo ng diesel. Halos 18 pesos na kasi anya ang naging aumento sa presyo ng diesel na talaga namang mabigat sa bulsa, kaya umaaray ang mga drivers at operators sa tuwing sila ay nagpapagasolina. Anya, malaking kabawasan ang nasabing halaga para sa mga driver dahil na rin sa kanilang gastusin, lalo't mataas din ang presyo ng mga bilihin. Gayunpaman, inaasahang magpapatupad ng rollback ang mga kumpanya ng langis sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Piston National President Modi Floranda. Kung talagang tuloy-tuloy na tataas talaga yung presyo ng petrolyo,
ay hindi maiwasan na humantong tayo sa protestang bayan na may kakibat na transport strike. Kasi sa ngayon ay halos sa 18 pesos na yung ibinagdag sa presyo ng diesel at halos sa 450 nang nawawalang kita kada araw ng ating mga driver at mga operator. Kapag tinignan po natin sa loob po ng isang buwan, kung tayo nagkukonsume halimbawa ng 30 liters, ay malutong na halos sa umaabot ng 10,000 yung nawawalang kita. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Bureau of Immigration nagbabala sa mga nag-aalok po ng visa online. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Jovino Galang. Mahigpit ang pagbibigay babala ng Bureau of Immigration sa mga mamamayan na maging mapanuri sa mga nag-aalok ng mga travel visas online. Sinabi ni Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak na patuloy ang kanilang ginagawang pagbabantay sa mga nag-aalok ng mga travel visa sa online. Tayong nabibiktimang ganyan sa social media, hindi sila dumadaan sa tamang proseso, programa ng gobyerno. Sa ating airport, ini-intercept ng immigration at pag nakita natin, ini-endorse natin sa ating task force kasi doon mas malalim yung investigasyon at mas makikita natin, mabe-verify natin sa social media sino ba yung mga may-ari ng mga accounts na ito. Tahan ko kayo at we are informing you na kung kayo ay naghahangad, nag-aambisyon na magtrabaho sa ibang bansa, dapat dumaan po tayo sa programa ng ating gobyerno, dumaan po tayo sa PUA, dumaan tayo sa Department of Migrant Workers para at least naman protektado po tayo. Alam po ninyo, ang ating mga pamilya na nag-aantay sa ating Pilipinas, inaasahan po kayo. Sana pagdating po ninyo, pagbalik sa Pilipinas, safe kayo at yung mga pangarap nyo, ambisyon nyo ay natupad at hindi naging biktima ng illegal recruitment at human trafficking. Binalaan din ito ang sinumang tumangkilik sa nasabing ganitong modus ay maharap sa mabigat na kaparusahan. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Good news naman tayo mga kabombo. Ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board dyan sa Region 2, Cagayan Valley, inihayag ho na magkakaroon ng dagdag sahod yung mga manggagawa sa Region 2, kabilang na yung mga kasambahay. Alamin natin ang pag-uulat dyan ng Bombo Radio Kawayan. Inaasahan na ang panibagong aumento o pagtaas sa sahod ng mga manggagawa sa lambak ng Cagayan. Batay sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB Region 2 na magkakaroon ng dagdag sahod ng mga manggagawa sa Region 2, kabilang narito ang mga kasambahay. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginoong Johnny Alvaro, ang Workers Sector Representative ng RTWPB Region 2, sinabi niya na 2 wage order ang nakatakdang ipalabas ngayon ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board na dumaan sa wage deliberation noong 18 ng Setyembre. Noong buwan ng Agosto nang nagsagawa sila ng public sectoral consultation kung saan karamihan ay pabor sa muli ang pagdagdag sa sahod ng mga manggagawa o minimum wage earners na naglalaro sa 30 hanggang sa 100 piso. Na ang napagdesisyonan nilang wage increase ay napadala na sa Regional Tripartite Wages and Productivity Commission para sa pag-review at posibleng mailalathala na ito sa buwan ng Oktubre, subalit kailangan pang hintayin ang opisyal na pahayag mula sa Department of Labor and Employment o DOLE. Ilan sa mga ikinukonsidera ng RTWPB ang kasalukuyang purchasing power ng mga manggagawa, poverty threshold at living wage ng isang manggagawang may binubuhay na pamilya. Actually, base sa aming survey at saka prinisenta namin doon sa public hearing noon,
yung kasalukuyang sahod ng isang minimum wage earner na 420 ay talagang kulang na kulang. Gumawa kami ng simulation, yung actual na kung ano yung binili niya, bigas, yung kuryente, tubig, transportation, etc. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology naman inaantay na lamang na mawala ang uson o ang pyroclastic density current para ibaba na ang alert level status ng Bulkang Mayon. Kaugnay niyan, may kabuang pang detalyang Bombo Radio Legazpi. Nakitaan na ng magandang sinyales ang Bulkang Mayon upang maibaba na ang alert level status nito na kasalukuyang nasa alert level 3. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Mariton Bernas, ang Chief of Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang bumanggaling sa Legazpi City na lamang ang nakikitang may nilalabas na lava, habang ang miisi galing sa Daraga at basog galing sa bayan ng Santo Domingo ay hindi na nakikitaan ng anumang mga aktibidad. Aniya, kailangan na lamang maging stable at magpatuloy na walang naitatalang uson o pyroclastic density current upang maibaba na ang alert level status ng bulkan. Ngunit maliban sa uson, ay ipagpapatuloy pa rin ang monitoring sa nakikitang pamamaga sa palibot ng Mayon na nagsimula nitong buwan ng Agosto. Ayon sa opisyal, maaaring ang naturang pamamaga ay indikasyon ng mga panibagong magma na umaakyat na maaaring magresulta sa panibagong mga aktibidad o magsilbi na lamang na isang refill sa mga magmang nawala sa ilalim ng bulkan. Ito sa observation po ng ating mga field teams, isang laban na lang po ang gumagalaw dito sa may Bangagadi, meron pong umuusad pa na lava flow. Yung iba po ay medyo para hindi na po sila gumagalaw ng maigi. Kaya po inaantabayanan na po natin mag-stabilize itong condition. So, ang ating pong inaantay ay ang patuloy na pagkawala ng uson. Dahil ito po yung primary hazard. Kaya po maaari pong baka sa mga porcentile o tayo po ay salanta kapag tayo po ay nasa loob ng permanent danger zone. At magkaroon po tayo ng sufficient observation period na wala na po talaga nangyayari bago po tayo mag-step down ng alert level. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Bingbing, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, nagtapos na po ang bar examinations na isinagawa ng magkakasunod na araw o ng magkakasunod na linggo. Mga kabombo. So alamin natin kung anong naging takbo ng huling araw ng bar examinations. May pag-uulat si Bombo Trupio Anwada Jr. Pinabulaanan ng Korte Suprema ang kumakalat na impormasyon sa social media na artificial intelligence di umano ang gagamitin sa pag-check ng bar exams ngayong taon. Ito'y matapos ang kumakalat na Facebook account ng Chid Kino Dizon at ng Facebook group na Bar Law for Dummies Training Program kung saan AI o Artificial Intelligence ang gagamitin sa sorting at pag-check ng exam. Ipinaalala ni Associate Justice Ramon Paul Hernando sa mga bar takers at maging sa mga kaanak na tanging ang Office of the Bar Chair ang dapat pagkunan ng impormasyon at paniwalaan. Samantala sa huling araw ng bar examination kahapon, criminal law, remedial law, legal at judicial ethics with practical exercises ang nalalabing subject na binuno ng mga examinees. Mahigit 10,000 ang kumuha ng pagsusulit para sa mga nagnanais na maging abogado. Todo suporta naman ang mga magulang at kaanak ng mga examinees hanggang sa huling araw ng pagsusulit. Nauna nang sinabi ni Bar Chairperson Associate Justice Ramon Paul Hernando na mapapabilis ang pag-check at pag-anunsyo ng mga papasa sa pagsusulit kung saan ilalabas ito sa Disyembre. Yung PAC-Correct using the laptop has proven to be very effective in facilitating. Napakabilis ng checking. Mas mabilis yung results, mas mabilis din yung admission to the practice of law. Nagbabala naman ang Korte Suprema na mananagot ang mga nagpapakalat ng naturang impormasyon.
Nakipag-ugnayan na rin ang hudikatura sa National Bureau of Investigation o NBI para magsagawa ng investigasyon kaugnay sa nasabing insidente. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Bombo Sports News. Nakapagtala ng bronze medal si Taekwondo Jean Patrick King Perez sa 19th Asian Games. Ito ang unang medalya ng Pilipinas sa torneo na nagaganap ngayon sa Guangzhou, China. Nakapasok ito sa semifinal sa men's individual Pumse event laban kay Ma Hyun Zong ng Chinese Taipei pero nabigo siya. Nagwagi ng silver medal si Ma habang natalo siya kay Kang Wajin ng South Korea. Magugunitang noong 2018 Asian Games ay nakamit ang 4 na gold medals at 2 silver medals at 15 bronze medals para naman sa Pilipinas. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, katumbas ng isang US dollar ay 56 pesos 79 centavos. Ang Hong Kong dollar may katumbas na 7 pesos 27 centavos. Habang ang Singaporean dollar ay meron namang katumbas ng 41 pesos 64 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos 17 centavos. Habang ang euro ay 60 pesos and 66 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo Kester Nation, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas, it's a time for sharing. Mga kabombo Kester Nation, sa ating Christmas countdown, 91 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Giving gifts for everyone. This Christmas we share the love. We share the love. Maraming nga salamat sa Bombo News Center. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maraming nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Maayong aga, surat sang Bacolod Negros Occidental, agapalag ng panatuntunan ang Bombo Hanay Big Time.
Karon nga daw sa Lunes, petsa 25 sabay sa bulan sa Setyembre 2023. Kapat kagtapusan nga daw sa Lunes, no, sa bahin sa sarikasam nga bulan. Sa sarikatuig ang tuig o the year of the water rabbit. May kaupod sa Gyapon nga lagad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 10 ang tak na siring aga sa pagdurong sa inyo kapag patpat sa pinakamadalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pinakamadalaguan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. 4 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga, 13 pang doon. Pinakamadalaguan nga mga balita, prantise na, no? To, balik na kita sa maayo nga tiyempo. Maayo nga klima, no? Masakit ng silak na rin adlaw. Mag-igo sa aton sa tagsa ka mga kalawasan. So meaning to say daw ay ng mga weather disturbances, ano? Pero subong na ng aga. Sa hapon, unpredictable sa gapon kay ting southwest monsoon, isa man sa gapon sa epekto sa aton diri sa bahin sa sulod sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kag sa bilog nga Western Visayas. Subod sa lingon ara man Japon ang aton nga panugyan sa paghalong, no? Sa aton nga mga kabombo. 5 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga, 13 pang doon, pinakamadalaguan nga mga balita sa mga top stories of the day sa dalaguan sa ring nga mga balita lokal. Ibalaw naton ang ining pinakalaytas, no, nga development kag syempre, no, ang ining pagsunod ta sa bahin sang sining kaso, no, ang kaso sang sining enkwentro nga tabo dito sa barangay Tabugon sa syudad sang Kabankalan sang Tiliktan iya nga Huwebes sa gabi. Tinga ko sa rente nga aton nga mga katapo iya sang militar, no? At the same time sabay man sa ato sa rin makatapo sang NPA, no? Ang nagsinagot anay o konsugat anay kag nagresulta sa pagluthang anay. Imagine, no? Sa ato sa rin nga makato at the same time sa ato sa rin nga mga kabombo, no, ang ining hitabo, no, sang Tilikdan nga petsa 21 sang gabi, diri man sa aton siring nga mga katuran kag sa aton nga mga kabombo. May anom gito ka mga ginalgari banding no people sa army, no, ang nagkalamatay. Inibase man sa bahin sang report, no, sang aton siring nga mga katapo iya sang militar. No, so madumduman, no, ang ati parigayon, no, sang sining kuha, no, kon encuentro, no, sang aton sining mga katapo iya sang militar, no, at the same time sabayin sa aton sining mga NPA. So ginakuan pa rin subong ginadiskusyonan pa kung balati ano ini may arap pa bala sang deklarasyon o kung ikwaron ayhan, no, ibutang bilang election hotspot o kung election areas of concern, no, ang aton sa niya nga kuan, ano, nga barangay o kung ang barangay sang Kabankalan, barangay Tabugon, no, sa may Kabankalan City. So, di bala on tani karon, no, diri man sa aton sa ring pagalagad, no, diri sa bahin sa aton sa ring palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligad sa takta alas 8 sa aga. Ang iban ko no nga mga bangkay tong way para claim until now, o ti daw amana na nato sang pundo sang city government sang Kabankalan City kag ini palubong. Kaya daw ay gidya sa may ma-claim, no, nga mga kauturan naton, no, sang ilang kuan, ano, nga mga miyembro sang pamilya. O di dapat, no, i-claim na ni kay kaluoy man para nga matagan sang disente nga pagbulong. Pero ni nagkalamatay sa Alijo de los Reyes, no, kilala bilang Peter o kon Bravo, squad leader sa squad 2 sang Sagay Unit Propaganda Platoon. 3, Marjon Albior, no, kilala bilang Kenneth, Vice Squad Leader sa Squad 2 sang Sagay Unit Propaganda Platoon 3, Bobby Pedro, nga kilala bilang Ricoy, Vice Squad Leader ni siya sang Squad 3 sang Parehuman nga Platoon, Mario Pajardo Mulyon, no, kilala bilang Reco Congoring, Medic sang Squad 1 gikan sa Parehong Platoon Beleza de la Peña, kilala bilang si Dayan, ang asawa ni Elias Bravo, kag si Ruben Gaitan, ang driver sa tricycle.
ang driver sa tricycle nga naumid lang to, no? O kagin arkilahan lang, ginsakyan lang iya sa motorsiklo, o kung isa pa sa mga napatay. O sige, so ibalaot na ako sa report ni Bombo Grace Novaton ang dugang development no, sa bahin sang sining nasambit iya nga incident. Samtag dugang pa sa naton iya nga babalita, no, kung informasyon, live report man karon. Bombo si Grace Novaton ibalaot na tuntong pinakuling nga sitwasyon, no? Sa awarding sang mga fish vendor ang maka-occupy no sang fish vendor dira o sa fish section sa Bacolod Central Market no kay sa 40 nga na-identify no may iban pa to nga way madala o tapos iban nagreklamo sa tinubag-o man lang na sa di kagway man na sa diga pwesto tinga angari na sa di no kag nadala pa siya kami kadugay-dugay na kami way pa kami madalaan sa subong may nauna pa. Kaya wala na tonte ang Central Market no ang mga nagabaligya sa isda ara na temporaryong nag-occupy no sa bahin sang Bonifacio Street diri sa may syudad yasang Bacolod no so ibalaon ta na karon no ang dugang nga mga obserbasyon dito no sa mga grupo sa fish vendor sa Bacolod Central Market. At the same time ibalaon ta man Japon ang pinakaitas kay sa bugas. No, pero na ang dira sa bahin sa area sang no, sa area sang Bacolod Central Market. Ano may nagabaligya man bala dira may nakabaton man bala sang ayuda no sa bahin sang aton nga nasura government matapos ngati ini sila ang nagbaligya no sang tag 41 pesos no nga presyo sa bugas no bilang regular milled rice kag ang tag 45 pesos no ka presyo sa bugas bilang well milled rice. No, so ti ba na to ne corona ko dugang nga reaksyon sa ni Drake ti nagligad tong daan may ana na song sa distribution no nga gin parigayon sa bahin sa DSWD una dre sa bahin sa food terminal no sa may idalom sa Kapitolyo Provincial kag kadua nga distribution second batch no sa distribution ara sa bahin sa Bacolod City Government Center. Konsidente mas 121 ang nakabaton. Ako naka-avail sa tag 15,000 pesos. So ibuloonin nato na. Karon dres aton sa nga pagparan sa report man ni Bombo Sergey Santillan. Samtang duga pa sa nga mabalita, nanong latest na to sa kuan no sa Bago City. Ato blang duha ka mabangkay itong gaging panghalid to no sa gadsang dalan. Sa Barangay Dulao sa Bago City nga konserin ti aragid no ang isa to nakilala na kasi Edward Pelye residente sang Porokyap no dare sa may Barangay Alihis sa may syudad sa Bacolod. Kung nagipahayag sang pamilya sini nga ti ining ilang himata ang naga-engage sa bahin sang illegal nga droga. Ti ko basta droga na ganing sa likod sini. Thank you and goodbye na ta. No, daway na ta sang liwan pang spektaron gama solbar o ang ining nasambit iya nga kaso. Di ba? Basta droga na, no? Ikwan nyo na no? Itanom nyo na lang na sa tagsa kapaminsaron nyo nga basta droga gani, no? Hindi na ta ma-expectar nga may ara pa sang kasolbaran ang ining nga kaso. Di ba? Kay nga no, tiway na. No, tapos na, no? So why basta gani nga nautas na kag naitip na ang isa ka drug personality, no? Malubong na lang ina sa limot. Ati makamo, tigiban to ang isa to kabangkay wa isa pon ma-identify, no? Dito sa bahin sa syudad sa Bago. Sa mawala pa da na no? Wala pa ba nakapauli inyo sa sininga tagsa kami mata o ti kung pwede padulong ka mo to sa Bago City Police Station no kay sa ka punerarya pero unagi ka mo sa Bago City Police no kay ti para igiyahan nila kamo pagadto dito sa isa ka punerarya dira sa may syudad sa Bago agud nga ma-check ninyo basi inyo ina nga himata nga na missing. Iti laban na ba ng isa ni gurong way pa ma-identify no droga man gurong sa likod sini kag basi kon ma-off danay maning ang ini nga duwa no gagin panghalid o gin salvage no gin baklid gin piringan ang mata no may got ang kamot ang tiil no so ti
isa gid sa mga kuana, no? Isa sa mga wala taon na tonti na, no? May ara naman sang nagkakatabo nga extrajudicial killing naman de. That's the part of AGK nga ginatawag. So laban basta AGK naman ina, no? Ining mga biktima sang pagpag-salvage, no? So base bala may mga vigilante naman nga mga grupo blaw. Nanong pahayag sa aton nga PNP, no? Sino ining nagapamatay kay galibog ng ulo talin sang una basta droga ganito di tambalaan niyo kung sinong perpetrators, no? Kung sinong suspect sa likod, no? Kung isa blato do may hambal nagi ko nga ihambal kuno gid ko sino mo. Pero gali ko nagi ko ko sang bastanting ebidensya o kung sinong nagapamatay, boss mo man to. No, so hindi babalaan kung sino ang suspect sa likod sa sining pagpamatay. Sige, 15 minutos na kaligan sa takda alas 8 sa agad sa aton nga pagpalagad sa mga balita lokal, no? Kon balita nasyonal, ang aton sa riga pagdiskusyon nante diri kita nayo, no? So, ano man abi ang pinakalitas nga tindog gid subong, no? Sa aton sa riga national government. Kay baloka, no? Masubo ang ining insidente, no? Ini bilang ginhimo naman sang kwan, no? Sang China. Parte sa bahin sang aton nga mga coral reefs. Dunang manggad sa kadagatan, no? So matapos nga ining nasambit nga pagparigayon, no? Sang pagkasapo, no? Sa nasapuan sa puno sang nasapuan nga puno sa patay nga mga nagkalaguba nga corals ay isa ka sandbar dito malapit sa Pag-asa Island. Kay sunod sa aspekto, isa ka common procedure kuno nga ginhimo sang China antes magsugod ang reclamation activities, no? So ang Sunday K2 ang nakitaan nga puno sang nagkalamatay nga nagkaluba nga mga corals, so mapati kag sa hindi ang kataason sa mga corals nga nagkalamatay daw isa ka persona. Ti ko ma-height mabi ni Bumbukim niya mga 6 niyang height niya. Amo man nakataason to sang kwan, no? Ang minimum sa Pilipino is 5, no? 4'11". 4? 5'4". No, ang minimum nga height sa Pinoy. Tingnan mo na, 5'4", 5'5", 6 hasta sa 6 feet. No? Amo nang kataason sa coras perang guba to sang sang pagsugod sa reclamation activities sang China. So, isa ni ang Sunday K2, isa sa mga 4 ka sandbars malapit sa Pag-asa Island, no? Sa Banwa sang Kalayan, nga namtang sabay sa West Philippine Sea. So, ining ginanang tauman nga mga ginaharangan sang mga barko sang Chinese Coast Guard kag Chinese Maritime Militia. So, ante sa pagsulod sa kabarko sa Chinese Coast Guard ang nagtuyo man nga mag-occupy sa China. So, sang damlag lang, reported sa Western Command sa Air Forces of the Philippines kamera sang massive nga coral harvesting sa Roseau Reef. No, kaginapatihan sa mga eksperto ngini ang may kang tanan sa tikang sang China sa pagtukod naman sa nasambit nga teritoryo. Tikita mo lang, no? Grabe nga buli gid yang China, no? Sabay sa pungsod Pilipinas sa ato panawagan mo niho, no? Sa China, ti abi bulihan yo ta abi ang kwan, no? Buli ka mo to sa mapungsod nga I mean lang nga dawan nyo gina-underestimate nga makasarang, di ba, away harap-harapan. Kaya sa tuod, way magkikita ikasangkol sini, no? Ti ano may ginaton, ipabugal diri sa China nga babato, kita sa China, no? Kaya sarado ng pinsar sini, kaya mo na yung resulta sang komunista nga pungsod. Ti pati ko isang utok sang mga tao, komunista man, no? Kadaw, hilig na ba magsakop-sakop, magpanakop, no? Magpang-angkon sang hindi ila. So, klaro naman ina. Sabahin sa idalata na ini, no? Isa ka diplomatic protest ka may desisyon na gani, no? Way back 2016. Meron na gani niya sang deklarasyon nga ang West Philippine Sea natuon sa pungsod Pilipinas, no? Santo sa aton sining pagsulundan ang ining claim balas ang isa ka pungsod, no? Gati iya nakagatuon ina sa iya based sa bahin sang sining 200 nautical miles.
along seashore, halin sa seashore 200 nautical miles, no, isip kasi nila imo pa na da ang muna nga mga sakop sang kalaruran na, no. So amo ning desisyon sa International Tribunal of the Law of the Sea kon itlos, no, dito sa The Hague, Netherlands, International Court kumbaga. Ganito nato ni gindala ang ining protesta, no, kag nagpabor sa aton ang desisyon. Ti until now, no, ang China hindi gid magpati, no, ana mala simpo kupong-kupong man, no, simpo mga Raha Sulaiman, mga kusino pa ng mga dato na isang una, no, ang ginasaligan nilang kwan, ano, nga 9-dash line, why na naiya ginakilala, subong, no, sa International Tribunal, the Law of the Sea, no, ano ba expecta ron sa naton? So, inibala ko kay isati, ala pa umod, ang pa umod, pero sobra na ni, hindi na ni katarungan ang ginahimo sa nila, ginabusaran na nilang doon ang manggad ta, no, ang mga corals na naton, sa bahin sang sakpan sa West Philippine City, mapahimuyong nagta-Japon. Amo na ang ginakuha naton kay kung makuha nyo ang rason kung nga ang daw massive na gid sige na gid ang pagyaguta sa China sa aton kinis because nga ang lining sang aton nga presidente subong Amerika naman. Kay ang amay anya sa niya amay ang the late nga amay niya na presidente man sa pungsod Pilipinas pro-American to ya, no? Si former President Ferdinand Idril Marcos, no? Very close gito ya sa Amerika. Kaya mo maning bata niya, no? Sang una, sang time ni Digong, kay si Digong, no? Nagapakita man nga very close sa mga Tsingkwayla. Dira nakitaan, no? Nga ti do medyo na kanay-kanay, kado na kontrolar ang ini nga mga ginahimo, no? Nga mga exploration da. Or kung may ara man gid sa exploration dapat I think pagtambak gid ay gani, no? Sang maduta dara, no? Gaginimo sang China. Ang lain pa sana kaing duta gali nga ginatambag dado halin Paknos Mindanao. Pero nagkalakalbo na tong mga kabukiran sa Mindanao to nagtalalapan na to kay because nga dira gindala sa bahin sang ginahimo nga kwanda, no? Nga pagtambak sang China. Hindi ka pala pumirsama mga senador subong ate kalma ka mo da, no? Kaya ba kita sa namihimo sa rin kasi magdululungan tumbo ng insect ni lubog ang Pilipinas, no? Sa 1 kabilyon ng populasyon to dululungan ihi ang mga insect ni basi kulumos tadi, no? Kalma kay iti ara ta sa insakto yang kwan, no? Nga abanas, no? Ara ta sa insakto nga rason. Pero ang pamangkot, no, ano pa pila pa ka diplomatic protest ning muon naton, no, hasta nga tay maguntat ang ining ginahimo nga pag angkon sang China sa West Philippine Sea. Kada wala man sa katapusan. 22 minutos sa kaligan sa takda alas 8 sa aga. Sa mga kabombo naton, no, recalling sa atensyon sa aton nga mga kauturan, no, kay ti nagabato na kag bukas na ang Bombo Radyo Bacolod sa pagbaton sa inyo nga mga application. So may mga intention dira nga mag-entra sa ato sa ring handog dance showdown competition sang Bombo Radio kag Star FM. Handog ng Bombo Radio kag Star FM sa Mascara Festival Celebration ang handog dance showdown competition. Ngay wato naton dira sabay sa Bacolod City Public Plaza sa palabuton nga Oktubre 20 tuig 2023. Para man sa aton sa ring mga kauturan. So sugod sa kliktan nga Lunes, no, that September 18, nagapang-agda na kita sa inyo bukas na ang talatapan sang Bombo Radio sa pagbaton sa inyong application. So ano pang ginahulat ninyo kadto na kamo diri sa istasyon sa Bombo Radio kag pasa sa inyong application, no? So dapat nakaporma kamo dira 7 tub 12 ka may membro. Amula nang allowed naton, no? So minimum of 7 out of 12 members, no? So kadto lang kamo diri during office hours sa tatapan sa Bombo Radio para sa aton nga handog dance showdown competition nga pagabaton sa inyong application. Pili na kamo na sa grupo nyo da, no? Mga estudyante, organisasyon, mga grupo kundi na nga mga sektor sa sosyedad iya magahalin, no? Importante nga makaporma kamo sang 7 to 12 members, no? So bisita na kamo diri sa istasyon sa Bombo Radio during office hours
Alas 8 ang takna sa aga tubtob, alas 5 sang hapon. Ari lang din may atubang na sa inyo diri ha, no? So wise ang age limit ini, no? So bata man o konti gulang, tambok o kon binayaan. No? So tambok maniwa ko balaw kag binayaan. So basta hindi lang tayo pwede kagamit sa mga dangerous acrobatic, mga stunts kag mga paglupad-lupad ha. Kay ginadumian naton ina, no? So dalag ko mapapremyo man nga nagahulat no sa aton sa maswerte nga mga tagdaog, no? So ang aton na pagbaton sa application ninyo, sugod kita last September 18, tubtob na sa September 30. Oy, sa Sabado na lang ha. Tubtob na lang kita sa Sabado sa pagbaton sa inyong application. So ti ginapanawagan tara no ang pila nato sa mga kulturan damo na no nang pareser pagpasugod na panawagan sang Lunes no gatambak na di ang mga kuano ang mga nagpasa sa ilang application intention nga mag-entra sa handog dance showdown competition no. So sa mga nagpasa hulaton nyo lang no kay may mga contact numbers man kamuda no kay aton ina nga tawgan no kung sanong aton sa nga audition. Kay sa audition nga aton sa pergono sa isa ka mallman diri sa syudad sa Bacolod no may pilion na kita nga pulo ka mga participants. Pulo lang ka pa participants sa aton pilion no. So dapat ayuhon nyo man ang audition nyo no kay para nga impress man ang mga judges no para nga maka-proceed na kamo sa aton nga live event sa paabuton ng October 20. So that's third Friday of the month no sang bulan sa Oktubre ang aton sa handog dance showdown competition. Punon naman aton no ang Bacolod City Public Plaza sa mga tumalanaw. So amo na ang aton sa parawagan sa inyo no sa pagpasa na kapag padulong niyo diri sa estasyon sa Bombo Radio para nga magkuha na sa inyo application no para sa aton sa handog dance showdown competition sa Bombo Radio kag Star FM sa Mascara Festival Celebration. 26 minutos sa kaligid sa takna rason sa agad sa aton sa pagpalagad hatagan taban pagin naton sa mga balita karon kag mga impormasyon hatag tanay sa pila ka mga pahibalo no standby ka mo dira no magbalik kita pagkatapos gidamang sini. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023 Dugong Bombo sa November 18 ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023 Dugong Bombo mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Bas Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa takta, alas 8 sa aga. Unahon tabi na, no? Ay isa sa mga opinion. Isa man sa mga kilala nga lawyer, no? Kay bati masamigin naman nato na hindi siya ginakwaan, no? Sa nga reaksyon niya. I'm referring to Attorney Jumax Ortiz. Sang surat niya sa Bacolod. Kayo, di kita na sa mga balita nasyonal sininaton, ang nagligad nga tipahayag, no, kagiboy ang statement of Attorney Ortiz kati hindi na siling yang dalon taman in Japan as diplomatic protest, no? Kay pati, no, ang China sa desisyon with regard sa saring 200 nautical miles nga nagpabor sa ato desisyon sa International Court, no? International Tribunal on the Law of the Sea kon ITLOS. Oh. So, ti ma-diplomatic protest naman kita. Ti amo to ang ligad ni Attorney Ortiz. Ti ang UN di na. No, kaya ang China since 1975 daw member na ni sila sang United Nations. Ti nga daw pating UN subong kakatahap naman. Ti ano na kadakong insulto ni sa aton, no? Ano bla ang siling sang no, sa ato signo kon ginaabusuhan mo gani, no? Ang dunang manggad, no? Nato ginhatag sa ato sa Ginoo, ang expecta raw naton nga halit, no, kon balik sobra pa. Mas worst pa, no? Ang balik sini nga halit sa aton pinsaran nyo bla? Daw tawong kataason sa mga corals, no? Nga gin pangguba, no, sang China. Kay para patigunan naman nila sa ilang reclamation activities. Hindi ba mayara na sa portion sa Philippine Sea nga ti daw isa na ganiti daw kuan na, no, nang hulugpaan na sang mga kuan bala, no, sa aeroplano, sa chopper, oh, di ba? Daw kuan na sa airport mo, daw runway, oh, kay mo na paglantaw naton ti diri, no, report din sa una ti mga environmentalist nato nagakangawa man, no, sa sinatabo sa pag-harvest ng massive nga coral harvesting sa Rosal Reef nga amo ni makaguba sa aton siri nga dunang manggad. So paano na naton mabalanse ang aton ecosystem, no, kun wala ni ini ti makoras ano kaserbi na nga ti syempre may isda makita nga naga kuan ano naga kaon sina, no, kag syempre ti kapatahom sang aton nga kadagatan kun ara ka sa dalom, no, mag-diving ka to, maglantaw ka to, mag-check ka to sa kung ano ang beauty of nature, no? Nga ginatawag. O, naton, sa diri sa mga coral reefs, nga katahom tulukon, mabusog ang matata mo. Di amo man ang nagabalanse, no? Sang kabuhi sang aton sini nga mga marine resources. No? So, that's why,
Iti dapat i-preserve naton ini as long as no nga mabantayan nato kamalungan ti why pasipala na lang niya tinamasa na niya klase ka pagbinatasang nimo iyasang China. Ti why na gid, no? So mga senador ka sila diplomatic protest ti why na nabili. UN, where are you? Check na. Attorney Jomax Ortiz sa dugang ang mga opinion. No? Attorney, mayang aga, si Bombo Ponce ni live, ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Good morning, Bombo Ponce, sa aton dira mo kung nga tagpalamati mayong aga. Alright, sige. Salamat gid. No? So, familiar ka man siguro, no? With regards sa sining grabe, no? Daw pati ko din mga kapati nga isa ka persona ang kataason, no? Sa mga corals nga ti nagkalamatay ka nagkalaguba, no? Because sa sining pagsugod naman sa reclamation activities ng China sa bahin sa West Philippine Sea area, no? O parte sa nidra. Pero ining mga corals ara na sa Rosal Reef kadamo, no? Sa mga reef na sa palibot, no? Nga nasakpan sa West Philippine Sea. Pero pamangkot amo ini attorney, no? So, with regards ni sa padayon sa China, no? Nga pagbuli sa aton, kaya way maginabi kita, no? Sa kasangko silang kugani ngita sila tani sang pungsod to nga pwede nilang buli nga makabato sila raprapan, pero kita duay kita ibato way sang may maapin sa aton like sa Amerika, no? So it is alarming kay iti ara ginahilabtan na gid ang aton nga mga dunang manggad, attorney, nasakpan sa territorial waters sang Pilipinas. Una gid, Bombo Ponce, ang aton nga 2016 arbitral ruling, klaro nga nagdaog ta. Ang masuggest ni kay ang Malacañang ang ginaduso sa mga abogado nila nga ma-file naman liwat sa the same Permanent Court of Arbitration sa PCA, ma-file naman liwat sa bag-o nga kaso naman. So, amo man nagyapon bisan magdaog mata na bisan tatlo pa ka kaso i-file mo da just the same ang China hindi sina magpati. Okay? So, kung sa hambalanon pa ni Albert Einstein doing the same thing or things over and over again and expecting a different result is plain stupidity. Okay? So, maghimo ka sa isa kabutang, sulit-sulit nga nag-expectar ka nga lain ang resulta, that's plain stupidity. Stupido ina yang nga Dios. So matabo sinadira ang dapat nga limuon, hindi man kitaya dira sa Malacañang, pero plain and simple logic nga hindi ganito magpati sa 2016, ma-file ka na naman liwat sa the same PCA. So anong expectaron mo nga ang China mapati? So the only remedy now, as recommended in fact by some senators, is to raise the issue before the United Nations General Assembly. Okay? Ito kaya kadto sa UN hindi masolusyonan sa isa ka pamagi. So ngita ka naman, there are so many ways of killing a cat. Okay? So ang imo da remedy is to go to the UN General Assembly. Kay dito basi matatapan. Kay hindi magpati ang China bisan sa 2016 arbitral ruling. Hindi man siya magpati sa ginatawag sang UNCLOS nga pirmado man to. I think ang China gani isa na daman ka signatory sa UNCLOS, no? United Nations Convention of the Law of the Sea nga nagadetermina dira sang economic aton nga teritoryo nga 200 miles from the outermost island sang Philippines, extend kada 200 meters, 200 miles. Amoy na tawag nga exclusive economic zone. Again, wala man na ginapati sa China. So diin ka karon makadto. Kay ginabuli ka na sa isa kadako nga nasyon. Pero ang isa sinada nga klaro is nagamo na China tungod nga ginakomodar ni anay former president Digong Duterte nga ginalaw ya inadira, thinking nga part pa ina ya sang Philippine Coalition nga while we get economic aid from China, like mga telco din nasusulod ng Pugo, in return ang China man ginaalaw man, no, although by tolerance sabi magsulod sa Senate karon kay naka-establishar na inadira ang China sa mga islands da, including floating airports dira sa West Philippine Sea. Paano mo na karon hukson kay ara na nada? Kundi ang imong sa China
kay klaro ng Philippines nagapangayo-ayuda sa Canada, Amerika, Israel, kag UK, kag even Germany. So nakita na sa China nga time will come nga ini ang mga kalyado sa Pilipinas masulod na ini sa picture. So as much as possible, in the meantime, in order to buy time, hingagawon nina patindog sina so nga by the time nga magsulod na ang damo na gid nga ayuda halin sa laing nga nasyon, ang China may ginatawag na siya nga bargaining chip. Okay? So gamiton niya na ni karon sa pagbargain. Pero kabalo na siya nga daan nga illegal ang ginahimo ya. But then ina nga lugar dira sa West Philippine Sea is very inang strategic economically. Why? Because amo ina ang trade route ya sang practically sa mga international shipping. Ara dira nagagitanan. Secondly, kabalo na iyang China nga ina dira sa dalom, ara da ang mga deposito sang oil, ara da ang deposito sang geotherium. Ini ang ng geotherium, amo ini siya ang ginagamit ini sa pwede sa nuclear, no? Ang deuterium, bugat na nga sang hydrogen. That's why nga ini tanan nga mga mineral ni kag pati gas gani ara panandas dalom natin oil. Sa sina nga punto panbubupons makita mo da nga very inang strategic ini ang West Philippine Sea. Kag ang mayo sina kay una ang China sina nakita yan na maara sila ang ginatawag nga nga technology nga makaibalo sila kundiin ang manggad sa dalom duta. That's why nga hindi na pagbuyan gid sa China sa subong. That's why ang namin lang gid sini because nga ang iban nga mga may ginatawag alliances just like sa NATO. Natabo ina nga hindi makaagaw ang Russia sa Ukraine. It's because of NATO, okay? North Atlantic Treaty Organization. Alright. Inadira composed ang mga nagkalain-lain nga nasyon nga nagabulig sa Ukraine. Without NATO, dugay na ninagaw ang Ukraine. Isa lang ni kabulan siguro. Agaw na ini. But because ang mga arms man nga ginapadala dito sa Ukraine, hindi kagaw dali-dali ang Russia. That's why gapaminsan ni subong si Putin kung ano na ang iyang next move sini, medyo kabalo na siya alang-alang gisada. In the same way, ang Taiwan, ginainteresan man sa China because once upon a time, before to yan, nagkadto sila ni Chiang Kai-shek, nalagyo kay Mao Zedong pagkadto sa Taiwan. Ang Taiwan was part sang China. So therefore, kwaon niya man. Amo man ang rason ni Putin, niya kwaon ko ni Ukraine because once upon a time, ang Ukraine amo nang isa pinakadako gid sa ang arsenal dira sa nuclear nga manggad ara sa Ukraine. In the same way, ang Taiwan, since isa ini ka teritoryo man sang China, kwaon ginaya sang China. Incidentally, hindi makwa tungod sa intervention sang Amerika. And that explains why nga bisan ang speaker sa House of Representatives sa Amerika nagkadto gito para mensahe sa China, hindi ka mo di anay mag-agaw sa Taiwan. Kay ari kami di gabulig sa ila. So amo man na bumbupon sa matabo diri sa West Philippine Sea. Ipakita dapat sang pungsod Pilipinas nga may kalyado sa da nga kung ninali ma-insistirin ang China nga pangagawon na nga mga isla ni pati ang mga reef da ginapang gamit yada, no? Kag underwater may ara pa na sila nga mga base underwater area pati submarine ara na da subong. That is why nga the only way nga ma-stop ini ang China is to have alliances with great nations like America, United Kingdom, Germany, France, Canada, kag Japan. That's why nagatingog na ini sila bumbupons. Amo na ang actually ang nagapahinay sa China. Kay kung wala ni nga mga alliances, di laban-laban ang practically ang tananda nga available pa ang islands ubusong gina sang China, bumbupons. Okay, tiya mo gina no ang mapadulungan sina no. So pero galing kay ting ato lang bala no kadaw ka very kwanagid no. Tarong time naton sa rin no. Pero alarming na gid ya attorney nga magsiling ka nga ti ilabtan mo pagid iya mga corals naton dira nga ti sa kadugay-dugay nga gina-preserve naton ina kag ginahalungan ta. Ti sino man sa amaw punir sinaman bisan na nung sugid sa mga environmentalist way nagyapon mahimo. Ano mahimo mo sa
may gamay sa nga sugata sa mga bangka lang sa kontra sa ang Okay, dali lagid, no? Attorney, hello? Attorney, dali lagid. Doon nag-utod-utod ka? Alright, sige, dali lagid. Sarbay sa aton sa rin nga mga kabombo, no? Attorney? Yes, sir. Go ahead, attorney. Kaya doon nautod na to. Nautod kita. Sige, okay. Sige. Okay na? Okay, Bombo Pons? Alright, oo. Kaya siling ko gani sa kudo ko alarming na gid, no? So, why nagkikita anyway? Sa didri para nga mapauntat ni sila? Ang China? Ka choice, other than nga kung ang gusto gid sinadaya. For all, ato bangon nila. Sacrifice mo na isa da ka nabal kwantada. Kantuan gid mismo, kag istapon. Mas maayo gid yan nagligad, kundi balik iswita na ilang tubig. Mas maayo gid kabubukons, no? It cry. Lang palok panay gid. Kay kung wala sina, wala sa may matrigger nila tubig mo lang tong hindi alarming. Pero once mapatay na isa o may ma-destroy na isa ka barko o bisan pananda sang patrol boat lang sang Philippines, that's very alarming already. With this, siguro masulod na ni ang United Nations unilaterally, meaning even without asking the UN, ang UN mismo masulod. That's why ang mga kaso like ang Afghanistan, ang Iraq invade ang Kuwait, sunod ang UN. Ang mga ginabuti mo maunay ang voluntary nga masulod. Which is ang solution sinada, ito hindi mo may ara ang nga presidente. Para makat sa attention ang institutions without kinayang mga hindi pa na very alarming. But kung doon sang pungtod Pilipinas nga i-konfrontahe gid ang dagko nga barko sang China, agod may ara man hindi lang piswitan na tubig, kundi base kon bombahan nila ang ining patrol boat nga itadaog, kundi maayuda ang iban nga nasyon. So that's the only way. Because kung hindi naman madala sa peaceful nga pamaagi, hindi mo madala sa peaceful nga pamaagi, so therefore, mangita ka sang hungton mo you create a scenario nga mag-trigger agod nga ang United Nations masulod sa amuna nga picture. Bopos? Buti, amuna ang pamangkot, no? Naton sa nedre, kung masulod ng UN, kung mapatip ang China, although kati member ng China sa UN, no? So basta mo man sa gyapon ang matabo. Kaya sabay-sabay na lantaw ko, kaya ito sako ning ilang hingabot sa West Philippine Sea. It's because kati siyempre leaning man subong sa ato presidente Amerika no? Kaya iti way back sa tiyempo sa amay niya nga binakan boy gito loyalist ito sa Amerika si former President McCoy, attorney? Sorry, ang papa niya. Oo. Sa okay, dali lagi to, no? Sarbay sa atong sa rin nga makautan, i-pick up na isa, isuriha na no? Kaya namin taning sabat niya with regards ni sa stand subong ni President Bongbong Marcos, no? Every leader may mga may mga pagpati, no? Kag diretso ti kun din sila gusto nga maglangin. Di siyempre way kita liwan nga nga palapitan ko ding Amerika. Sakto man, no? Kay ti di man naton niya gusto nga i-kuan ba naton, no? I-patronize sa ining communist form of government nga ginatawag, no? Kag especially manakop sa ni aton. No, so mula sa sitwasyon ka hilabtan maganing sawa sang iban niya ti tapos kagit. Una paimuyong kada ilabot kada sa isang sabit. Paro niya. Diri Pilipinas way gid sa kinalis ang no sa unclosed na, no? Ang kag siyempre ti ining 200 nautical miles. Ato sa dinti kalayo pa gani sang kwan sa West Philippine Sea na, no? Sang 200 dito hindi kanya kalabot ang 200 dada lapaw pa gadi da. Aton pa na. Di ba? So amo ni
si Marcos may mga kuan gani nga everyday magparigayon sa bahin sang siling pila ka mga summit, no? O may ginaluto pa gani nga pagpakig sapol di sa kay US President Joe Biden sang Amerika. Okay, siling ko attorney, base bala isa man ni sa marason, no? Because ng lining ni President Marcos subong ara sa Amerika, attorney. Actually, ang tatay niya ni Bongbong, si President Marcos, American boy ito. Balo ka Bongbong ang batasan niya sa Amerika, kapangita ni sila ya sang kung sa pa ido-ido bla o bata-bata sa kada lugar. If you recall, diri sa pungsod sa Asia, si President Marcos to ang ilang ginasaligan nga bata-bata man. Dito naman niya sa Middle East, si Shia Oberan, if you recall, ang Shia Oberan amo to gintapol to sang 1979 man, pinalagyo to kay ginkuan ni Khomeini. Bata-bata man sa Amerika. Diri naman sa South America, damo na rin sa bata-bata, ara si Fulgencio Batista nga gintapol ni Fidel Castro. Ara nila si Pinochet sa Chile. No, so amo ng batasan na bumukon sa Amerika ga pangangita na siya sang alliances. So nakita na niya sa pungsod Amerika nga ang bata si Bongbong Marcos, ang atong presidente, amo naman na ang ginakadul-kadul ya bla. Agon nga amo ni siya ang dipinsa sang intereses sang pungsod Amerika. Natural na ya. Kaya kita man, siyempre, ginabuli man lang ta, minta ka man siyempre sang maayuda. Hindi sinabi, piliyon mo, kapangita ka na maging lang sang amigo o kumayuda sa imo, sabihin ka, mapili sa China ka o kung sa Amerika. So si President Duterte, ipili Amerika ang China. O, ini naman si Bongbong Marcos, siya ako na piliyon niya Amerika. Oh, that's why the song election will be very crucial. Kaya ang pungsod Amerika, ginakuha niya na kung sino naman ang ibulo siya. Niya kung ibutang ta ni si Sara Duterte ni, digong naman eh. She will be influenced by digong. So therefore, niya ngitata sa alternative, si Sara Duterte. So, may labon ni tanan politika, ini tanan. So that's why, nasubong ang what is clear now is, ang inclination niya ni Bongbong Marcos is towards Amerika. O, natural lang na. Now, ang masadya sini, kay initanan, may lamod na ni politika, ang madason nga presidente ni, amo na ni ang ginagroom ng daan ni subong pungsod Amerika. Kung sino naman ang mabulos, so that ang intereses siya dire sa West Philippine Sea, kag sa the whole of Asia, maproteksyonan. That is why, Bongbong Pons, hindi katingalahan nga sa sini sa West Philippine Sea nga issue, ang pungsod Amerika masulod kag ang mga allies siya, no? Natural maupod ang Australia, ang Germany, ang UK, ang Japan, ang Israel maulupod ang tanan niya sa pungsod Amerika. Kaya ang natural ni ang aton nga ang nature ya kita as human beings kapangita ta bala grupo-grupo, no? Dira ka ma-associate sa amuna. Bisan sa eskwelahan ta, ngita ka organisasyon. Bisan ang sa mga UP na may UP Sigma, may Diltans, may mga fraternity. Amo man ina ang pangkabilugan global nga dito sa aton nga ekonomiya kag pamulitika. Nagapangita kita alliances. Alright. So, why kita mahimo Bongbong Pons except nga to ally with America? Bongbong Pons. Sige, no? So muna, no? Isa sa mga huulaton nato, no? Kanong mga magintikang, no? Sang Amerika sa dire, no? So anyway, attorney, ako palawig sa imo, but thank you gid, no? Sa saring opportunity kag may aga sa imo. Salamat, good morning. Alright. Attorney Jomax Ortiz, sa mga kilalang lawyer, no? Kag gikuha talaga opinion niya with regard sa bahin sang saring kuha naman. Dugang o kon sa parayon nga pagpangyaguta sang China sa Makura sa ginapangguba niya na to. Amo na to ang amo na ining isa sa mga basihan tagid kag pinakabakod nga rason no? Parang mag-interbinar na kag babatian tama na, no? Ang tingog sa United Nations o kon sang UN. Sa diplomatic protest ipagad yun na. Kaya may gani sa gapati, no? Ang China sa desisyon sa International Tribunal masagad ta ko yang katsimpota sa democratic protest.
tutuod di mo lang ng pamagi nga mahimo naton kay way matatuod sang mahimo kon mabato kita raparapan ya sa China. So legal ina nga mapamagi pero ti may isa pa man no? I think daw si Senate President Juan Miguel Subiring nagpanawagan sa nimo sa UN nga mag-intervenar na bagon sa ginahimo nga para yon nga presensya sa Chinese Coast Guard no pag tira to sa aton sa water cannon nga ang grupo sa supply mission to padulong pagkaon to sa mga soldado to nga to sa BRP Sierra Madre nga ginangklata na to para ti isa sa mga kuanina no isa sa mga patimaan nga ato na dai ang West Philippine Sea. Why na dai nihoy ang China? Ni pasi no sa bugas why na dai ang China? Di mahilig mangbuli pero na bla no. So sa una sa during our elementary days to usog na mga buli-buli no. Tik kung gamay ka to isang una iya nga bata no ginabuli kita sang glagko way kamhimo. So damos mo mo to magpigo ka man to sang glagko oh. Para nga may maapin man sa imo, tayo mamanay sa aton. Kung ginabuli ta sang China, ti sa time ng guro mga taapin sa Amerika, yung guro galing kay Amerika do ka one man, no? Daw bugat man ang kamot sang Amerika nga magbulig sa aton kay di nga lantaw niya man ang sitwasyon, no? Bagod lang sa sining presensya sa Chinese Coast Guard sa Philippine Sea kag pag-reclaim nila. Kag may masunod pagid nga reclamation nga patigiro. Punto alas 9 ang takna sa agad sa ato sa Riga Pagpalaga. Diretso ta report ni Bombot Sergey Santillan live sa Bacolod Central Market. Ang raffle to bla sa mga manog baligya isda nga raga pwesto subong sa Bonifacio Street sa may sunod sa Bacolod ti natigayon na no so ging kayo na tong aton nga fish section wet section naton ini sa Bacolod Central Market ti okay na do kagamay lang gani na sa lugar no. Pero ito importante yung pasulod tato sila, no? Hindi nga sagwa kita mabaligya. Okay pa yung tang dalan, instead yung tani ang dalan, gamiton na sa masalakyan, gina-occupy ta pa, no? Pero ito okay lang na ka-temporary. Ging kayo ang isdaan, no? Subong mabalik na kita to, no? Kag ti may raffle nga ginpregayon, pero may nagareklamo pa. Mo ginanglain kay ti ang baguhan na para kasulod, no? Ang dumaan da kadugay na kabaligya daw na kwan pa na diskaril pa. Check naton ang sitwasyon sa dire. No, dugay interview sa mga fish vendor naton nga nakakuha sa pwesto sa sulod sa Bacolod Central Market. Check ta Bombot Sergey Santillan. Cheng sa report, please come in. Mga kabombo. Go ahead. Mga kabombo, Bombo Pons, live kita diri subong sa Bacolod Central Public Market. Kung sa diin ti asa nga Biyernes nga adlaw Bombo Pons no may ara sa nga ginapatigayon nga raffle ila binagid para sa mga fish market vendor Bombo Pons bangod nga ti ang kalabanan o kunti almost nga mga fish vendor diri sa Central Public Market Bombo Pons is nagapwesto sagwa sa nga merkado o kunti dira sa nahamtang sa Bonifacio Street Bombo Pons kag ti madamo gidira sa nga mga manuga baligya sa nga isda sa higada sa nga dalan kung sa diin tinutugyok sa nga syudad sa nga Bacolod nga ti mahawanan ina nga dalan kag ti mapatigayon no ang mga tagsa ka mga vendors nga makapwesto mismo sa sulod sa nga merkado Bombo Pons good nga mapaiway ang mga obstruction sa dalanon Bombo Pons kag at least bala mahawan kag ma-bisection no kon section by section ang mga merkado kon mga manuga baligya diri so na section ang mga meat vendors kag tilain man nga araya o kon nabaligyaan ang mga fish section Bombo Pons. So bali ang ining fish section Bombo Pons is adjacent ini siya sa nga meat section diri sa sulod sang Central Public Market kag ti amo giniya ang pwesto man no, sa mga manuga baligya sang isda diri sa merkado apang ti gina kayo o kung gina-reconstruct ini agud nga ti mas atawhay kag ti maplastar gid ang manuga baligya diri apang ti may pila ka mga vendors diri na nga nagareklamo sa Biyernes nga adlaw sa pagpatigayon sang raffle bangod nga wala nalakip ang ilang mga pangalan sa master list kung sa diin ang nalakip lamang nga mga pangalan is yara sa 104
ka mga fish vendor sa Bombo Ponds. Kung sa diin may natalana diri kan nga 90 tanan ka mga pwesto no o kuti mga pwesto diri sang mga tagsa ka mga fish vendors sa Bombo Ponds. Sa pangti mayara sang 104. So mayara tanan sang 20 o kon mga 14 tanan no nga hindi makakuha sa pwesto Bombo Ponds. Apang ti sa master list lang na yan no nakabase apang ti may pilaya ka mga fish vendors ang wala na lakip ang ilang mga pangalan sa master list bangod nga ti ang pila diri sa ila is wala nakasubmit sa requirements o kung wala nakabayad sang ilang mga arkabala o kundi pwesto diri sadto samtang nagabaligya diri sila sa Central Public Market Bombo Ponds. Kag ti makit-an diri naton sa mga pwesto no sa sulod sa merkado is mayara na siya sa naka-portion bala o kundi natunga na ini siya sa 1 meter, more or less 1 meter ini siya Bombo Ponds. Then mayara na saya sa drainage bala o kutian daw sa lababo na bala Bombo Ponds nga ti ang mga tubig dira is mayara na siya sang iligan kag hindi diri lamutsak ang mga tubig o kon magdanaw Bombo Ponds kag ti mayara man sa center diri nga kuso diin ti ang mga vendors is pwede sila makashare sa isa kalamisa Bombo Ponds. So may pila na sa karon ka mga vendors nga nagapadulong sa syudad sa Bacolod agud nga maplastar ini ilabi nagid sa mga vendors no nga wala nalakip ang ilang mga pangalan kag ti may pila man ka mga suggestion agikan sa mga vendors Bombo Ponds nga mayari pa diri sang extra man no nga 20 pa kabilog nga mga vacant nga pwesto. So 90 tanan ini plus sa 20 kabilog Bombo Ponds, so a total of 110. Kung sa DNT sa master list mayara sang 104. So kung lang tawon naton sobra ini siya Bombo Ponds apang ti kung tuturon gid ti kinakulang gid ini siya ilabi na gid sa mga vendors no nga wala nalakip ang ilang pangalan sa master list. So ini mayara mga sa tapangko, pagtawag tayo Cheng tapangko no? Oo. Yes, tampangko ini siya Bombo Ponds. Ano kalagpad ini kada isa? Yes, so may 1 meter no. 1 meter ang kalabaon sang ining mga kada pwesto Bombo Ponds kag dito lababo type gid siya bala. Lababo type iniya Bombo Ponds ang mga pwesto diri sa manug baligya sa isda Bombo Ponds. Kag dito mas lapad-lapad ini siya. Katapik sa dingding ti panong plastar siniman? So Bombo Ponds no ang pwesto ini siguro kung ang pagplasta dire is butang dira nila ang isda sa ilang mga tapangko then ti sila ya Bombo Ponds ilang mga supply o kunti ang mga bilin diri nila nga isda sa banyera is yara sa idalom sini sa tapangko then ang mga vendor ako ng mga manugbakal siguro Bombo Ponds is malakat-lakat diri lamtaw sa isda hindi nila ya magamit ang back portion bangod nga natapik iniya sa pader Bombo Ponds. So kanya-kanyang diskarte gid ni siguro ang aton nga mga tagsa ka mga vendors agud nga mapaigo lang gid ang ilang mga nakabaligya o kun mga ginapang plastar diri nga pwesto o kundi mga atapangko kumbaga Bombo Ponds. Oo, ti gwa sinigali ta gid ko kwan kita kulang kita sa space wala mo ti ang wet section gyud na maisdaan nga area sa Central Market gamay lang gid ni abi Bombo Cheng no? Yes, correct gid Bombo Ponds. Gagmay lang gid na di ang ilang mga pwesto kay ti makit-an na dira gani naton sa Bonifacio Street ang ilang mga plastar dira 1 meter man na Bombo Ponds apang ti may mga naga-exceed konti may mga dalaman sila ya nga mga tagsa nila ka mga lamisa agud nga ti maplastar nila ang ilang mga ginabaligya nga isda Bombo Ponds. Mamagani no. So ti kung nataon naton, may naman na ma-regular sila daan, no? Sang-sanga si ang dalan yung ato gina-occupy kay maagyan pa na tani sang kwan, no? Sang mga salakyan, no? So, saan ugi sila plano gid nga masaylo gid na officially?
So Bombopons, wala pa man sang exact date kung saan o diri magasaylo ang mga tagsa ka mga vendor sa sulod na sa merkado bangod nga ti do kaangay lamang ini sa pagplastar man sa Libertad Public Market o kundi sa next building mismo nga amat-amat ang pagsaylo diri sa mga vendors. So okay ini Bombopons para sa mga tagsa ka mga vendors bangod nga ti amugin na diya ang pwesto nila yas kaangay man sadto nga nagabaligya ini sila sang isda ko sa diin nagapanulto lamang ang mga tagsa ka mga customers Bombopons apang ti ang ginalantaw diri nga solusyon sa mga tagsa ako na ginasolusyon sa syudad sang Bacolod nga padayon o kunti mayara man sang patigayunon nga night market kaangay man sadto kagaangay man sa solusyon nga ginpatigayon sa Libertad Public Market ilabi na gid sa mga wala na lakip sa raffle diri sa sulod nga pwesto Bombopons. So Bombopons gincheckar naton kung yara ang presidente sa Fish Market Vendor Association apang wala pa ini siya Bombopons apang ti makamusta na lang kita diri sa mga pila ka mga manog baligya sa isda diri sa Central Market Bombopons. Sir, good morning, live kita subong sa Bombo Radio Bacolod kaupod siya Bombopons sir. Good morning, ngayong aga. So Bombopons kaupod diri naton sa karon si Sir Rodel Soberano. So sir, kamusta diri sa karon ang inyong pagbaligyan na isang isda sa Central Public Market? Amo man gyapon di amon nga amon di nga sinalayo. Magwa man kami gyapon. Tikay tungod nga wala kami pisto. Wala kami gingaan pisto. Magwa gid kami gyapon, mangita gid kami gyapon biligyan niya para maka income kami. Pero nga wala kami gingaan pisto kay ulan init bagyo ari na kami di. Dugay na kami di. Di na kami ngapo, di na kami nagkuhan nga kami wala kami gagaan pisto. Pero ti sa Biyernes nga adlaw sir sa pagpatigayon sa raffle para sa mga pwesto diri sa sulod sang merkado, kamusta ang sitwasyon sir? Hindi maayong sitwasyon kay tungod nga damo wala na kabil nga mga wardi wala gani na kabil. Nga anong patakaran ila nga wala na kabil. Anong rason? Ikaw sir, pila ka nakatuig diri nagabaligya? Kamang gamay pa ko ari na ko di iloy amay namon iloy ari na di. Ya kamang pa ko sa merkado di. At subong wala kami ka abil. Pero imo nga pangalan sir is wala na lakip sa master list? Wala, hindi ko di membro sa una kay ang iloy na among gamay among membro. Among nga wardi. Pero ara yan na lakip ila pangalan? Ara ya. Kay buhay na dinula na kay tungod ginambad do na ang merkado. Wala na. Tigindula. Anong reaksyon mo sir sa pagkakita mo sa master list nga wala yang imo nga pangalan? Iway tami mo kaya mo nang patakaran sa babaw mo na ginpagwa nila nga wala na ginabandona na yung merkado. Bago naman. Wala na kami react. Ara silang kuan sa babaw. Ara silang power ti. Way kami mo. Kaya mo na mabaligya-ligya lang kami kay wala kami pisto mo. Pasaway kami gyapon. Pero kabahin ka na subong niya sir sa association? Hindi gyapon wala. Way ko kay pasama ko sa akon nga requirements, wala man ko ginaprubahan. Kay tungod nga wala ko tuga tagar kabala. Sa nagatag mo to kabala, di naputo man ko to ganin, utangan man ko to. Tinig sa ilo ko ngita ko pisto ka para na makabinta man. So anong ginhambal o kung gina-advise sa imo bisa nga association sir agud nga ti malakip lang malang imo nga pangalan kung tani sa master list? Kaya muna igaan kami nila pisto di, parang hindi na kami mapasaway. Hindi na kami alay to pasaway nga muna dakpan kami to. Sisugot man kami madakpan kami ti ba mo gyapon makuan di kami gyapon bisan madakpan ay bato kami gyapon kay damo na mayor nagyan namon di. Dinakpan ay mayor Monico Valdez. Buka, damo na nagyan mo niya, hindi kami pasaway kami yapon. Kung hindi kami mag-ampis to nila. Sir, ano ang imo da mambal bangod nga ti daw gina foresee man sa syudad sa Bacolod? Lang na nila, amon way na kami na basura na kami. Ti way naman kami, hindi naman kami nakabil. Ti amo ni pangabuyan namon mo. Muni pangabuyan namon. Di kay sang gamay pa ko yari na ko di pangabuyan namon. Pero sir, agree ka man sa night market nga gina propose ang syudad sang Bacolod agud nga ti makapwesto kung makabaligya lang kamo kahit papaano? Depende sa ila. Agree man kami kung gaan nila
na night market na puno kami para kabaligya lang kami. Pero usually ano gid ya oras mo pag baligya sang isda diri sa merkado? Depende kung may isda, baligya kami. Wala oras sa baligya. Kaya para makabinta lang kami bla. Pero sir, kung mahatagan ka sa pwesto kung kay gayunan sa night market, magabayad ka na sa tapang ko. Bayad kami. Bayad kami. Pila na din nyo, balay ako na inyo nga ginabayad, sir? Ar kabala lang ni, balay stall, suga, lamisa mo na. Pila na ang daily, sir? Wala nila suga lang, kung pilang ka bilog suga mo, magabat ka 20 bilog, duwa ka suga mo 40. Pag-angin mo kabala, stall mo 20. So 20. So 20 sa stall, 20 man sa suga, depende kung pila ka bilog. Depende kung pila ka bilog ang suga, magamit mo. So, pero sir, may kilala ka man niya nga nagabutan bi o kung nakakuha sa pwesto diriya sa sulod sa merkado? Oo, yara. So, anong pwesto, ano nga imo bi sir nga maayo ka na lang sa ilang, nga ma-share ka bi o kung pwede lang na? Depende kung sila sa pasugot sila sa ilang stall, pasugot sila kung wala la isda, pwede lang makapagpisto. Depende sa ila. Pero kung ikaw yung maglantaw, sir, kamusta ini ang pagprastar diri sa pwesto nyo sa sulod sa merkado? Okay naman kay lapad-lapad naman. Depende na sa sitwasyon kung magsulod ng isda. Kanilaga nanay kung anong sitwasyon. So kung wala wala bintana di mamugin na yapon ng guwa sina. Pila kami yor na diyan di damo kala puto di. Wa gid na kayo ng merkado. Magwa yapon. Kay tungod nga wala to binta. Wala ka binta magwa gid ay. Wala ko na mapabukod kila sa sulod nga wala ka bintaon. Di magwa gid liwasag gid nga makabinta ka. So ginapili man gali sa gyapon nga sagwa mabaligya. Sagwa gid gyapon ng taang isda kay tungod nga kadamo na sungbong yang isda. Hindi naman kumudar. Magwa gid. So ano subong niya sir ang inyo gina-plastar be agod nga ti atsakto na ding plastahan na isang sulod sang merkado agod nga ti makabaligya kamo balas ang intsakto sang isda sir. Dapat maayo nga pag-gastar nila para nga hindi na magpasaway. Gaan naman pisto ang wala pisto bla. Sila nga taboy lang ila nga wala ka na. Ano lang pangabuyan kaya muna niya gagmay pa rin ako di. May pasaway gi kuya. Ngangita ko yung mga binta. Bala pundak ko pila. Di na naman kami sa una. Pila kami yor nagyaramon. Muna nagwa, nakpanay lagsanay gani sa gwa dalan. Ita lang ka makabinta, makabakal mga ginanglan namon eh. Mo man pangabuyan namon. Di ang inyo diri ba lang na batsagan bi o kun mga question yung mga vendors ila binagid sa mga wala nakakuha sa pwesto diri sa merkado sir. Do sibi sakit man eh. Wala man kasi kuhaan mo ya pangabuyan gulpiada lang ya. Na makibot ka lang wala na kanaya pwesto. Ti mano ka na lang karon. Ini mo pang itanan niya karon kung wala ka na pisto. Mano ka lang, pasaway lang. Kaya way man may tigulang na lagi pasaway, subayon ka kasi sakit ng sibo mo. Ang ginasaway kiti wala kami mo hindi ka magaan pisto. Luyag mo magsulod hindi ka pa kabil. Kaya mo na pasaway ka gyapon. Bilang isa ka fish vendor kag wala nakakuha sa pwesto sa sulod sa merkado, ano ang imo nga ginahingyo sa syudad sir? Ang ginahingyo namon nga tagaan lang kami ng gamay ng pisto. Nga muna nga makabil man kami paano bala. Sige. Hindi na kami nalay pasaway to. Di kulang na tamo. Hindi na talay pasaway. Hindi man ta kayapon kabil hindi man ta mamatian yapon. Di wala kami mo. Kaya mo lang eh. So, lagyo-lagyo lang ganyan sir? Huwag kami mo, kaya mo nang kwalipagado lang sa babaw. Huwag kami, batunon mo lang. Kaya mo lang na mo yapon eh, saway kami. Di kami, alam mo kaya ari kami kay gagmay na kami di, nga wala kami kabil di. Nga angin priority nga ang wala rin bigya mo pang nakasulod di. Ulan bagyo, initari na kami di. Lagsan na yung kami yor nandiyan. So sir, aside sa suggestion bala sa syudad nga night market, ano pa gid ang ilang nga ginasuggest sa inyo sang Biyernes nga adlaw sir? Amo na nga may night market ang di bala makagabot di mga blanco, yaboy sa Libertad kay Burgos.
Di paano na to karon sa mapasugot to ayan. Mapasugot to ayan ang yak to nga merkado nga hindi agay masolba ng problema to. Intra man tong taga-dre. Ito muna depende na sila kung masugot na to. Ang night market matabo na. Kung ikaw sir, masugot ka nga dito ka butang sa Libertad or sa Burgos? Depende kung mayo man to. Kung mayo man to dito Kung mayo man to ang bintana dito Hindi na mabuhay dito Taga-diin kaya gani sir? Hindi ba kulod yun? Di nga barangay sir? Barangay 10. Barangay 10. Pero di mas lapit-lapit iniya ang sentral? Lapit niya. Lakat lang yan namo. Lapit yan. Doon lang kaya barangay 10 lang kuya. Uli. Kamusta diri ang imo nga pag ukon income nga yari ka diri sa sulod sang merkado nagabaligya? Okay man bakal mugas income man ipit ng paano mula na. Kis nagapwesto ka man sa gwa? O gapwesto ko sa gwa kung gabi na bla. Pwesto ko sa gwa wine muna sa kung hapon wine na tao. Dito na ko sa ilo sa gwa. So Bombo Pons no ti amo na ang mga hinaing sa karon sa mga vendors diri sa Central Public Market. Muna yung wala yan nakakwa sa pwesto, no? So muna, siguro dito na nagbalik-balik na to siya. Pero okay man na at least na palabot yung ibubunot, no? Ang iyagli mga girikanan sa una muna yung may mga pwesto da. Andito nagkalamatay na to, nagtigulang na, na nagpwesto bligya sila ang nagbulos dira Bombo Cheng, no? So kag isa sa marason, no? Sa diriti tingin ko tagaan pwesto, kaway solusyon, pasaway man kami Japon, no? Ti okay man sa ila ko nung mag linagsanay gali, no? Kay ti way man sila pwesto da. Kay sa mga rason niya ko may pwesto magi kami dire. Why na din income kay ti sa tuod daw gintago na yang isdaan di sa market dapat tanikin designan tama na iyan, no? Asa mayo na bala nga makakuan mabla ang tawo, no? Makita mabla sa ang isdaan, no? Kay masulod ka pa. Tapos pag sulod mo na sa isdaan, binungguanay ka mo da no? Gutok gani tato sa Bonifacio nga tawahay to ayhan padra sa gamay nga lugar, Bombo Cheng. Correct gid Bombo Pons no. Ilabi na gid bala sa mga manuga bakal nga may ara sa mga pribado nga service ukon mga salakyan Bombo Pons. Sumabudlayan man sila sa nga pagbakal sang mga isda bangod nga ti mangita pa sila sa nga parkingan, then manaog, then magsulod diri sa merkado agud nga makabakal kun tani sa nga isda Bombo Pons. Ti ang ginapropose nga night market ti possible sa Bonifacio Street man sa gihapon ang ilang star diri Bombo Pons. Kaya ang tinutuyo diri sa syudad sa Bacolod nga malimitahan ba lang mga obstruction o kundi ang mga nagabaligya sa mga higan sa dalan Bombo Pons. Apang ti bangod sa kakulangan man nga pwesto sa sulod sang merkado, so problema man sa gihapon ay labi na gid sa mga vendors sa Bombo Pons nga ti amo na ang ilang palangitan-an sa pang-adlaw-adlaw Bombo Pons. Mo gani. Speaking sa parkingan, na-mention mo naman no? Dili na tumitsindihan kay may ara na porson nga daw ginalimitahan ang parking. May automatos piyak nga pwede man makaparking. Tani palibot sa market hindi na nagtablada allowed magpa-parking da bala para nga fair sa tanan. Kay kung isa gani nga double park man na gani sa Gonzaga na ba paliko kapag adto sa Katuslaw bla, no? Double park man gani pero ay man kalaigo kag hilinuno ang parkinganay tada. So tani ya Bombo Cheng, no? Why ta na lang gin-allow din ang parking da? Correct gid Bombo Pons no, kay ti makita naton nga may mga signage na nga no parking is may ara sa gyapon nga mga maga-park kag ti double parking pa kun kaisa Bombo Pons ko sa diin amo man na ang nagatuga sa nga mabugat nga lagad sa nga trapiko kag ti ang iban nga mga public utility jeepney is hindi dapat dira maka-pick up sa nga kung makapanaog sa mga pasahero apang ginakalitan sa gyapon nga magkuha kag magpanaog sa pasahero ilabi na gid kung wala sa nga Bacolod Traffic Authority Office o kung mga traffic enforcer nga nagabantay sa dalanon Bombo Pons. Sige. Ti pila ni sanday sa Rodel Soberano ning mga way matagan da kay i-follow up tani sa city para nga ti kun may night market kita pati ganun da nga makabaligya man sila to, no? Para maka-income man sila kay budlay ni karon nga pating ilang talagbasan ni kwaon mo pa.
Yes, correct gid mo pos kay ti daw damo-damo gid ini sila ang wala nalakip sa master lease kay ti ang kung lantawon lang naton ba pos ti 104 diri sa master lease so kahit paano matingwaan ini nga makaigo diri sila sa 90 ka pwesto nga available apang ti ang wala nalakip sa master lease ti daw damo-damo ini sila sa gihapon bangod nga ti may tagsaman ini sila ka mga stall nga ginapang bit-bit ko ginadala agud nga maka kahit paano maka pwesto sila ka makaplastar sang ilang ginabaligya nga isda sa pangadaw-adlaw diri sa merkado Bombo Pons. Sige. Salamat kay Bombo Cheng. Bombo Pons, ini ang sitwasyon no kag live diri sa Bacolod City Central Market ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo. Sige no, so salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Report kan sa Bacolod Central Market to ining kuha naton sa paginunanon sa mga face vendor nga waya makakuha sa pwesto dira no sa sulod sang wet section sang Central Market kung lang taon tagani na da no do kalimbawa nyo da magdubenta ka pwesto na to do sardinas kaging panghutlog sa lata ang guwa niya sa nada no so dapat ya tani daw nangita pag kita iya sang lugar no nga pwestuhan tagid bala no so nano da madrene sa pinangkayo na da dahil base kun amo man sa gyapon bla no nga ang mga hasang ang mga himbis no sang isda ipangaboy man da Japon sa kamo niya kakatabo to mo ipangaboy man sa gyapon sa kanal da sa drainage no nga pagresulta sa pagclog naman sa drainage ta ang nami kita ni, di ba, kundi do may plano tuligad si Mayor Benitez nga ato lang budget to sa Coliseum nga i-realign nila kuno ano tong term nga nito man i-reconstruct no o reorganize or reconstruct ang term to nga ipakayo sa mga merkado naton no mga mo ni kay total kwa naman kita no nang moderno naman ang panahon ta ti ari na kita sa modern age ang mga merkado tani kun ako ni ipang second floor ko nito butangan ko second floor or third floor. No? Tapos ang second floor, pwede mo on tanada nga kwan mga RTW sa babaw bla, no? Maklaruton, ara sa babaw, no? Or diri man sa dalo maklaruton ang half sina ti ang wet section, ang meat section kag fish section naton. Tapos mabutang pagita parkingan man. Tamo na bla para magligwa. No? So, amuting mo ang mga plano, ligat pero na limunaw to. Ambutan ng status sa to. That's why, ako yan, doon ko conforme sang fish section dira sa Central Market, katamaan ka, gamay. Sang lugar, no? Kada ginutlog. Magsinugatan na yung tawo da, ikan yun nalantaw na kadapon ang bulyada sang tawo da. Magbakal isda sa Bonifacio Street. Sus, nagabinong anay, tiya mo na kada, ato ya gani, dako na nga space na ang Bonifacio Street. Ti kung dira patabi sa fish section da, sa bag-o da nga renovate, mag-amo to kada mo lusob kada hapon to sa Bonifacio Street. Why? Hindi ka nakagiho to. Tamaan ka gamay sang lugar. Ko ako ni, i-open mo na da tani, blang da sa area sang tubang, da blang nagaharang da sa fish section da, kapalaparon mo, no? Tapos mas second floor kita sang ato sa market, taong-taon ni mo. Problema tada parkingan. Ti maka-parking ka lang sa unan-unahan pagid. No? Tapos ti lakat ka wakaton ka. Kung gusto mo nga magpamalaklon da. Sa bahinsang Libertad Public Market. Oras sa sa Bacolod Central Market. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 26 minutos na kaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Diri kita guro na ito ay no sa bahin sa kampanya naton against sa bahin sang illicit cigarettes no kung mga illegal ni bala nga mga sigarilyo no nga kung sa din para sa aton sa nga mga kauturan amo ini ang ginatutukan malabi karon sang aton sa nga national government no so hindi lang pang national o kon pang regional kundi pang international pa no ang ginapatuman sa karon sang Pilipinas batok ini sa smuggling kag pagbaligyanay sang sigarilyo sa madamo nga bahin sang pungsod. Di bisan din ka lang no
ang iban niya nagabakala, wa gid yan nagapanumdom, wa gid galantaw kung piki na kung hindi. No, mayroon na makasigarilyo kamo sang piki, no, pero mahal ang presyo. Makapanigarilyo man kamo sang kuan sa hindi piki nga sigarilyo, pero ina naman, no, wala naman nagabayad sang buwis sa gobyerno, no? So, ti kaperdihan man na sa gyapon sang aton gobyerno. Kung sa national level ang istoryahan, ginaduso sa gobyerno ang ginatawag nga whole of the nation approach o kung ululupod nga tikang sa nagkalalain nga bahin sa gobyerno nagikan sa intelligence information gathering, no, tubtob sa trade enforcement activities o kun actual nga raid. Sa regional level, no, naton, may koordinasyon ang Pilipinas, makaingot nga pungsod nga era sa Association of Southeast Asian Nations o kun ASEAN. Ini may kang tanan sa illegal trading sa ilang pungsod nga natalana sa nga pasudlon diri sa Pilipinas. Tiugot diri ang koordinasyon sa Pilipinas sa international community. No, pagi ini sa nagkalanain nga enforcement agencies sa bug-os nga kalibutan, no, nga ginapauntat ang illicit trade kangay sang smuggling. Ginaduso ni anay puwersa ng bayan at deta kon PBA Representative Jericho Nograles, no, ang malayi nga magapasanyog sang koneksyon sa Pilipinas, no, o kung sa Pilipinas kaiban pagpungsod agud nga mapasanyog ang kampanya batok sa smuggling kag iban pa nga mga illegal nga aktibidad. Ti para sa iya ho, ti una, para nga mas talong pagid ang aton sini nga layi o kun ang aton sini nga kasuguan, no? So sa aton sini nga mga kabombo. No, agud masiguro nga mapanabat kag mapreso ang mga smuggler agud magsanto ini sa matinutuyo sa international community batok sa illegal trading. Hindi lang ASEAN nations ang dapat nga magbuligay batok sa smuggling, kundi ang tanan nga gobyerno sa bugos sa kalibutan bangod. Ti ang isyu nga ini ang hindi lamang lokal o regional kundi global concern man ini. So ang hugot nga partnership sang regional ka international enforcement agencies naton, ang rason kung nga naka-confiscate ang ENSA sang 30.5 billion pesos nga balor sang smuggled goods sa una nga 6 ka bulan sang 2023 nga pinakamataas sa nakaligad nga mga tinuig. Naghingyo ang mga otoridad nga hindi magbakal ang mga consumers sang illegal nga sigarilyo hindi lang para sa ila kaluwasan, kundi para man sa ekonomiya sang pungsod. So nagahingyo man ini sa mga concerned citizens nga itudlo sa mga otoridad ang mga nagabaligya sa smuggled o kon peke nga sigarilyo agon makabulig sa pagtapna sang nasambitan nga bulaton. So dako nga butang ang ululupod nga paghimo sang tikang sa mga manugbakal kag pumuloy agod kontrolon ang smuggling kag baligyaanay sang illegal nga sigarilyo nga padayon nga nagapabudlay sa malitibong nga negosyante sa ekonomiya. Tiya pamangkot amo ni, no? Ang Luzon, Visayas kag Mindanao din ang may pinakamadata, no? Nga kuan abi, no? Pinakamadata nga may ara sang illegal nga mga bulaton, magalulusot ining mga illegal nga mga sigarilyo, no? Ang ay nagabayad sa buhi sa gobyerno. Kay understood na sa aton sini nga mga pumulang Pilipinhon nga ang kuan bla sin taxes, may tax kita sa sigarilyo, may tax kita sa mga ilimnon, ang makolekta naton nga tax sa billions of pesos na, no? Ginpatasan pagid naton ni, no, kay para makupapantag pagid ang aton sini nga mga kuan ano nga mga social services nga kinahanglanon. Ay sa mga beneficiaryo diri sa tax sa sigarilyo, abiyon ko nano, ang mga 4-piece beneficiary ta, sila na di, no, ang nakabenepisyo kay sila ang tagaan sang ayuda sang aton sini nga gobyerno, no, pagi sa masin taxes ti every year billions of pesos sa kapirdihan ta, ti pila na ka mga 4-piece beneficiary ang mabuligan, no, kag madeliveran sang social services nga ginatawag, no, pagi financial, no. So ti kuan naman siguro hundreds of thousands naman ni, no, ka mga Pilipino ang makuan sini, no, mabuligan, pero ti amo ni nga natuduturuhan kampanya sang ato sa gobyerno agud matapna ini, no, ining may illegal drug trade. Kung isa gani
katingala puita kado ini pata magpatinga matawo sa likod sini mga pulis, no? Mo sa likod sa illegal bulaton. Mga local officials, elected local officials, government employees, no? Ara sa mga ahensya, sila ni, no? Ang nasa likod pa, no? Sang sini mga illegal nga mabulaton. Galibog mga ulo ko to, batip sin sa ano ko sa nagkapanagriyo, ha? No? Nga, di na ko pagbasulon da, kasi ano ginabi makuha to sigrilyo, sagad kita ka ang presyo sila 130, 140 kilo. Kung binakalta na guro sang bukas, 3 pa na kilo, gado uda ka pakaon. Inaya sa sigarilyo nga, baklon mo, pagwa ka kwartas, bulsa mo, sindihan mo, no, suyupon mong aso, ibuga mo, kusa mga second hand smokers da, kaluluoy pa mo, panang mas labing maapektuhan, no? Tapos iaboy mo na yun ang kwansina, no? Ang cigarette butts. Why na dayon? No? Pero hindi kita panumdum niya nga kasi bakal tabi ng isang bugas, makaon ta, mabusog ta, manami pa ang lawas ta. Nasa sigarilyo nga makuha mo sini, puro lang balatian. Grabe na ang kampanya sa DOH, pero hindi man Japon makuha na. Amo na tani, pataas ang kuha sini ang tax, kaya para nga ang tao hindi na mag-engage bakal sini, kaya daw ay man pulos, no? O, paano na sa ilimnon, kati makontrol mo yung sigarilyo to, kumadik ka na sigarilyo, sige-sige na lang mo. Pero anon mo, kay dako nga source of revenue ina, so hindi taman na pwede mapauntat, no? Ito negosyo man ina. O, di ba? So that's why, nga para sa ato sa rin nga makuturan, no? Of dan tanang, kung sino dapat mo involve kita sa community, ang kooperasyon iatag naton sa isa-isa, para sa aton sa rin kasanyog, no? Asang aton sa rin nga pungso. Tiyan mo na, hindi lang pag local, national, kundi pag international pang kampanya. Tilang taon tayo. No? So, run after the smugglers, kaya, no? Ang ginatawag, sa nidrein naton, agod nga matudutuhan ta kampanya, ang ining nasambit nga programa. Sige, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa aga. Okay na to? Okay na, Kos na? Sige. At tagda na panumdom, standby, Bombo Grace and Obeton, may update pa kita kay Bombo Grace, no? Sa encounter lunta dito sa bansang syudad sa Kabangkalan, particularmente sa barangay Tabugon, kag ang update sa Bago City, Pinping, until now wala pa kuno Japon makilala ang isa sa mga biktima sang pagpasalvage ginhalid sa barangay Dulao, Bago City sang tilikdan nga Biyernes ang aga. Magabalik kita pagkatapos ginamang seri. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadako
magdakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod, ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 1997 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, Aga, check ta ang report ni Bobo Grace ng baton, last portion sa aton nga pagpalagad. Bobo Grace, ma-update na lang taguro sa kwana sa encounter dito sa Kabankalan City, no? So para nga mapaigo taman naton sa oras sa aton sa pagpalagad. Sige, no? So nano nang update to sa anom nga kalamatay. So kumpirmado na to nga may nagabusong gali nga isa ka babayi nga napatay dito kada duwa to, no? Kabang babayi
ang nagkalamatay sa sining engkwentro nga nagluntad sa Barangay Tabugon sa siyudad sang Kabankalan. Check natin. Bombo Grace Lynn Nabaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Pons, mga kabombo, ika-release na sa subong adlaw ang anong tanan ka mga bangkay nga napatay sa ginampan nga engkwentro dito sa siyudad sa Kabangkalan sa may Barangay Tabugon. Bombo Pons, ining sa anom ka mga bangkay si Tuligan Megabusong, saktong gid Megabusong. Kag si Dayan ini si Dayan o kung si Melissa de la Peña ining nagabusong nga lantaw mga 3 to 4 months ang iya sini nga ginabusong o kung si balano na gid nga ang iya chan bala dako na gid mo dason ang iya sini nga bana si Bravo si Peter o kung Bravo si Alejo de los Reyes o Pons nga squad leader man kag ang iya sini bumupons nga lugar sila sa asawa yati sa Gihulngan sa Gihulngan sila o sa iba nila nga upod may ara man nga sa ilog tagti sa riboring man nga mga lugar sa Kabangkalan so wala di sang may taga Kabangkalan no pons except sa driver or tricycle driver nga si Gaitan to bala Gaitan? Yes, si Ruben Gaitan. Kag si ang ilas ng mga bangkay in katuan na di ka mga family taga mga number ko ginay-release na sila plus may assistance mo sila nga magagitan sa LGU sa Kabangkalan si sa mga LGU nga ginasala nila wala kay balo si Brigadier General Joel Sanillas LGO second certificate commander kung may ara sila sa gihatan nga assistance but rest assured nga sa Kabangkalan may ara mga mabato as assistance man lang sa pagpalubong sang ining mga napatay sa engkwentro sang Huwebes sang gabi Bombo Pons so subong kapatagayan man sa gihapon sa monitoring especially sa area again sa Kupan sang 47 Infantry Battalion kag amo man sa bilog nga 302nd Infantry Battalion or I mean Infantry Brigade Bombo Pons so may ara sang tawag nga to 25 ka mga lugar kung barangay pero hindi pa ma-confirm gid ko ano sila sa Bopon sa Comunidad Oriental dayon naman ang election dito so grabe ang ilas subong nga pagbantay kay nag-aalsa ang mga encuentro Bopon sa mga brigade so subong si Mayo kay na puha na or na kilala na sa mga pamilya ang mga bangkay na ini Bopon so sige lang kay nagama to si Brigadier General Sanillas open mo sila for investigation sa pila ka mga grupo especially sa human rights naton nga mga advocate Bopon yes so are pamatian na to ng pahayag ng 302nd Infantry Brigade Commander si Brigadier General Joey Canellas. Yung kusang monitor mo Bombo Grace pa inay no? Kaya nag-feedback kita. May na-receive kasi kami na report na yan nga, may mga armado sa Barangay Tabugon. So, normal procedure kasi natin yan na i-check may mga armado for part ng future development effort natin yan. Mag-check ang mga presensya ng armado, hindi kilala ng mga tao, armado. So, while on their way, may nakitaan sila nga tricycle na force. Mag-attempt pa lang sila na pinipalukpan sila. Okay. So, amo nang amo nang nagtabo ang encounter. Sir, anong grupo po ito? Ito ay grupo ng Platon. Okay, dali lang gid no. Bombo Grace ka daw lain ni sigurong na pabati ta din no. Standby sa ato sa ring mga kabombo. Check tanay no. Makadali no. Pero ang importante dira no, Bombo Grace nga na ano bala no, na
nakilala no ang ining mga biktima no. So ari balikan naton si Brigadier General Joey Escanillas, nakilala kay i-release na sa bunga daw. Actually, wala pa na claim, pero na-process na ng mga family members nila. Okay. May from Ilongan, may from Inawayan, Sawayan, may from Ilogada. Ilog? Oo. Balik-balik Ilog, oo. Okay. Basta, process na. Tapos, according sa Corel Paron, parang subong nila Erby. So anom gid sila gin process na ka family nila ang ilang mga bangkay. Okay. Taga diin gani sir ang mag-asawa si Dayan kag si Bravo. Si Bravo taga Giulman. Oo. Si Dayan daw taga kulang ma-recall parang nayawan okay. Sir, duwa ni ka babae, di ba? Oo. I-clarify ko lang, gabusong gid man tong isa, sir? Oo, gabusong daw. Yung ano. Sino tong gabusong, sir? Si Dayan. Si Dayan. Okay. So, first baby to nila, ihan? Siguro. Maano tang mga edad, sir? Mga bataon pa ni sila, no? Mga 20 plus. Sila tanan? Dira? I-goring lang ang may edad. Okay. Oo. Ang ila, sini nga bang ka-i-claim na sa family, ano mga mabato ni nila? Nagkasabang man ng LG ng mga assistant sa isa. So, tapos, ambot lang po may atas ng paglabihin sila. May assistant na siguro may atas. Pero ang kabangkalan niya, rest assured. Nag-atas sa isa na assistant. Oo. Subong may update ka mo, sir? Isa na bilhin pa nila nga mga grupo? Amo na ginamonitor naman kung sigin mo sila. Kay wala naman mga suppression squad na sila sila sa Kabangkalan na Ilog area eh. So, pinasa pa naman kung dito iba. Siguro, moralize pa sila sa kumpay. Because, anong mga napatay sila. Oo. So, yes. Kamusta, sir, bilog nga monitoring sa AOR naton dira sa 302nd pahilapit ng eleksyon? Madayon gid man galing eleksyon da? Oo, madayon ang eleksyon. Tuloy-tuloy ang operation. Cooperate kami sa bandang yan sa Sipalay, Kawayan sa area, sa Negros Oriental area. Alas na ng area pa nag-operate kami para make sure na walang manggulo sa election from the part. Oo. Pila da kabilog ya, sir, ang ara sa iwas nyo kadiri sa amon more than 50? As per last RJCC, may 25 na areas of concern. Pero ang bagwan sabi ko, i-validate ulit. 2-5, sir. Napa ulit. So, ang ibang areas, wala naman kasi mga Pindoy, wala naman doon. Pero na-considered na mga barangays na areas of concern. So, iba, pinapavalidate pa. Oo. Ano nga district na, sir, mostly? Ang marami actually dyan sa 1st District at saka sa 3rd District. Okay. Sige, sir. Pero sa 3rd District, ano lang naman barangay Taralac lang naman, barangay Siat, barangay Abduloy na Siat. Ang pagkilang sa 1st District, actually marami. Sa first? Pero, 1st District. Pero hindi ko na area na siya Alright, Bombo Grace? Yes. Bobo Pons. So, mayo na ang nakalala ang mga bangkay kag ang aton sini nga ganapang muyo man mawapon sa lapit na ginang eleksyon kabay pa nga wala sa may sunod. Yes. Ay magrekaging claim na to sa mga pamilya nila, no? Oo, kay ang iban mawapon sina pabayaan na lang na sa maglabot 5 days or 7 days ang army na mapalubong with the LGU mawapon no sakit sang katuran. Alright. Sige. Yes. Pumapon sa munang update nga lagi sa 302nd Infantry Brigade ini si Bombo Grace in Lebanon nag-report first number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio.
Bombo. Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Grace Novaton ang sa sining report, no? Di wala na nga to na, no? Too much naman siguro ang mga panawagan, no? Pahanumdum, naton sa mga rebelde, no? Angot sa pila ka mga programa, ngayon na tanay sa gobyerno sa aton, pero ano mo na, no? Why lang ta, kwan sila ganyan basulay ko na, no? Kaya kung nagasabat ka mo, sa panawagan sa gobyerno, why na tanin problema? Balik ka mo sa inyong pangabuhi. Tarong ang pagpangabuhi, legal kag tawhay. Sige, sagot tayo 6 minutos sa kaligad sa taknang alas 9 sa aga. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. Sagot tayo 7 minutos sa kaligad sa taknang alas 9 sa aga. May nabili, 91 dias na lang. Pasko na. Langalang na ito sa ringat tiyempo, no? Tanbay na kamo sa mamatahom nga mga drama. Kag siyempre karon na mabalita iban, no? Away na ito matalakay subong batayan sa Bombo Hanay sa Udo. Ini si Bombo Ponce Espino, nagkapasalamat sa papura pagkumanti para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangingabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Saksakpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Oh, ato naman ang estudyante, oh. Kagkaupo naman niyang bata ng babae. Nakita ko. Matapos sila nga nagkaon sa aras kalduhan, nagkanto sila sa butika. Mano sila dira? Pamangkuton ko naman karon ng estudyante, May problema bala to?
Masakit ko nung nanay ni Gingging. Ganigin baklan ko sang bulong. Ay hala. Wala nagliya ko sang sinsilyo. Wala na ako sang inupliti. Madali lang nung ha. Ma-withdraw na ako. Ay, hindi na to. Aha? Madali lang. May-ari ko di mo. Makaigo pa inupliti mo. Ario, 50 pesos. Hala? Nong? Amo ning ihatag mo sa akon? Nga aman. Kulang pa balay na? Ba hindi nong. Sobra na gani ini. Isa pa, makahuluya eh. Okay lang ina sa akon to. Ibalik ko lang ini sa imo boss nong. Bali, hulamon ko lang ini. Ate, ikaw ang bahala. Hindi lang ako gusto nga magkadto ka pa sa likod para nga mag-withdraw. Basi kung may magtinunto da sa imo. Kabalo ka, may nakita naman nga bangkay kahapon. Kag ikalima na siya. Kang tanan nga biktima, may mga pila sa liog. Ha? Matuod nong? Oo, totoo. Kagkalabanan sa mga biktima, mga lain ulo diri. Pero dapat kagihapon nga maghalong. Hindi ka magsalig sa mga tao. Ilabi na gid kung hindi mo kilala. Maayo lang nung kay ikaw ang gwardya dire. Nakaibalo ako nga safe ako. Ate sige nung, malakat na ko ha. Maghalong ka man dire ha. Ay, ato na siya. Kabuot nga pagkabata. Gani, hindi man katingalahan kung mamag-an ang akong buot sa iya. Uy, nga wala ang abyan mo to. Amo gani nung eh. Mamangkot pa kung tani ako kung kamusta na si nanay niya. Ha? Bawa. Daw nahulog ng buot mo sa bata nga ato to Inga aman. Mahuyugon ka bala sa bata? Oo no. Kagandom ko gid niya mangin doktor sa mga bata sa pilakadlaw. Uy. Bawa. Kabuhuot gid sa imo nga bata ka. Talagsa ka na lang makakita sang pariho sa imo subong. Uy hala, siging inang nagapakadto diri ho. Ba, siya na matuod din ha. Sige nung, sugataon ko na lang siya ha. Ang estudyante kag siging, nakita ko halin sa aros kalduhan, nagdiretso sila sa likod. Sa diin, ara ang mga ATM machine. Basi kung may emergency naman ang bata. Ma'am, mapauli ka na? Oo man ang guide. Ikaw nang bahala dito sa opisina ha? Oo ma'am. Halong lang sa pagpauli, ha? Salamat. Ay, nano ni man? Daw hindi ko mapahamtang, haw? Ato naman ang boss ko. Makanto ako sa likod. Lantawon ko ang duha.
Oh, ba? Wala sang tao dire. Ano ina? Makita ko sa dalan ang nawasak nga arroz kaldo sa plastik. Ba? Nakabati ako sa singgit. Kag dito nagahalin sa madulom nga iskinita. Bakadto ako dito. Oh! Siling ninyo! Hindi ninyo yung pa ganon! Hipos! Ging! Oh, Diyos ko! Nalipong siya. Nakaigong ulo niya sa pader. Sa kabaskog sang pagtampa mo siya. Nakuha na ninyong kwarta ko sa wallet kag sa ATM ko. Nga sakit mo. Hipos! Hipos ha? Hipos! Kajuta lang sang nakuha namon si imo? Gani oksa ang ginasuksok mo nga rilo? Ano? Kag paano ko mabuhat, ina? Kay ginauyatan ninyo ako. Bayin na lang siya, tol. Kay kaniwang sila siya. Hindi na makasarang sa imo, ha? Ate sige, buyan ko ikaw. Ha? Ora na. Nabuyan ko na ikaw. Hala? Uksa na ng relo sa kamot mo. Oh, ba? Uy, di na siya, tol. Nadulas sa tubang ko. Di. Ba? Dugo. May dugo nga. Nagailig sa bayo ko. Ba? Hindi! Tol! Animal ka! Anong ginbuhat mo sa iya? Diyos ko! Sa hindi ako makapati sa nasaksihan ko. Ang estudyante, kaabtik sa iya maghulag. Kag napierde niya ang 3 kalalaki nga nainkwentro niya. Palapitan ko siya. Ari na siya. Anong natabo dire? Ba? Nong? Ari ka? Hindi ba lang ato ka dito sa pwesto mo? Hindi ka bala pagpangitaon sang boss mo? Aha? Ikaw gali... Ano sa banta mo, Nong? Ba? Agi mo pusil, ginauyatan mo? Tiruhon mo bala ako, Nong? Hindi. Ginsunod ko lang kamo ni Geng. Tungod na hadlok ako nga may malhain nga matabo sa inyo. Apang wala ko maghuna-huna. Nga amo sinigali ang masaksihan ko. Kabuot gali si mo, Nong. Abi mo, talagsan lang ako makakita sa tao nga kasubong mo. Sige. Amo na ako. Ikaw nang bahala sa bata, ha? Hala. Kadasig sa iya nga nadula. Ginlamon siya sang kadulom. Sigeng, pukawon ko siya. Kinahanglan nga makahalin kami dire subungkid. Sa wala pa sang may makakita sa amon dire. Pila ka adlaw na nga wala kong makita ang estudyante niya ato. Nanghindulaan na siya. Maniwang lang matuod ang estudyante nga ato. Apang maambong siya nga pagkabata. Kag hindi ako makahangop. Kaaginabuhat niya ini. Kung kaatubang ko siya, tama sa iya ka inosente. Kabuot. Apang sang gabi nga to. Nasaksihan ko gid. Nakita ko kung daw ano siya kapintas. Kadasig sa iya maghulag. Daw sa kilat siya. Ay?
Siya gali ang nagapamatay sa mga malain nga mga tao diri sa palibot. Sinuayhan siya. Kag sa diin siya maghalin. Ano ang rason kung naa ginabuhat niya ini? Ano ay han? Magabiyan, di natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Alver sang Hinigaran, Negros Occidental. Pareho sang iban, may kasaysayan man nga hindi malipatan. May crush sad to nga tago lang naton kay Rose. Kasi manuan niya ini. Classmates sila sang high school, kag nangin inspirasyon niya ini sa iya pagtuon. Apang wala na si Alver nakapadayon sa iya pagtuon sa college. Gani, talagsa na lang sila nagkakitaan ni Rose. Tubtub isa kadlaw sina. Sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Alver, gaiyagin pasakop, kagaton manatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ako, kag ako lamang. I know I will love someone new someday.
Alver, hoy adlaw na. Nagaligid ka pa Drea sa baneg? Nami patulog to bro. Ang mga kasapatan ay wala mo pa mapakaon. Adlaw na. Wala man klase si Manong tay. Pwede sila nga nay. Si Manong mong saligan mo nga nagatuon ato. Ang obligasyon. Tingin na lang gani ah. Adlaw-adlaw mo na lang ng permi ang ginabuhat ko. Mangumpay para sa among karbaw. Malawig sa among kanding. Hey, katalaka man na. Pero anong ko kay... Hindi pa makasarang sila ni tatay magpa-eskwela sa akon sa college mo. Isa katuig na lang ah. Mag-graduate naman si Manong sa 2 katuig niya nga kurso. Si Rose, kamusta na yan siya? May nobyo na bala siya? Tol, malakat ko sa balay sang classmate ko. Basi kung may mangita sa akon karon, lihog lang ko hambal nga atok sa ila ni Jojo ha. Oo no nga. Mahampang kami basketball. Ba? Nami upuntan ba? Gusto ko man magampang no? Oy, wala sang maatipan sa mga sapat. Dugay-dugay, hapon na. Hindi ka na mag-upod. Oh, kabati ka? Hindi si nanay magsugotol. Next time na lang. Ate, sige. Sa dason na lang eh. Tanan nga sugo sa ako na lang. Si Manong niya taway lang. Nag-eskwela pa. Gampang pa. Mula na perming opisyon niya. Samtang ako ya, standby na. Tambak pang obligasyon. Anong ko, abi kay manghod lang ko mo. Batuan na. Tol, regards lang kuno silang ni Rose. Ha? Nakita ka mo na? Oo. Nagtanaw sila sang abyan niya sa hampang namon. Upod namon sa team ang iya magulang mo. Uti, kamusta na siya no? Okay lang. Manog tapos naman sa kurso niya nga computer secretarial. Tol, nagdugang nagidiling kagwapa niya. Uti no, may nobyo na siya kuno? Ati mo lang nang wala ko mahibalaan. Nagapangimbitar sila sa pista sa ila barangay. Kasi kung gusto mong magkadto sa ila. Ati uno nga, makadto gada kuya. Oliver? Ngayong adlaw lang daw si Rosa. Long time no see, ah. Ba't na usinaw ah? Mamista ko dito ni. Ati, magdayon ka. Si Manong mo? Ah, mamista mo sa diri. Pero sa iban siya nga balay nagsaka. Amo bala? Oti, mamayli ka mo karon sa gabi? Oo ah. Hagaron ko lang mga biyan ko. Ati, sige ah.
Makadto man gani diring mga batchmate ko sang high school. Nagpreparar gid si nanay kay kadamo ko no sang bisita ko. Kag ikaw gid ang una nga nag-abot. Bay naman, no gali ako. Hambala pa. Tol, mamaili ka sa ilan ni Rose? Oo, nong. Ginahulat ko lang mga upod ko. Mamaili man kami dito. Mauna lang ko sa imo kay ara ng mga kopdanan ko. Ato sige nong, halong lang kamo Ari na kuno dire si Rose, silingin nanay niya. Pero daw wala ko man siya makita dire. Sa diin siya man. Beg, ato si Roso. Nagabaili sa tunga. Upo niya si utol mo. Oh, ba? Wala. Si Rose matuod na kasi Manong. Ato gali sila sa tunga. Wow, naunahan ka na ikaw. Do maunahan ka pa ni utol mo sa class mo haw. Kadamo gila si babae dire po. Nga nga si Rose kidyang ginbaili ni Manong man. Sukod sa natabuha to. Nagdugang na gid ang kalain sa board ko sa magulang ko ba? Doon nahisa ko. Ang tanan nara na sa iya. Pati ang babae nga ginahigugma ko daw, dalihon pa niya. Ang tanan nga oportunidad dara na sa iya, pro. Sige lang, magulang ko man na siya. Tol, may ball kami sa eskwelahan. Palama ko bidis ang bago mga t-shirt, be. Damo ka gilang bago nga t-shirt, anong pro? Nasuksok ko na tutanan. Para lang dawlain naman blahaw. Paano naman kuya gali, no? Ano na isiling sang mga tao kung makita nila nga ginasuksok mo, ginasuksok ko man? Kadalok si mo. Damo ka pa balibad. Ikaw ang ginatagan sa allowance. Ikaw ang may kwarta. Hindi ka kasupot para nga inugbakal sa t-shirt, sao? Gago. Agoy! Naano ka man nung man? Agoy! Kisumbag mo ko sa guyaw! Kaya ang baba mo! Daw sa basang babae! Nalipat ka na nga magulang mo ako? Ha? Pati ano? Mabatok ka? Ha? Nagkasubra ka na nung! Mabatok, iguya nung! Ari man ang imong! Agoy! Ano ba? Mabatok ka gid ha? Aring bagay sa imo ay! Ari man ang imong! Agoy! Wala ka mong mahuya? Ka mga dalagko na sa inyo? Wala pa ka mo nagahirupay? Kaya ang bata mo na ay,
Ambot ko nga nga nagainit ang ulo niya sinasako na. Kay ikaw lang permi ang kinapaboran. Ikaw lang tanan. Pinusdakan, karon. Tilawi lang! Gusto na! Gusto na! Urasan na ninyo karon kung mag-abot si tatay ninyo, ha? Bisan ara kamo sa tubang ko, nagakamog kamo! Anong problema ninyo, ha? Si Manong, nay! Si Manong! Kabalo na gito siya nga naluya ko kay Rose, bro. Ginbailoy pa niya ini. Bilogig nga gabi. Kay kahinay man si mo. Ako na si Rose nong. Imo si Rose kung nubya mo na siya eh. Ano nung nakaroon kay akong una naluyag siya? Alver? Ari ka man. Anong natabo sa imo? Nga may black eye ka? Nag-away kami ni Manong sa nagligad. Amo bala? Ote, sa din siya? Rose, nangisog ani ako sa pagkatod dari agud nga masugilanon ka. Tapos karon, si Manong mangyapon ng hambalan naton. Sorry kid Alver ha. Pwede ko makadayon? Sige. Do importante gid ang hambala naton eh. Karon, anong gusto mong hambala naton? Bahala na ko na nung yambal mo sa akon, Rosa. Ay importante nga. Masugid ko lang sa imong kinabatsyag ko. Ano bala ina Alver? Ginahigog mata ka, Rose? Alver? Oo. Sadto pa, krasta na ka. Nagbato ko kay Manong tungod sa kalain ko sa buot. Naging bahili ka niya. Nakabalong naging na siyang naluyag ko si mo, bro. Ginsulo ka pa niya. Alver? Bahala na kung mga kikisa ako na. Alver, nanamian man ako sa imo. Apang sa prangka nga sugilanon. Si Manong mo ang naluyagan ko. Rose? Nga mo nang katapos ako niya man. Nga ang tanan niya nagkakatulang pirmi kay Manong. Nga! Puro na lang kalahin sa buod siyang nagom ko. Nangpan pala ninyo ako mga kandeng! Payo pa ka mo nga mga kandeng, nagkangop sa akon. Pareho ko yung mga tao, ya, wala. Tani nang ikandeng na lang ko. Ito, kamu pa yung pamilya ko. Alver, may isugo ako sa imo. Ano na, tay? Maistoryahanay kami ni Choy Monaldo. Apang nagalain ang pamatyag ko. Kantuin na lang siya sa ilay.
Sili nga siya nga kung pwede, siya na lang ang makadto dire. Kay baklon ko nun niya nga aton karbaw. Ibaligyan mong karbaw, tatay. Ngaw. Ati, maabre naman liwat ang klase. Gusto mo man ayhan nga mag-eskwela? Kinahanglan nato ng kwarta. Gani maghulag ka na. Matuod, tay? Diyos ko, salamat, gid. Mag-eskwela na ko. Nagrasyahan, gid man ko ba? Okay lang ah. Kung hindi si Rosa akon, si Manong ang gusto niya, pabayaan ko na lang silang magnobiyanay ah. Ako ya, subong. Makonsentrate na lang ko sa pagtuon ko ah. Kagbase sa pilakadlaw, makita ko man ang babae nga para gid sakon, kag wala na sang patungdan sang iya balatyagon. Kundi ako, kag ako lamang. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Alver, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ako, kag ako lamang. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod. Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Puas, may lain naman nga kaagahon. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Tagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Puas, may lain naman nga kaagahon. Huwag kang umatras, huwag kang uminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Hindi ko mahibalaan kung ano pa kadugay. Tugtog nga mag-abot ang adlaw ka inapit. Padayon na lang. Ang pagpati mo nga ara lang ako sa tubad mo, Lydia. Kaya mo'y nang matuod. Ari lang ako sa inyo tupad ni Talisay. Hindi pagkalimti na. Oo, Peta. Hindi ko inapagkalimtaan. Hindi, kid. Oh, nga doon na nalipay ka sa ginbalita ko sa imo, Priscilla? Una,
Wala ako nagapati nga mapatay ni Simeon si Peter. Ha? Ginpatay ni Simeon si Peter? Patay na si Peter? Oo, patay na si Peter. Kag sino nagpatay kay Simeon? Si Ruben. Si Ruben? Si Ruben na nagpatay kay Simeon? Oo. Ginpatay ni Simeon si Peter. Apang nakahingagaw nga makakuha sang armas si Ruben. Kagintiro niya si Simeon. Apang ulihin na. Naigo gid ni Simeon si Peter. Amo gali? Maayo lang gali magsugid ang Simeon nga ato. Gali kay subong. Bangkay na gali siya. Amo gali? Oo. Amoy nang balita nga nabaton ko. Buisit. Nagalaom ako nga makabulig siya sa akon. Apang nagsala ako. Nagsala gid ako. Oh, sino pa karon ang makabulig sa akon? Agod nga mauntat na ang mga panatiko nga ina. Agod hindi ako mapalayas diri. Sa ano nila ako untatan? Ate, ara man si Kaloy ah. Oh, si Kaloy? Husto, si Kaloy. Nakahibalo ako nga akig siya sa akon. Bangod ginbuking ko siya nga may labot siya sa akon. Man, napapati niya ang mga tao nga maayo siya nga opisyal sang banwa. Oh, makikita ako sa iya. Ulo-uluhan ko naman siya. Madala paihan siya sa ulo-ulo? Kag nga hindi. Wala sang bisan sino nga lalaki nga makaantos nga magpangindi sa akon. Ganihi, makikita ako kay Kaloy. Kag siya ang akon papangitaon sang paagi nga mauntat na ang pastor nga ina. Kag ang iya mga sumulunod nga panatiko. Agod nga hindi ako mapahalin diri sa Garden of Eden. Are na ako, Priscilla. Ginpatawag mo bala ako? Oo, Kaloy. Kag nakahibalo ka kun nga, nahidlaw na ako sa imo. Hindi gali ako makabatas nga maakig sa imo. Amo man ako, Priscilla. Dali ka sa akon kwarto. May buhaton ako sa imo nga maluyagan mo gid. Ara dayon, Priscilla. Ara dayon. Wala sa nguya nga babaye. Naglaom siya nga nagpatigid ako sa iya. Ginguba niyang kabuhi ko. Nakabaton na ako sang pahibalo nga gin-fire out na ako sa akong pwesto. Ari nang manamit nga alak para sa imo, Kaloy. Imported ini. Kag nakahibalo ako nga maluyagan mo ini. Hustuhan gid ini. Masaulog kita, Priscilla. Oo, Kaloy. Masaulog kita.
Saligan ko nga makabalik ka buwas Kaloy, ha? Hindi ako magkuha sang bisita. Bangod, ikaw lang ang akong serbisyohan sa bugos nga gabi. Good. Mabalik ako buwas temprano pa, Priscilla. Bye. Sige. Bye, Kaloy. Sweet dreams. Wala siya makahibalo nga napahali na ako. Bangod sa iya kahimuan. Sapat siya nga klase sang babae. Nagpadala siya sang sulat sa pastor. Kagsuno sa iya sulat, nagahinulsol na siya sa iya sala nga nabuhat. Kag gusto niya nga pangamuyuan siya sang pastor. Kag amuman ang akon kalag. Ginsunod niya ako. Kuno abi, nagaulikid man siya sa akon kalag. Apang, subong ko lang hibalan na may labot siya sa kahimuan sa nagaduging diri nga bisyo sang mga tao sa syudad. Bangod sa iya Garden of Eden. Sapat ka, Priscilla. Ginwasak mo ako, wasakon kuman ikaw. Mahinulsol ka. Ayhan sa tiun nga ini. Nakaabot na ang sulat nga ginpadala ko sa pastor. Kag ayhan sa tiun nga ini, ginapangamuyuan na niya ako. Pangod, nga nagbag-o na ako eh. Nagpangako ako, nga hindi na ako magpadayon sa akon buluhaton. Kag amuman si Kaloy, ginsugid ko, nga si Kaloy, kapartner ko sa ako negosyo. Kag kun hindi ako magsala, ang akon sulat, nakalambot na sa mayor. Kag si Kaloy, napahalin na. Gani, babay ka na lang, Kaloy. Babay ka na lang. Kaagahon pa lang. Apang medyo may kasanag na ako nga nakita. Manang suga sa building, nagaigo sa idalom sa diin, nahamtang ang mga comfort room nga ginagamit sa mga suki sang Garden of Eden. Ay, masulod ako tira. Buksan ko yung bakante nga ini. Nabuksan ko na. Papkapon ko ang suga. Na. May nakita na ako nga. Hindi. Dugo. Nagatulo sa salog. Binbalay na nagkahalin. Sa dingding? May nakita ako sa dingding. Oh, Diyos ko! Si Priscilla! Ara sa dingding?
Kag nalansang ang duwa niya kakamot ka nagado pa. O hindi! Hindi! Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Buwas, may lain naman nga kaagahon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Pamatiin man ang matahom nga drama. Lando sang kahapon. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!